Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may hapo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon kung ang sintomas nagapadayon o kung nagala ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki
sa manakatuni na. Sa aton sini nagasigubong frequency, ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo. 630 kHz mga kabombo sa tanan dira nga mga nagalantaw na sa aton sini at the same time mga Facebook Live. Hello and good afternoon. Sa mga nagalantaw man sa aton sini nga YouTube channel mayong hapon. Syempre pa sa aton sini iya nga Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka cellphone. Crystal clear nga live audio streaming sa nga aton sini iya nga mga programa diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello, hello, hello and good afternoon sa tanan dira nga nagapamati na, no? Sa at the same time sa aton siniiya nga local website ang www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Of course, sa aton sini nga local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Mga kabombo, no, sa aton sini iya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sini nga masuki nga ara na dira karon ay ho, nagalantaw sa aton sini iya nga Facebook Live, sa aton sini nga YouTube channel, no, by the way sa aton sini iya nga live streaming dira sa YouTube, mga kabombo, no? Pwede ka mo dira iya maka-like, subscribe and share, and don't forget to hit the notification bell below para nga ma-inform ka mo kung in kaso may ara kita sa mga videos bala, no, nga ginapakita sa inyo mga programa naton, live programs and videos mga kabombo, no? Pwede ged, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Subong adlaw mga kabombo, sa nasilin ko na it's a Friday. Petsa 4 sa bulan sang Enero 2022. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Of the night naman kita diri. Kaysa sini nga hapon mga kabombo, may ara naman kita iya sang pagabasahon nga true to life story. Ready na kamo? Bago pagkatapos ang nobela ni Manang Rosal sang Bacolod City, may ara naman kita mga kabombo, no? Another novel. Kagindulong gidiri kahapon sang aton siniya nga nagpadala sa iya sini nga kasaysaya, no? Ginpadulong ang ini nga true to life stories nga paborito ko gid. Basta sa Yellow Pad, this is my favorite, no? Kaangay man ni nang Rosal. Ti ini naman niya mga kabombo, ang ini nga true to life story kay ti nagaano ako, nagapangagda ako sa inyo nga magpadala kamo sa inyo siniiya nga naagyan parte sa ginatuwag paghigugma, no? So ginsabat ginidayon sa aton siniiya nga suki gid. Kay nagapakilala lamang sa kay Manang Alicia, si Manang Alicia Caro, no? Totoo dya giniya nga ngalan. Manang Alicia Caro, 75 years old, sa Hacienda Adela, Barangay Langka, Silay City. No, sa mga taga syudad sang Silay dao, abi ninyo ang aton sini nga letter sender, suno pa sa iya Miss Just isa na iya ako kabulag. Amo nang rason ko nga ang naga-enjoy ako nga magpamati na lang gid lamang sa radyo, ang Bombo Radio, avid listener gid ako ninyo kay isa na ako kabulag. Mga kabombo, aton sini nga letter sender blind pero kanami gid sa iya sini nga kasaysayan. I'm sure ginpasulat niya ini, no, sa iya sini nga himata kun nga ang nakabaton kita sa iya sini iya nga sulat angot sa iya sini nga true to life story mga kabombo, no? Alicia Caro, 75 years old sa Hacienda Adela, Barangay Langka, Silay City, mga kabombo. So there are 9 pages, mga kabombo, no? Siyam kapahina ang ato naman niya nga amat-amaton sa inyo, no? Ang aton siniiya nga pag isa-isa pagdayday sa inyo mga kabombo, no? Sang kasaysayan sang aton siniiya nga letter sender sa sininga hapon. So enjoy kita
kay ang aton sini nga pagatutukan ang kasaysayan ni Manang Alicia Caro, 70 years or 75 years old. Imagine 75 anyos kag isa na ya kabulag mga kabombo, no? Pero nagpadala pa siya sini nga kasaysayan. Sa first chapter, sa first chapter, no, sang aton sini nga pagbasa sa inyo part 1, dili naton mahisayran ang naagyan sa ginatawag paghigugma ni Manang Alicia Caro at the age of 16, no? 16 anyos siya mga kabombo. Baw na dumduman kuman baya, no? Ang kung siniya nga pinalanggang iloy nga si Nanay Mildred. She was also 16, no? Sa nagpakasal siya sa akong pinalangga nga amay, the late Tatay Jesus ko. Imagine, 16, di kundi pulo kami. Grabe nga klase sang paghigugmaanay, no? Mga 70 anyos, mga 60 to 70 anyos sa paghigugmaanay sa akon si maginikanan. She was also 16. Si Nanay Alicia Caro, 16 man mga kabombo. Sino ba maka-relate kita sinisang kasaysayan ni Manang Alicia Caro sa sining hapon, no? Kay although nga sa prangka nga sugilanon, no? Gamay lang gid nga synopsis sa kasaysayan ni Manang Alicia, wala siya luyag. Una-una siya nga bana. Ang bana niya, si Ramon. Oh. Wala siya luyag. Kay ginpilit lang siya. Siya nga mga ginikanan. O, karon dugay-dugay aton nga hisayran gid, no? Ang part 1 sa kasaysayan ni Manang Alicia Caro. 75 years old, sang Silay City. Grabe man ang inagyan niya siniho. Sa part 1 nga ipabati, ibasaw naton subong, parte sa iya siniya nga paghigugma, nga wala siya sang gugma. Una-una, she was only 16 years old, mga kabombo. Ti aton ina nga pag-daydayon sa inyo, pero ginaagda ko man kamo, no? Since today is the month of February, and it's the 4th day already of the month of love. Aber, padala ka mo dira sa inyo siniya nga mga kasaysayan. Isulat, pwede gid sa yellow pad, mga kabombo, no? My inner suit is also yellow. Ginbutang ko lang sa ginterno ko sa sulat ni Manang Alicia Caro kay sa yellow pad. Mga kabombo, pwede gid. Isulat ninyo isa-isang inyo siniya nga mga inagyan sa kabuhi sa patag sang paghigugma. Whether mapait ato, puno sang kalutusan, puno sang paghibi, ukon nangin halandumon nga klase sang paghigugma. Istorya sang paghigugma. Aber, ipadala. Agod nga naton, idaydayon naton sa sining bulan nga mapula-pula. The red month of February. Padala ka mo kag by the way, you know what? May ari pa ni si Nanay Alicia sang iya sini nga pictures, no? May duwa ka bilog nga pictures po ipakita ko no sa pila ka adlaw. Kay subong niya 16 years old pa lang ni siya mo, no? Sa dasun nga adlaw may ari ni siya nga gin padala diri nga picture. Sa nasilin ko na gani, pwede ka mo kapadala sa inyo sini iya nga mga pictures, mga kabombo, no? Imagine ang iya sa mga pictures ho. Pero tigid siya kadaan-daan mga kabombo. So, ipakita ko ni sa inyo, no? Sa aton sin nga video, ang pila ka mga pictures na yung padala diri iya ni Manang Alicia, no? Si Manang Alicia is 75 years old sa Silay City. So, aton ini-focus, ipakita naton sa pila ka mga inadlaw sa pagbasa sa aton siniya nga sa iya sini nga true to life story para nga ma-appreciate naton. Kaysa nasilin ko na gani, kung wala naman ang kamoy ginahawid-hawiran, no, pwede gid kamoy kapadala sa inyo sini nga kasaysayan, no, pinaagi sa inyo sini nga ginapadala or sa inyo si kasaysayan, pinaagi sa pagpadala sa inyo sini sulat with pictures, no, memorabilias, mga tokens, photographs of your memories, mga kabombo. Why not? Para mapanamian ginaton. So, salamat gid sa kay Nanay Alicia Caro sa Silay City. No, 75 years old, bao kagwapa bala ka. Kagwapa baya ka kagwapo, no? Ang picture
sang aton siniiya nga letter sender, no? It's all about your love. Padala ka mo, mga kabombo, sa inyo siniiya nga istorya sa paghigugma, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede gid para nga mabato naton dayon. Di gani sa Facebook page sa DYWB Bombo Radio Bacolod, aton sini nga Facebook page mga kabombo ay private message so kung ibutan dira sa inbox o kung hindi gani mga kabombo sa Facebook Messenger ni Miss Jazz, no? Look for me, Jazz de Jesus Madrigal. Ano na ang inyo dira nga plano? Aber, padala na kamo, share para nga ma-in love man kita, makuha naton sa leksyon kay inspirasyon, kaga ituon naton ang mood of love. This Red Month of Love, February, especially on the 14th of February, Valentine's Day. So again, pwede gid ninyo nga i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters, pwede man mga kabombo pinaagi sa aton siniyang pagsulat sa yellow pad nga paborito ko gid, no? Isulat sa yellow pad kag ipadala pinaagi sa aton si post office, hindi gani sa aton siniyang koreo mga kabombo, kag i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, just minutos na nakalipas sa takna nga las 2. Ari-anay mga kabombo ho, ang aton siniiya pambukas nga bahanon. Since gasugod kita sa bulan sang paghigugma, the month of love, February. Ika-4 pa lang subong nga adlaw, mga kabombo, kadamo pa nga may adlaw, antes kita mag-February 14. And by the way, watch out sa aton naman sini, nga Valentine's Day around the world. Gusto ninyo nga magmangin Bombo International Correspondent? Just give me a message, mga kabombo, kay interviewon ka mo namon paano mag-celebrate ang mga pumuluyo sa inyo sinisubong nga pungsod, sa iba na pungsod, paano sila mag-celebrate, what are their Valentine's Day traditions and practices. Abel, no, pwede gid. So watch out for that, no? Sa aton sining Valentine's Day around the world is coming February 10, 11, 12, 13, and 14. Three times a day, mga kabombo. Kaya kita sang interviewon na naman atong makauturan sa iban nga pungsod, mga kabombo, no? Makitaan pang inyo sining itsura kag pwede kamoya ka greet sa inyo sining mga nabilin diri nga mga pinalangga sa kabuhi. Ang inyo sining mga pamilya, your families and friends, no? Grab the opportunity, mga kabombo. Give me a message kay si Miss Jazz ang bahala sa inyo, no? Parang ma-feature naton ang inyo siniiya nga pag-celebrate sang Valentine's Day sa iban nga pungsod, especially sa mga pumuluyo dira, no? Kung sa diin ka mo yan nahamtang ka nagatrabaho sa iban nga pungsod. So let us set the mood by having our beautiful song, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2020. In fact, kinapabugal ta gid ini Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020. Ang bahanon vows, no? Ang inyo siningagin promisa sa isa kay isa sa tion nga magpakasal during the wedding day, no? The wedding rites and ang pagkasagrado, no? Sang ginatawag bala nga marriage, mga kabombo. Katahom sa mensahe sa sining bahanon vows, gin-compose kag gin-interpret sa magpakaisa. Ini magpakaisa ni mga lalaki pa ni mga kabombo, no? Ang Alvarado cousins, mag-cousins sila mga kabombo, Sanday Janiel Alvarado and Dave Alvarado. Yari mga kabombo, during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2020, ang aton sining nga grand champion, ang bahanon vows.
So the thing that inspired us sa vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and The good side of love. Yes. So in that sense, we created vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Amoy atong aton si pambukas nga bahanon, Vows Grand Champion sang kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines, no? Pinaagi sa aton sini nga Bombo Music Festival. Thank you so much, Janiel and Dave Alvarado, ang composers and interpreters sa sining pinakakampiyon sa ginhiwat ang Bombo Music Festival 2 years ago. That was year 2020. Gusto gid ni sino ni gani gusto niya gid nga mag-ano ako, kanta ako sa aton siniiyang programa, no? Ang nag-request diri sang aton siniiyang ambahanon, no? Nga magakanta gid si Miss Jazz. Sige para gid ini sa kay sa kay Annabelle Marhen. By the way, si Annabelle Marhen dira sa may Canada, sa may Vancouver, Canada. Mao ang nag-text ko diring ako si classmate sa college nga ara naman sa abroad nagatrabaho si Ma'am Emily Galvan Argelias. Ma'am Emily, good afternoon. Nag-greet ko na ikaw, ha? Good afternoon lagid sa imo, no? Kilalahay gid siling na ni Emily sa ako niya abaw Hazelda. Naghambal gid yung imo fan ay ho ginpadalaan niya ko sang link sa imo sini nga programa sang Bombo Radio Bacolod. Kag ikaw lang sa masamiya niya sa na istorya. Ma'am Annabelle Marhen, thank you so much. Is it Marhen or Marjen? Sige, dira sa may Vancouver, Canada. Good afternoon. Pwede ko ni Guro himuon nga Bombo International Correspondent si Ma'am Annabelle Marhen or si Emily, my classmate during college, no? Si Emily Galvan Argelias. Pwede ka mo ka-share, no? Via Zoom kung paano mag-celebrate dira sa inyong sinilugar. Ang mga pumuloy dira, kagkamo mga Filipino communities, no? Why not? Sa aton sining Valentine's Day around the world sang Bombo Radio kag Star FM. Now, let's paint the town red, mga kabombo, no? By having a tour around the world. Pinaagi sa aton si Bombo International Correspondent from different countries and places. Why not, mga kabombo? Thank you so much, Annabelle Marhen. And good afternoon man sa imo, Isabel Cantila. Subo man si Abigail Marinas, Ivan Cerveza, Ma'am Juvie Sargent, no? I'm sure anak naman ni si Ma'am Juvie Sargent, no? Pag paambit naman kung paano mag-celebrate ang mga taga New Zealand o kung mga New Zealanders, no? Sang Valentine's Day, no? Watch out for that, mga kabombo, together with our Bombo correspondent dito sa New Zealand, Ma'am Juvie Sargent. Yeah, while I'm still at work, I'm listening and watching sa imo programa. Thank you so much, Ma'am Juvie. Kag sumuman Candelaria Empalmado. Good afternoon sa imo, Miss Jazz. Kag ari kami sa may Villa Angeles, okay? Si Jofi Vlogs, kag si JD Arcan. Okay, good afternoon. Kanami malang baya sa aton siniya nga mga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe. Sa aton siniya nga Facebook Live, good afternoon man sa aton sini nga mga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe nung aton siniya nga mga suki, no? Si Mommy Ami Nalagon. Good afternoon sa imo, Mommy Ami Nalagon.
Kag of course with Baby Sky and Romel and Joanna and her husband. Bawa ka namin man lang sa ila, no? Good afternoon, kapadalas. Ma'am, pwede man ko kapadalas ang istorya sa akon kabuhi? Pwede, ged. You are very much welcome, no? Shakil Tarak Muhammad. Pwede ka gidya kapadala sa imo sininga istorya sa kabuhi, no? I-email lang, no? Sa aton si email address in small letters, no? Shakil. Ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. You're very much welcome, Shakil. Nagsubo man si Tyson Eliama Armelin. Miss Jazz, I'm watching here from Singapore. Another paginiho, pinaagi sa kay Tyson Eliama Armelin. Pwede gini siya maka-share man kung paano mag-celebrate ang mga Singaporeans ang Valentine's Day, no? Pwede gid, Tyson. Sige, panamyalan sa akon sini pamilya ang Tyson family. Kalingawan gid samtang ga obra. Watching here from Singapore, Miss Jazz. Thank you so much. Si Ma'am Rosario. Ma'am Rosario, good afternoon. Miss Jazz, good PM lang. This is Rosario, listening always sa kahapon lamang. Ma'am Rosario, thank you so much for always supporting our program and Bombo Radio, no? Always watching and listening at the same time. Salamat gid sa aton si Masuki, sa aton sin nga mga kabombo, no? Our dearest kabombo. Antes naton nga daydayon ang nobela nga kasaysayan ni Ma'am Alicia Caro, no? Sa Hacienda Adela, Barangay Langka, Silay City, isa na kabulag pero kaano pa kaklaro sa iya siniya panumduman, no? Anyway, 75 years old pa malang si Ma'am Alicia mo, no? Ang iya siniya nga mata, no? Ang iya siniya eyesight, amo man lang yang nadula sa iya, pero aya siniya panghuna-huna, very sharp. Aya siniya palamatinan, okay, good, no? So, ang radyo na lang gid ang ginakuhaan sang inspirasyon ni Ma'am Alicia Caro being blind, no? Kung nagpadala siya sa iya sininga novel, iya sininga true to life story, especially sa patag sang paghigugma sa part 1 sa iya sininga kasaysayan with 9 pages sa yellow pad. Aton ina nga pagbasahon pagkatapos gid lamang sini. Magabalik nga atong palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here right after this. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tip sagud malikawan ng insomnia. Mga kabombo, nakahiba. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Kabalo bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa pagserbisyo sa inyo, pinaagi diri sa aton sining lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ang kahapon lamang. Without much ado, yari na mga kabombo ang aton siniiya nga true to life story. Sa nasiling ko na ginpadala na diri kahapon, gindulong no ang iniiya nga sulat no. Ang letter sender nagapakilala sa kay Ma'am Alicia Caro, 75 years old, sa Hacienda Adela, Barangay Langka, Silay City, no? Hindi ni siya bulag sang una, pero sang ulihi ato ni baloon nga asang ulihi nga nabulag siya, no? With 9 pages sa yellow pad, mga kabombo, no? Diyari na ang true to life story sa aton sining letter sender, Ma'am Alicia Caro, 75 years old, sa Hacienda Adela, Barangay Langka, Silay City. Ang yan sini kasaysay niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo programa kahapon lamang. Ako gali si Alicia Caro, sang Hacienda Adela, Barangay Langka, Silay City.
Miss Jazz, nagapaidaron ako karon sang 75 anyos, kag sa karon niya Miss Jazz, hindi na ako kakita. Isa na ako kabulag. Abi mo Miss Jazz, dugay na ako kuntani nga magpadala sa imo sa akon sini nga kasaysayan. O galing kay guba pasadto ang akon siniiya nga radyo. Ano pa, wala ako sang pamatian sa paborito ko nga bombo radyo. Pero subong by radyo naman ako, nagamay kay ginbaklan ako sa akon apo. Ti amo naman na Miss Jazz, na-inspire naman ako nga magbalay man sa akon sini nga sulat. Ginpasulat ko lang ini Miss Jazz kay hindi na ako kakita sa edad nga 75 anyos. Sugdan ko Miss Jazz ang akon siniiya nga madinuagon nga kasaysayan. Sadto nagapaidaron pa lamang ko sa 16 anyos. Desisays anyos pa lamang ako, Miss Jazz, ang iloy ko isa ka adlaw nagkadto sa bukid. Kapag kadto sa bukid sa iloy ko, ti Miss Jazz, uso pa na iya nga may dala na iya ang mga katigulangan or may edad-edad na sang malaman. Ti bulo bit man sa iloy ko ang iya sini nga malaman. Nagkadto siya sa bukid. Ay ti anhon mo kay ginbutang niya malang iya ang iya sini malaman sa kilid-kilid. Nabukaran baya sa iban. Aya sini nga supot-supot, aya sini nga malaman. Miss Jazz ang akon iloy. Kaysa amo nga malaman, dra niya ginbutang ang akon sini iya nga kodak. Ang akon sini nga picture. Subangod kay nabukaran sa iban nga tawo, kung sa diin yara susulod ang akon picture, kaginhulam nila kay nanay sa gilayon. Ginulam nila, chay, mahulam kami ni sang picture mo, bata mo niyo. Gwapa, no? Kagin bulus-bulusan lantaw, labi na gid sa mga kalalakinhan. Ang mga sulterito man, Miss Jazz, eh. So, bangod sini, may isa diri nga naghambal dayon kay nanay. Chay, pwede kami ka pamasyar sa imo sini nga dalaga? Sa inyo sini nga balay? So, ti si nanay, mabuot man na kaga, ti wala man problema kay dalaga man ko, although I was only 16 years old. So, sa natabo to, Miss Jazz, pagkatapos sadto, pet sa 28 gito sa Desyembre, sa tuig 1961. Wala pakta bombolito na bata, no? 61. Grabe, no? That was December 28 of 1961. Pagkasunod to abi nga na bukaran ang malaman sang iloy ni Ma'am Alicia kag ato sa sulod iya picture ginbulus-bulusan lantaw kay gwapa sa mo. Pagkasunod nga adlaw Disyembre 28 sa tuig 1961, may nagpamasya dayon Miss Jazz suno pa kay Nanay Alicia sa balay namon. Ini nga lalaki nagpakilala sa ngalan nga si Ramon. Abi mo Miss Jazz, sa kibot gid baya ako nga may nangaluyag na dayon sa akon kag nagpanagbalay sa kay nanay, tiyay, pwede ko ka pa masyar sa imo dalaga nga si Alicia. Di nakibot ko Miss Jazz, sa kubang-kubang dughan ko, ti manol mo. 16 anyos pa lang kuya, sadto galuhampang pa kuya. Tiyan mo to Miss Jazz, nakibot ako nga may nagpamasya kag nangaluyag sa akon. Kag sinanay naman niya, bukay na namian, gid siya sa amo nga lalaki nga nagpakilala nga si Ramon. Bo ang iloy ko na namian, gid kay Ramon, gusto niya nga sabton ko dayon si Ramon. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, pagkakita ako ni kay Ramon, wala labot nga bago ko lang siya nakita. Wala gid ako yan naluyag sa kay Ramon. Kaysa prangka nga sugilanon Miss Jazz sa amuto nga panahon, may nununobyo na kuya. Ang nununobyo ko sadto taga Iloilo pa, taga Tabuk. Pero Miss Jazz, wala ako sang may mahimo sa amo nga panahon. Agin pilit ako sa iloy ko nga amo na ning pamanaha sabta na.
nahadlok ko ya kay nanay ko sa moto nga panahon. Kay nanamian gid ang nanay ko sa kay Ramon kinabuutan sa kuno. Di ako yung just mali ko man. Kaya may nunubyo, kuya may naluyagan, kuya nga nobyo, nga taga Iloilo, si Ramon niya wala gid kuya naluyag ya mesja sa prangka nga sugilanon. Subangod kay nahadlok ako sa nanay ko, di 16 anyos ko mesja, saging kago na kuya. Ginbaton ko na lang si Ramon bangod sa kahadlok ko sa ako nanay. Ag-abi mo mesja, bangod sadto, gintalana, gilayon niyang amon sini nga pagpakasal. Imagine? Di nagapamaripig ko tani kay Ramon, kay wala ko yan naluyag. Pero ang kahadlok ko kay nanay, amo ang nagapangibabaw. Sa amo to nga panahon, Miss Jazz, abi mo, ginsabat ko na lang ya si Ramon. Kag, talana ang amon sini nga pagpakasal. Sa pagkasunod nga tuig, kay December 1961 to mo. Pagkasunod nga tuig, February 9, 1962. Ang pagtalana sa amon sini nga pagtambi palad ni Ramon ang lalaki nga wala ko naluyagan. Hindi amo na ni. Abi mo Miss Jazz, syempre, may ginhiwat nga likod-likod. Grabe no, uso na yung bombolito, likod-likod no. May ginhiwat nga likod-likod. Nagkadto si Ramon sa balay, kag ang yasin ni pamilya, gabi sadto. Keng amon suga to that time Miss Jazz, abi mo, sanag kay ti Petromax. Uso pa na yan sa una, Miss Jazz, ang Petromax mo. Kundi, amo na to, kadto to ang pamilya ni Ramon. Ayasin nga Iloy, kaga ulo istoryahanay na parte sa amon sinipagpakasal ni Ramon sa madason nga tuig, February 9, 1962, ang schedule ng amon sin wedding day. Tinakibot kami, Miss Jazz. Abi mo, sang hinali lang. May nagragamak. May naghaboy sang bato sa amon balay na igo gid ang amon sini nga Petromax nga suga. Di kundi nagdulom. Tinakibot kami tanan, Miss Jazz. Abi mo, ang ginhimo una-una ni nanay, gindalandan niya ko. Kaginguyod, agod nga makapanago kami sa idalom sa amon lamesa. Kati syempre nagragama, kagrabe gid ang sound bala sang bato nga igo gid sa amon sini nga suga nga Petromax, Miss Jazz. Ginbutong ko ni nanay, dali diyo, panago di sa dalom lamesa. Ay abaw, Miss Jazz, ang uli gali amon na ibaluan, ang naghaboy gali sang bato sa amon suga. Amo ang akon sini nga nobyo nga taga Iloilo. Timing gid, Miss Jazz, nag-abot siya sa balay nga ginapatigay ng likod-likod. Nagkadto diri kay ginsugiran siya sang iya nga utod nga kalaslon ang nobya mo nga si Alicia sa Silay sa Negros. Di syempre, Miss Jazz, grabe gid doon na akig man ang akon sini iya nga nobyo Ay abaw, si Ramon nga akon sini nga fiancé, Miss Jazz, nangakig. Abi mo kung anong ginhimo niya. Nag-uba siya, Miss Jazz, sa iya sini iya nga t-shirt. Pag-uba niya, dalandan siya dayon kang nagsinggitan. Siling niya na ho, magpakita ka sa akon. Sino ka? Magpakita ka sa akon, lalaki sa lalaki. Duelo ta. Kinabalaan niya man nga nobyo ko galito from Iloilo. Magpakita ka, dali di. Hindi na magpulo panago. Siling niya, lalaki sa lalaki. No, duelo ta. Kung sino ang mabilin, amo na magpakasal sa kay Alicia. Yung makon mo na, Miss Jazz. Gakurog kami ara kami sa dalom lamesa ni nanay ko. Kag ang Iloy naman ni Ramon, nga nag-upod sa iya, ahay, Miss Jazz, grabe ang kordam. Galipong-lipong sa kakulba, gintulot-tabangan lang gani. Pero maayo man kisang ulihi na husay ato, Miss Jazz.
kag nagtawhay na gidman. Nabato na gidman sang nobyo ko nga ti kalaslo na gidman ko ya sa fiancé ko nga si Ramon, pero nakaibalo ang nobyo ko nga wala ko ya naluyag kay Ramon. Sa kadlo ko lang yan sa kay nanay ko nga amo ang boto sa kay Ramon. Grabe no? So sa malipot nga pulong Miss Jazz, sa nagtulutawhay na kag naistoryahan na, ti amo na to nadayon ang amon kasal ni Ramon. Pagkadason nga adlaw Miss Jazz, pagkatapos ang amon sini nga pagtambi palad, di syempre bana ko na si Ramon, asawa niya nako. Although wala pagikuya sang medyo buot kay 16 anyos ko Miss Jazz mo. Gindala na ako ni Ramon sa ila sa bukid. Ngabisan wala ako naluyag sa napamana ko nga si Ramon, kay bangod lamang nga nahadlok ako kay nanay ko, kag abi mo Miss Jazz. Nalainan pa ko ibala kay si Ramon niya daw tatay ko na. Kundi ako ya 16 anyos. Si Ramon yang napamana ko 28 anyos. Di kadako gid sang amon sini iya nga agwat sa amon sini nga edad. Kundi amo na to Miss Jazz. Samtang sang pag-abot sang bulan sang Abril, baw nakibot naman ako Miss Jazz. May nagkadto, may nanuktok kag tagbalay. Ara da si Ramon. E syempre Miss Jazz, ara ko nauna wala patong bana ko nga si Ramon pero nag-abot sang uli. Sang pag-abot ni sang babayi nga ni nga nagpanagbalay. Ang babayi nga ni gali Miss Jazz, katubo-tubo ni Ramon sa ila sini nga lugar. Kundi gin pasulod ko man siya gaging istorya nga atani day. Baw abi mo Miss Jazz sa kibot gid ako kay hambal sa amo nga babae nga katubo-tubo ni Ramon. Siling ya, sino ka? Siling ko ako ang asawa ni Ramon, bag-o lang kami naging kasal. Baw nakibot ko Miss Jazz kay ratsada ang babae, nagpakilala siya sa akon. Ya ako yang asawa ni Ramon day. Gayoman si Lito, Mumulits, grabe, no? Daway pagka chic boy gali si Ramon. Ate, sige, wala patanin nato na. Standby ka mo kay 9 pages ini mo. So, nakibot kid ako kay hambal sang amo nga babayi na nagpakilala, ako yaday ang asawa ni Ramon. So pagkabati ko ba do nagsalta ang akon sini iya Miss Jazz nga dugo pababaw. Wala na ko ligoy-ligoy kay amo man timing nga nag-abot man ang akon bana nga si Ramon nga wala ko ya naluyagan. Wala na ligoy-ligoy Miss Jazz, ginhambalan ko ya sa tubang sang babayi. Kasiling ko, o sige, mag-opuray ka mo, may asawa ka na gali dire. Opuray na lang ka mo ni Ramon. Kay day, abi mo, wala ko ni naluyag sa bana ko. Ginpilit lang ko, kay nahadlo ko sa iloy ko. Ginprangka ko gidya Miss Jazz, ang amo nga babayi. Di pagkabati ni Ramon, kay ara si Ramon nag-abot Miss Jazz. Baw nangakig siya. Kasi siling ko yung mapuli na ko yung sa balaya, kamo na lang daya nga duwa, upuraya kay may asawa kagali. Siling ko mapuli ko yung sa lugway. Yung galing amo to Miss Jazz, nag-abot si Ramon, no? Hindi siya magpasugot, kay naluyag siya sa akon. Sa gusto ko, kag sa gusto sa babae, si Ramon hindi magpasugot sa gusto ko nga mag-upod sila sa amo nga babae nga nagpakilalang kakatubo-tubo niya kag asawa niya. Ka ako ya, bangod kay wala man ko naluyag sa iya, mapuli ko ya sa amon balay sa lugway. Yung galing kay hindi gusto ni Ramon. Kay suno pa sa iya, ako kunang naluyagan niya ya, kag hindi niya gusto ang amo nga babae nga nagpakilala sa iya nga asawa niya. Suno kay Ramon, wala ako na iya alis siya naluyag sa iya Ikaw yung naluyagan ko, ikaw yung akon, sige pakasnan. Isling ko, asawa mo maniho. Di wala ako sa may mahimo, Miss Jazz. Kay si Ramon gid ang nag-desisyon, nagpamatod nga, upuray taya kay ikaw yung akon sinaluyagan. Di kundi, kami gid gihapon, Miss Jazz, nag-upod ni Ramon. Miss Jazz, mga duha na sadto ka tuig ang nakalipas,
ang amon pag-upod ni Ramon Miss Jazz. Pero sa gihapon nagapabilin nga wala gid ako sa gihapon sang luyag sa iya. Nag-updanay lang kami bilang mag-asawa ya Pero wala gid ko'y luyag sa iya ya. Ti arab lang isa ka lalaki kag ako'y babae, ti hindi ko ya mahatag sa iya ang gusto niya ya Isa sadto ka adlaw, Miss Jazz, nagpasilay ining si Ramon. Kag may nakatupad siya nga babayi sa salakyan. Ti kundi nagistoryahanay sila sa amo nga babayi kay daw may pagka-chick boy gali ni si Ramon, no? Sang ara sila sa salakyan, nag-istoryahanay sila, ang babayi may bata duha ka bilog. Pero isa na siya kabalo, no? Ining babae nga naistorya ni Ramon. Baw, abi mo Miss Jazz, nakibot na lang ako kang natingala nga sa pagkasunod nga mga inadlaw, permi na lang nagapagwapo ang bana ko nga si Ramon, nagapangamyon. Kag permi lang siya nagalakat ang akon bana. Ambot kung sa diin siya nagakadto. Una-una, wala ko kabalo nga kung sa diin sa gakadto po sa uli, di dito ko nadakpan. Ang iloy niya Miss Jazz, nakanutar man kay ti ara kami nag-estar sa iya si pamilya sa bukid. Ang iloy ni Ramon nakanutar man. Gipamangkot niyang bata niya, Ramon, nga permi kaya nga nagalakat. Diin ka nagakadto? Pero wala man nagpanugid si Ramon kay nanay niya, kay ara man ko nagapamati. Ay, abaw, Miss Jazz, wala gid kuya una-una na kay balo, nga si Ramon gali nagakadto sa balay sang babayi, sang balo nga to, kag nagapangaluyag na to siya sa babayi, Miss Jazz. Kaya makon mo na, pagka-chick boy gid si Ramon. Di ba laman ang alis siya, no? Isa sadto ka best, Miss Jazz, nakitaan ko sila nga duha sang babae, kay ginsunod ko si Ramon. Bisan wala ko luyag sa MS Jazz, pinainit ko, kay ako yung asawa mo. Isa sadto ka best, dirigid na dakpan ko gid sila. Nakitaan ko sila, Miss Jazz, ni Ramon kag ang babayi sa balay sang babayi. Kay ginsunod ko siya. Nagahambalanay sila sang amo nga babayi. Baw, nakita ko gid ang akon bana. Kay ara ko sa unhan nga nagahibi. Di nagistoryahanay sila sang babayi. Baw, hinali lang Miss Jazz kay nakabalikid man ang bana ko nga si Ramon. Since nga ara ko sa unhan, nakita niya gid ko nga nagatulok sa ila sang among nga babayi nga ginapangaluyagan niya ka nagahibi ako. So dalandan siya, nagwa siya sa ila balay sang amo nga babayi, kagin dalaga niya ko tani nga kadtuan ako, Miss Jazz. Pero wala na ako ya, kay nagdali-dali kuya dalagan ka nagpauli sa balay namon. Kay kundi si Ramon na kulbaan man kay nakita ko sila mo. Naghingagaw man ang bana ko nga si Ramon magpauli sa amon balay. Pero sa pag-abot ko Miss Jazz sa balay, naglakat naman ako. Naghalin ako sa balay kag amo to kay nagalalain gid ang buot ko mo pakatunto man isang akon bana nga si Ramon man. Wala niya man ako naabtan. Sa ulihi, pawala naman lang. Nagupod kami sa balay naman. Pawala lang. Pagkaaga, naglakat naman si Ramon. Di ako naman niya, Miss Jassia, gusto ko gid siya madakpan. Ginsunod ko siya. Baw, dito naman siya. Nadakpan ko naman siya na nagadto sa balay sa among nga babayi. Kaya ginsundan ko naman siya, Miss Jazz. Nakita ko gid, Miss Jazz, nga duha naman sila sang babayi. Nakita ko nga ginuyatan niya sa kamot ang babayi kag halukan niya kontani. Bakot hindi akitani muli. Di bangod kay ara ko Miss Jazz, sakitan ko nga ginuyatan niyang kamot sang babayi kag halukan niya kontani. Pero nakita naman ako sang bana ko nga si Ramon nga nagalantaw sa ila sagwa
sang balay sang babay kag nagahibi naman ako. Kag amo naman to Miss Jess sa kibot naman ang bana ko daw na init siya sa akon. Nagdalagan siya sa akon pero nakahalin naman ako Miss Jess, no? Grabe man ko kadasig basta importante mapamatud-an ko. Nakahalin naman ako Miss Jazz. Nagpauli sa balay. Nabatyagan ko gid kanakitaan ko sa itsura sang bana ko nga si Ramon nga tuman gid ang iya sini pag-aborido sa akon. Nga amo na galalain siya kay masami ko siya ginasunod kagakadto gid ko sa balay sang babayi nga ginapangaluyagan niya. Tinainit-init gid siya sa akon gali Miss Jazz. Nainit siya kay ginabantayan ko siya kag nainit siya kay ti wala na siya sa may mahimo. Nadakpan ko gid siya nga halukan niya kuntani ang babayi. So sa nagpauli siya sa balay kay ti una-una ko Miss Just pawala lang ko. Nakibot si Ramon nga ara lang ko sa sulog sa salog nagapulo pamiod. Di daw pawala naman lang bala Miss Jazz. Pero nainit gid ko nagahibi ko gani. So sa pag-abot ni Ramon nga aburido na siya sa akon kay ti wala na siya sa may itago sa akon. Ara ko nagapamiod Miss Jazz. Abi mo, ang bana ko nga wala gid ko yan naluyag sa iya. Nainit pero nainit ko sang iya sinig nahimo sa akon. Miss Jazz, sadto okay pa yang akon pananawan kag wala pa ako yan nabulag. So sa pag-abot sang bana ko nga si Ramon nga samtang nagapamiod ako nga daw kaaborido niya gid sa akon, kulbaan ko Miss Jazz giging palapitan niya ko. Kagulpi lang bala nga daw gin hikap ya ang akon siniduha ka mga guya sa iya siniduha ka mga kamot. Dala uyat abi Ginhikap ya ko nga daw gintulok ya ko bala nga daw arab la daw nangakig siya sa akon. So pagkatapos to hikap niya, nag-uba siya Miss Jazz sa iya sini nga bayo. Abi ko mailis lang siya kay ti syempre ara na siya sa balay. Mailis siya sa iya sini nga pangbalay nga panapton. Pero Miss Jazz, abi mo kung ano ang natabo. Kay ara ko sa salog nagapamiod. Ay, abaw Miss Jazz. Ginuyata naman niya ang akon si duha ka mga guya. Kag ginhalukan niya ako Miss Jazz nga pilit naging kuya ginpugos Miss Jazz. Samtang ginahalukan niya ko. Tinainit-init ko Miss Jazz sa iya kay una bes wala ko naluyag sa iya pagkatapos dakpan ko siya nga may iban siya nga ginapangaluyagan nga babayi. Tinainit-init ko Miss Jazz bangod kay wala ko naluyag sa iya ya wala gid ko na iya nagapahalok sa iya or nagapa ano ban abi sa iya bisan bana ko na siya. So bangod kay ginapugos niya ko nga halukan niya ko sa salog do ginaganit ko siya Miss Jazz ginaganit ko nga iya sini nga mga buhok. Amo tong rason nga nainit na gid ang bana ko nga si Ramon sa akon. So amo to Miss Jazz ginpaliga lang to namon ang among nga gabi nga mabalaan ko gid. Mabatsagan ko gid nga nainit-init gid siya sa akon. Pagkaaga sadto Miss Jazz, nakit-an sa iya sini nga iloy ang bana ko nga si Ramon. Ara sa dalom, nagabulubaid-baid si Ramon sa iya sini nga binangon. Daw ginakulbaan ko Miss Jazz nga ginabulubaid-baid niya ng binangon niya. Ginpalabitan siya sa iya sini nga iloy kag ginpamangkot Ramon nga ginabaid mo na iya ang imo nga ano ni nga binangon. Kaya nga akatalom naman na nga bairon mo pa no ginang ginapreparahan mo. Pawala lang ang bana ko Miss Jazz, pawala lang si Ramon. Wala siya nagsabat sa pamangkot sa iya sini nga nanay sa akon sini mother-in-law. Ano ang natabo? Bumulito. Tangla ako sa oras. Bitinon ko naman kamo. Ano to ang natabo asa si bumulito na bitin. Kaya nga 9 pages ini mga kabombo ho. Wala na kong gani today in history kay siling ko panamita nato ng kasaysayan ni Manang Alicia sa 45 years old. Manang Alicia Caro, 45 years old. Sang
Hacienda Adela. Kalipat ko sa Hacienda. Dira sa may barangay lang ka, Silay City, no? Ano to natabo do ka, ano how do ka, do ako mismo do nakulbaan, manakulbaan ka mo nga ginabulubaid-baid to ni Ramon. Na inito siya nga daan kay gingunit siya ni Ma'am Alicia mo samtang nga ginapugo siya kag ginahalukan sang bana niya kay wala siya naluyag yat ginagago guranit sa buhok kati ano tong natabo man nga nga naga baid-baid to sang iya siniya nga espadeng sa iya siniya nga ano ni nga espadeng si Ramon, mga kabombo, ano ang matabo? Buwas ang part 2 sa nobela sang matudtun nga kasaysayan ni Manang Alicia Caro for 75 years old sang Silay City, Negros Occidental. Ma'am Alicia, Manang Alicia, no? Bitin lang gid anay, I'm sure gapamatig ka mo sa imo si pamilya. Kanami man no do na ano man kita na ano ni na nakauluan kita sa matudtun nga kasaysayan ni Manang Alicia no kung kamo bayara man sa kasaysayan kaangay sini ang inyo sini nga mga istorya de un amor no the story of love ang inyo sini kahapon lamang aber ipadala kay ti ari na kita karon sa bulan sa Pebrero ho mapula-pula nga bulan sa Pebrero sa sini nga tuig 2022 especially this coming February 14, I am encouraging you and inviting you to share your true to life story, mga kabombo. No? I-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address in small letters bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala na kita sa panahon sa kay Alma Benitez Narvasa. May hapon, Miss Jazz. Good afternoon gid sa imo, Alma Benitez Narvasa. No, nagalululantaw gid si Alma ho sa aton sini iyang kang nagapamati, naga-enjoy sang true to life story ni Manang Alicia Caro, 75 years old sang Silay City. Una sa tanan, Manang Alicia, salamat gid ha sa imo sini iya nga pagpaambit sa imo sini nga true to life story no do nag-enjoy ako sa part 1 I'm sure kamo man dira with matching pictures buwas ipakita ta mga pictures ni Manang Alicia no sa Facebook live mga kabombo kag sa YouTube channel sa video naton ipakita naton at least ma-picture out ninyo kung ano kagwapa kagwapo sang upod ni Manang Alicia tilan taon ta kon ang upod niya to si Ramon nga iya sini nga bana nga wala niya gid naluyagan. Siling na ni JD Arcano, aragoy, kasakit kaayo ba? Siling na ni Annabel Marhen, oh boy, nabitin naman ako. Siling ni JD Arcan, bitin na naman. Sige lang bala, kaya wala na kita sa panahon, no? Ari ng aton sini nga drama, ang inyo paborito nga drama, ang Tuyang Ermitanya. Mga kabombo, ti okay lang kita dira? O ti sige Ang iban pa ginaton nga mga nagpadala sa ila sini iya nga mga true to life stories diho, nakalinyada naman diri kag ginaagda ko man kamo nga magpadala sa inyo sini iya nga mga love stories diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Wala kita sa panahon, but before that, ari anay ang aton si Words of Wisdom, ginabantayan man ninyo, no? Kindly jot it down, kag pwede nyo gini nga mabasa sa aton sini nga Holy Bible sa aton si tag sa Kabalay, no? Sa Psalm 62, 1-2, yari kung ano ang Diyos para sa aton, no? Psalm 62, verses 1-2. Diri nagasiling sa Ingles nga pulong, my soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He is my rock and salvation. He is my fortress. I will never be shaken. Psalm chapter 62 verses 1-2. Again, my soul finds rest in God alone. May ara kita dira bombolito, no? Sa kay bombolito may ara kita dira pila ka mga graphics. Psalm 62 verses 1-2. My soul finds rest
in God alone. My salvation comes from Him. He is my rock and salvation. God is my fortress. I will never be shaken. Diri state na diri sang tagsulat nga si David, no? Si David. Ang yan sining theme, no, sa opening verses, diri nagasiling si David nga my soul finds rest in God alone. Ang ining Hebrew word, may Hebrew di nga tinaga mga kabombo, no, naga-convey ini sang idea about kalinong, no, being silent, the so-called silence, of being quiet, of being still. Kag idangop naton, itugyan naton ang aton kabuhi sa Dios. Apisar sang kagarot sang kalibutan, no? It's related to the idea of Psalm 46 also. Dra naghambal sa Psalm 46, di ba? Be still and know that I am God. So related ni sila, mga kabombo, sa peace. Be still, no? For my soul finds rest in God alone. In the midst of the pandemic, in the midst of the chaotic world of ours, no? Karikot gid, din kita makakita sa ginatawag nga kalinong, inner peace and inner joy, nga bisan sa pagtulog naton sa gabi, makatulog tayo nga mahamuok, nga malimtan naton ang aton si makahadlok, mga anxieties, fears, etc. etc. Kundi sa aton sini, nga manunuga ang aton Creator who is in control of all. Who is in control of all, our God, who loves us so much. So amo di, let's find rest and peace and joy sa tiilan sa aton si mahal nga makaako. Kay siya lang ginang makahatag sa aton. No? Ang ginatawag ko no nga money. Money, yes, can buy bed, but money cannot buy sleep. Mahamuok nga pagtulog, no? Makabakal kita sang mga king size, queen size, tahom-tahom, mahal-mahal nga katre, kiligdaan, pero hindi na makabakal sa ginatawag pagkamahamuok nga klase sang katulugon with peace of mind. Inaiyatanan, makuha naton sa pagtugyan naton sa aton si kabuhi sa Ginoo, no? Siya na yang mo makatag sa aton sang inner peace and joy, rest in the midst of the chaotic world of ours, no? In the midst of today's pandemic. Wala kita sa panahon, salamat gid sa paupod. Tubtubas sa part 2 sa kasaysayan ni Mrs. Ma'am Alicia Caro, 75 years old, sang Silay City. Ini sa gapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal, si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nag-aragoy siya? Dason, nagdugo gid? Bidyan pa siguro eh. Liwat ha? Hinayon ko lang. Parang hindi ka masakitan. Oo man, hinaya lang eh. Ha? Isulod ko na ha? Ay! Uy! Sa buho ipasulod, hindi sa higad. Ay, nagtalang ko. Wala, nagtalang siya ko na. Tunto nga tao? Kasanag, nagtalang pa siya? Oo man. Ops. Hindi pag-ipataas sa pagbutong. Makakas na karon. Oh! Te, nakakasgid. Pasudlon ko liwat. Liwat naman ko na. Ay, kabasto sa ila ah. Dilapan ko balaalay ang puno para nga makasulod dayon. Sige na. O ara na. Dilapin na. Ala? Nan, ara na. Isulod na. Amon na. Uy! Nakasulod na. Ara na. Nakasulod na. Iduso pagid. Nagakurog ang kamot mo, haw? Ginanirbyos siguro, Hindi na ko. Wala, nang hindi ang laki. Hindi ka na? Wala pa ganis ang natapos. Bisan isa ka bilog nga dulunggan. Uy, ano to? Dulunggan ko na. Sagad ka pang hagad yung mga cross stitch. Tapos mang hindi ka man. Ay, cross stitch? Tatlo ka bilog nga ido ang buhaton ta. Bisan isa ka dulunggan. Wala ka payasang nahimo. Kay hindi ka man gilik kabalo.
Mahalin na lang tadi gani. Oo, man eh. Hey, kanugon sa tsimpo, tabi. Tagbalay! Tagbalay! Uy, si Cha-Cha man ini? Ah, Cha-Cha, ikaw gali? Hindi ka magsili nga pati ang bana ko. Idiyahan mo man. Ah? Oh, si Chay Ika man. Anon ko si Choy Kulapo man. Wala gani ina makapanghilamos. Ote, maano ka man gali? Ah, pwede makahulam. Isa ka gatos, Chay. Ah? Kwan abi. Utdan ko na ako sang kuryente, Chay. Nagsiling ang kobrador. Ngutdan niya ko na ako sang kuryente. Kung hindi ako makabayad, subong, Chay. Ay, iwat abi subong ang business ko mo. Pulos, utang. Wala gani ako ibakal diri sang sudan. Mamantiner na lang gani kami sang ginamos karon. Ha? Ay, ti. Wala ka mo ya kwarta, haw? Wala ka gani kwarta. Ako pa? Kulang lang gani nga itaya ni Kulapo ang kwarta sa sugal. Man, ginamintinar daan niyang numero niya sa STL mo. Ha? O hindi. Ang manugsukot na inasang suga. Kinahanglan, patasan ko na lang ang akon utang sa kuryente Para nga, hindi ako balamutdan sang suga. Tagbalay! Kobrador ne! Manukot ko! Dayon lang Dire lang ko sagwa! Hulaton ko lang ikaw! Dayon lang Pagsulod niya karon, kag makita niya ako nga nagahublas, patod nga malipat kit siya sa akon manukot mo. Kag ako naman ang manukot sa iya. Ay, kobrador, dali di sa sulod nagahulat ako. Dire lang ko! Kag kung hindi ka makabayad sa atlaw nga ini, ihian kong hagdanan mo! Tanawon ko lang kung hindi pagtubuan sang dulonggan sang amo ang inyong hagdanan! May buklan sa idalom sang taytay. May buklan. Oh, gakanta si Barikoson. May buklan.
may buklan sa idalom sang taytay. Gapi na gusto siya eh. Hoy! Barikoson! Nano ka? Paimulong da! Kaya buyon lagi kakaroon Granada! Habuyon mo ko Granada? Wala ka gani ibakal bukaw-bukaw. Daw gina-underestimate mo ko, ha? Hoy, Barikoson, para ka makaibalo. Madamo ako dire sang armas. Batuta, guro! Hikay ka sa batuta ko, ha? Oh, ari ho! Oh, hala! Kelvina! Nagtungtong si Chutagoy sa bintana! Kaginbuksan niyang iya zipper! Hoy! Bastos! Sige! Pagwaang batuta mo! Kinahanglan ni na nagapisik, ha? Hindi ko sinang daw labit sang pabo! Din! Wala man haw? Hadlok ka kay tuod? Ay, sinong ininto mo man? Hindi ko ikaw paghatagan sang kalingawan, no? Hoy, Lan! Mahuya ka sa panit mo! Wala ko sang handom nga malingaw sa imo! Sugid-sugid! Wala man! Ang bot mo silingon sa tagoy. Totoron mo ginang pagpakita kay Chalpina sang imo dayon yar. Tani eh. Ugaling nanalaw ang animal. Kagmatan, kung wala lang nanalaw si Dayunyor ko, kung tani mangihi ako mo, kagpalambuton ko gid ang pagpuswit sa ilang tiyangge. Abi mo mataan sa una, champion ko patayog-tayog sang ihi mo. Bow, nag-init ang ulo ko kay Barikoson. Manwala ko kabalo sa iya kay na. Urasan na niya. Kilat lang ang wala sa balos. Ano ina, Samson? Kap, nadakpan ko ini nga tao nga ara si dalom sang balay ni Estrella. Gindakop ko ni siya, Kap. Man nagawawaw si Estrella. Gali. Nagapanglingling gining tao nga ini? Guro, Kap eh. Oy, ikaw, tsura mo ho, do tangkuloy ka. Sinugalan mo? Si Jonathan. May ID ka? Oo Aryo. Aring ako na ideo. Abe? Ay, ID man ni sang rehab? Ang ngalan mo diri, Jonathan Mistiso. Abo. Mistiso? Grabing apelyido mo, Mistiso. Rongguya mo do sa gupi nga balde. Nagano kasi dalong sa balay ni Estrella? Nagay panikop.
Ano ginasikop mo? Tilapia. Kap, nakapalagyo gini sa rehab mo. Ayo, gali Kap. Ari diri nga akong best friend nga si Atan. Oo. Ano? Best friend mo si Atan? Oo, Kap. Ate, hindi makatilingala, Kap. Parehab ko lang ni siya, Kap. Hala. Dalay na dito kung ano mo na siya. Basta pagwa na di. Uy, si Albina nagapakadto naman diri ho. Maano naman ina siya diri, maakusar naman. Ay, maayong adlaw man Albina. Maano ka, maakusar? Hindi, Kap. May isiling lang ako sa imo. Ano ina Albina? Inang si Buklan balahaw? I-relocate lang bala siya dito sa Handumanan? Ay, nga man Albina, how? Hindi ako makatulog. Hindi ako makabutang sa akong baligya sa akong lamisa. Kay nahadlok ako kung tulukon niya. Man ka, halit sa kabuhi ko si Buklan. Kani, pahalinad na lang siya sa barangay Munay Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kung gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginsulod ko ang balay ni Uncle Pete. Kag sang ato na ako sa sulod sa iya kwarto, may nakita ako nga gamay nga kwarto. Kag ginbuksan ko ini. Nakita ko nga may hagdanan ini paidalom. Kag amo na lang kakibot ko, sa may nakita ako nga apat ka bilog nga bangkay, kag nagapanimaho na. Tungod nga hindi ko maagwantang baho, dali-dali ako nga nagsaka. Apang hindi ko na mabuksan ang puwerta. Bangod may tao gali sa likod sang puwerta. Kag sa mabuksan niya ini, ginsumbag niya ako. Tubtob nga nalipong ako. Diri sini nga bahin mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, nabuksan niya ang pirtahan. Kag may nagsulod nga tao nga may kapirusa. Piswitan ko siya sang spray ko. Ay, hindi! Kintapin niya ang spray ko. Hindi! Ginasumbag niya ako. Ginakot niya ako. Hindi! Anagay! Ginampos niya ako sa dingding. Police car! Nagpalang dalawang akon. Diin ako. Kumusta ka na? Oh, Joe? Ari ka sa apartment mo? Aragay, ang ulo ko, kasakit. May dako ka nga bukol sa ulo. Basikin na lang ipatanaw na sa doktor. Basik ko nagkalong ng utok mo. Apang, anong natabo? Ang nadumduman ko, ginlampos ako sang tao sa may dingding. Sa balay ni Uncle Pete. Kaga ka nagsulod ka dito. Akusado ka sa sala nga trespassing.
Akusado ako? Pero nga wala ako dito sa istasyon sang pulis. Nga ari ako diri. Sugiran ko ikaw ko nga, natak-an ako maghimo sang paperworks para sa imo. Oh, Sarah, kadako na sang sala nga nabuhat mo. Nga nagsulod ka dito sa balay ni Uncle Pete. Nagsulod ka dito ngang dala mo nga armas, ahaw lang nga tergas. Oh, anong plano mo, subong? May nakita akong nagsulod dito eh. Gani nga nagpangusisa ako. Kag naglaom ako, nga base kon si Uncle Pete ato. Kabudlay sa trabaho mo ngayon na. Hambalong ko si Uncle Mutami nga dapat tagaan ka sang armas. Di na tong imo tergas? Gintapi ato sang tawo. Kaabdik sa iya magulag eh. Ginwakli niya ako. Kaginlampos sa dingding. Kung wala kami makaabot sa usong oras, siguro patay ka na. Sino nagtawag sang pulis? Isa ka kasilingan. Nakita ko noon niya nga may suga sang flashlight sa balay ni Uncle Pete. Gani nagtawag sa dayon sang pulis. Kag ikaw, naabta namon dito nga wala na sang animo. Kag nakita kong may apat dito ka bangkay sa basement. May nakilala ka bala dito? Wala. Wala ako sa may nakilala dito sa ila. Basta, kay nalilang sang hitabo, Jo. Kagang tawo, ginhandom ko nga makilala ang yanawong. Apang, ginlampos niya ako sa dingding. Sara, kabudlay sa trabaho mo ngayon eh. Hamak mo ha? Isa ka ka-investigador sang isa ka bail bond agency? Nga, kabudlay sina. Daw detective ang gwa ninyo sina. Daw sobra pa ka mo sa pulis sina. Nga bala nga, hindi ka na magpangita sa ibang trabaho. Nakatapos ka man sa pagtuon mo Anong nagsulod sa utok mo? Nga, amo sina iya nga obrang ginsudlan mo? Jo, naluyagan kong trabaho ko nga ini. Di ko dani, nagpulis ka na lang? Hey. Sige na, magkadto ka sa headquarters. May pirmahan ka dito. Ipirmahan mo ang kaso mo dito nga trespassing sa pagsulod sa balay ni Uncle Pete. Oo, gali. Ano na tungod sa mga bangkay nga nakita ko dito? Sino nagpatay sa ila? Hindi ka na lang magpahilabot dira. Amo na trabaho ina. Kag wala sang labot dira, ang bail bond agency sa tiyo mo. Kag Sara, may mo pala. Hindi mo na pagsulito ng ginhimo mo, ha? Tungkol sa madason, hindi na ako makapasalig sa imo. Nga hindi ka maumid sa krimen nga ginahilabtan mo. Amoy ng lao mo. Anong buot mo, silingon? May madalom ka pa bala nga nahibalaan? Bahin sa pagkadula ni Uncle Pete? Nga wala ako makaibalo? Wala. Kwan, curious na ako nga makilala kung sino nagsaka sa balay ni Uncle Pete. Okay. Sige, malakat na ako ha. Pero hindi ka magkalipat ha. Ipatanaw mo sa doktor ang ulo mo ngayon ha. Wala pa ako magbuang, no? Inahang lao mo. Sige. Bye. Sige, bye. Ato na siya. Nagpatigid siya nga maimpormasyon ako parte kay Uncle Pete. Kung sa bagay, may ara matuod. Kakinahanglan nga makita ko si Lauro, ang bana ni Jennifer. Siya lang ang akong lead. Kag siyang ginasiling ni Uncle Tommy nga among boyfriend ni Uncle Pete. Tapos hindi ako makapati nga may boyfriend si Uncle Pete. Apang, siya ba lang nagpamatay?
Siya balang nagpatay sa nakita ko nga mga bangkay dito sa basement? Siya bala ang killer? Sarah, malain nga balita. Yuli? Nga ah? Nakita ko ang bangkay ni Jackie kag ni Baldo. Ano? Oo. May agis ang lutang ang ilalawas. Kag pagkatapos, ginpaanod sila sa suba. Makaluluoy man si Jackie. Sino ay na nagpatay sa ila? Nakahibalo kita nga inang si Baldo kag si Jackie. Nagaduso sang shabu. Wala labot sina. Nagagamit pa sila. Kuna mo, sinong nagtipok sa ila? Ang mga pulis? O kung ang pariho man nila nga sindikato? Ambot Pero basi hindi man. Apa nga ang ginpatay gid sila? Nga May nagkapanuktok. Hindi ko pagbuksan ang puwertahan. Ihanda ko anay akong pusil. Gagin issue sa akon. May peephole sa ganahan ini. Mahimo akong makalingling dira. Kung sinong ara sa gwa. Malingling ako diri. Ari. Hindi. Isa ka tao nga nagamaskara. Sino ka? Hindi na kinanglan nga makaibalo ka kung sino ako. Mati lang iyambal ko sa imo para hindi ka mapatay. Nga! Ano ka mo? Mga vigilantes bala ka mo? Daw sa amo sina. Nagapangapin kami sa Republika sa Pilipinas. Kaaway na mo ang mga drug lord kag mga adik. Tanan sila, ubuso na mo pamatay. Agon nga wala na sa makahatag sang libog sa aton pungsod nga ini. Gani untati na ang pagpangita mo kay ang kulpit. Abay isya sa iyagin buhat. Wala sa siyang labot dire. Gani, pabay isya. Ato na siya. Naghalin na siya. Samtang nagapahuway ako sa akon apartment, may nagpanuktok. Apang wala ko ginbuksan. Kag sunod sa iya, hindi ko paghilabtan si Uncle Pete tungod wala inisang labot sa nagakatabo. Kag naghali na siya dayon. Sa pagpadayon ko pagid. Ato na siya. O animal. Pahugong pa ni ako ba? At least, nakahibalo ako kung ano siya. Mga vigilantes galing nagapamatay. Sila nagapamatay sa mga drug lords kag mga adik. Maayo kon amo sina. Kag suna sa iya. Wala ko nasang labot diri si Uncle Pete. Hindi ako magpati nga makahimo sang amo sina si Uncle Pete. Apa nga dito niya gintago sa balay ni Uncle Pete ang mga bangkay. Makalilipog ini. Hugani. Si Laurel Urbanos. Kinahanglan niya mahambal ko siya. Siya lang makatudlo sa akon kung diin gid si Uncle Pete. Ari na ako sa ginaobrahan ni Lauro. Amo ining address nga ginhatag ni Jennifer sa akon. Siya ina. Ano siya? Palapitan ko. Hi, Lauro. Kilala mo ako? Oo. Ako gali si Sarah. Classmate ko ikaw sa elementary. Kag, ginpangita ako si Jennifer nga asawa mo. Classmate ay kita nga tatlo, hindi bala?
Kag nagsiling siya sa akon nga diri ka nagatrabaho. Gani nga nagkadto ako diri sa imo. May pamangkot kung tani ako sa imo. Kilala mo bala si Uncle Pete? Oo, kilala ko siya. Sang gamay pa ako, dito ko nakabakal sang kinding santol. Kagamuman ang kamuti. Namit mo? Ay, amo man ako. Pero, Kwan, wala ako makaibalo kung diin na siya eh. Kwan. Hindi ko mahambal kung diin siya. Delikado eh. Aha? Naaman? Delikado. Amoy nang ginsiling niya sa akon. Ay, nga amoy nang ginsiling niya sa imo. May nahimo bala siya nga malain? Wala. Pero, nagahatag siya sang kwarta sa akon. Ginahatagan ka niya sang kwarta? Nga aman, anong ginapaobra niya sa imo? Hindi ba lang naga-sideline ka sa isa ka studio? Oo. Ano ang ginahimo mo dito? Nagapang picture eh. Hindi lang ko maghambal kaya basi kung maakig siya. Dason, basi kung patyo siya ni Pastor Sigfred. Ano? Nga patyo siya ni Pastor Sigfred. Hindi ba lang amuin na siyang pastor sang Freedom Church? Hindi. Amo na siyang Antichrist. Ano? Ina si Pastor, Antichrist na siya. Kung magkanto ka sa ila simbahan, ang iyan hambal, mamatyon ang mga malain. Pareho sa mga dagpuser, mga adik, kag mga pulis. Ano? Oo. Amoy na nga nagapanago siya si Uncle Pete. Amoy nang ginahambal niya kay Uncle Pete? Hindi ka magkahon. Kaya basi kung may nagapamating at tumbak-tumbak. Amo mo siya gihapon. May best nga nagalain ang iyang utok. Tunton ang Antichrist nga ina. Wala ko sang Diyos. Siya ko nung Diyos. Nabi na. Kag siya ko no ang mangin prinsipe sa maabot nga adlaw sa bugo sa kalibutan. Si Pastor Sigfredo. Lauro, mapauli ka na? Hindi pa. Madamo pa ako sa trabaho eh. Itakon ko pa mga butones sa mga bayo nga natapos na labhan. Kabalo ka, nagkalapalos ini. Amoy ini nga ginatakol ko liwat. Amo gali. Kadyutay lang habis ang sweldo ko eh. Amoy na nga nag-sideline pa ko. Man, sosyal ko mo. Larry, kaupod mo pala sa imo sideline si Uncle Pete? Oo, kaupod ko siya. Kag nagapanago kami. Ano? Nagpanago ka mo? Basta mo na. Nagapanago kami. Kaya basi kung patyon kami ni Pastor Sigfred. Amo bala? Sige mapauli na lang ako Ikamusta na lang ako kay Jennifer? Sige. Okay Balik-balik lang, classmate. Medyo nahangpan ko ng tanan. Apa nga ang manago si Uncle Pete? Kung katapos siya sang hublag ni Pastor Sigfred? Nga. Likom kay Lauro. Ginsunod ko siya. Nakahibalo ako nga makikita siya kay Uncle Pete.
Karon, makahibalo na ako sinisang puno kag puntas ang tanan. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang mga nagtaliwan bangod sa sininga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kagang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider. Umako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma.
Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, gintuman Manilea kung anong ginhambal ko sa iya, nga ginhambal sa amo ni Tita Gertrude bahin sa amon paghigugmaanay ni Gus. Kag amo na lang ang iya kalipay, sang makita niya si Troy sang pagbugtaw niya sang aga, kag ginhagad pa ini nga magkadto sila sa pukatod. Agod nga makita ang sunrise, sa pagpadayon ko pagid. Tin, sa di na si Leia? Nagtulog na nang. Ano? Nagtulog na siya? Alas 9 pa lang gani sang gabi eh. May mga bisita pa gani nga iban sa gwa. Nagsiling siya sa ako nga nagasakit ko ng ulo niya. Kag nagsiling pagid siya nga, ako lang kuno anay ang maatipan sa mga bisita. Ay, amo gali. Kung sa bagay, kinahanglan na gid matuod nga magpahuway siya. Man siya man ang nagaatipan sa ako ni. Ay, hoo gali. Ara ba na si Troy? Oo nang. Siya gana ang nagasugilanon sa ibang nga bisita. Ay, kagwapo gid kay Troy nang mo. Amoy na nga crush ni nang Leia. Kag-abi mo nang. Kanami gid ba na sang nakuha niya nga wish? Ha? Ano nga wish? Nga, mangin boyfriend niya si Troy eh. Baw kabay pa. Apang madamo siya siguro sang mangin kompetensya. Salamat. Alas 5 na sang kaagahon. Nagahulat na sa akon si Troy sa gwa. Ay, mailis na ako ah. Isuksok kong akon blue nga sweater. Kag ang akon bag-o nga tennis. Are, isuksok ko man ang akon nga tennis. Na, ara na. Apang pagwa ko sa kwarto, tiyongon kong akon duha ka mata. Agod, wala ako sang iban nga lalaki nga makita. Ay, mamuklat lang ako. Kung makaabot na ako sa ganhaan nga nagaatubang sa gate, nga sa diin, nagahulat sa akon si Troy. Ay, ari na, magwa na ako. Ay, sa ulado ko ang bugos nga bahin sang balay nga ini. Gani, hindi ako magtalang. Kag hindi ako maano. Bisan nga hindi ako makakita. 5 katapak halin sa akon kwarto. Pakadto sa hagdanan. Ang hagdanan, may napulo kahalintang. Kag kung makatumban na ako sa salog, maisip na ako sang 20 katikang pakadto sa kudal. Kag muklaton ko na ang akon mga bata. Kag patod nga nagahulat na sa akon si Troy. Ayaw, Diyos ko. Siya nagid yang akon mangin future husband. Siya nagid. Patod nagid iniya.
Kag wala na ako sang iban nga una nga lalaki nga makita. Kundi si Troy gid lang. Ari na ako sa may hagdanan. Maisip ako para hindi ako makadasma. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, ba? Nakabati ako sang tikang. Si Troy. Siya na ina. Nagabantay siya kun amo sa akon. Kag alalayan niya ako sa pagpanaog. Mapadayon ako sa pagpanaog sa hagdanan. Ay, pila na to gani man? Ay hala, nalipat ako kung pila na kahalintang. Ay, hala, nalipat gid kuya. Ay, manguyat na lang ako sang maayo sa barandilya. Ma, wala na ako sang malapakan. Ay, matumba ako. Aragay. Ay, nakausdang ako sa salog. Ba, may nag-uyat sa akong kamot. Ay, si Troy gid ini mo. Ay, anay ka bala? Kimuklaton kung akon mga mata. Na, ara, nakamuklat na ako. Ngi! Amboy! Ikaw! Oo, Miss Lia. Ako? Nakita ko ikaw nga nadagdag sa pagpanaog. Kag natumba ka. Abi, buligan ko ikaw nga makatindog. Hindi na! Nga buligan mo pa ko? Kag nga aga ka pa nagbugtaw? Kuan Miss Lia. Nagsiling ako si Nero. Nga aga pa ko kuno bugtaw. Kay basi maubusan ako sang dugo para sa iya dinuguan, Miss Lia. Puto kag dinuguan subong iya ipapamahaw sa mga bisita mo. Kag mga prutas pagid. Wala ko labot na! Bayain ako! Dasiga! Ate, oo, Miss Lia, oo. Ato na siya. Piyongon ko liwat ang akon mga mata. Kag magkadto sa kudal. Aring dingding. Amoy ning buhaton ko nga guide. Kasabad gid sang amboy nga ato Kinguba niyang momentum ko. Pero, hindi ako dapat nga magkabalaka. Siling ni Balsi. Si amboy ko no. Si Krito ina nga bading. Kan hindi siya makaguba sa akong plano para kay Troy. Wala, di siya labot ya. Nga. Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan Dear Diary. Nahulog si Leia sa hagdan tungod sang iya nga pagpiyong sa pagpanaog sini. Kag nadismayagid siya nga indi si Troy ang iya nakita, kundi ang amon nga boy. Sa pagpadayon ko pagid, At na si Miss Lia, apang nagapiyong masagyapon? Ay, ano na natabo sa iya man?
Nga nagapabulag-bulag ni Sayaman. Wala siya makaibalo. Nakainap ako nga nagapanilag sa iya. Ato na. Nakalambot na sa may pader. Ay, mano na siya? Majagi nga nagapiyong? Ay, kadelikado sina. Basi ko mabungguan sa mga salakyan. Ari na ako sa kudal. Muklaton ko na nga akong mga mata. Oh. Ba? Nakita ko nga nagaamat-amat na sa pagbutlak ang adlaw hindi madugay. Opang, sa diin na si Troy man? Nga wala siya diri. Nagsiling ako nga matabuay kami sa gate nga ini. Pero wala siya. Ay, basi ko natak-an niya siya sa paghulat sa akon. Kag basi nagalaom siya. Nga nagakatulog pa ako. Gani nga wala siya makahulat sa akon. Kag nagkadto na lang siya sa pukatod. Ay, husto! Amoy nang ginbuhat niya. Gani, madalagan man ako pakadto sa pukatod Unahan ko sa pagbutlak ang adlaw. Kinahanglan. Aragid ako sa tupad ni Troy sa pagbutlak sang adlaw. Gani, madalagan ako Miss Lia, good morning. Oh, ba? Sino ka? Ako gali si Alan. Isa sa mga bestman ni Gos. Nag-angkas lang ako sa amigo ko nga may motor para nga makalambot dire. Anong oras ka mo nag-abot diri? Gabi pa. Apang nakita namon nga daw sirado pang balay. Gani nga wala na lang ako nagpanuktok. Naghulat na lang ako hasta mag-aga. Ay, amo gali. Ay, makaluluoy ka man. Amboy! Amboy! Miss Lia? Nga Ay, Amboy! Dala siya sa ibabaw. Hatagi siya sang kape. Tapos, dala siya sa guest room, ha? Oo, Miss Lia. Oo Hindi ka na magpalibog, Miss Lia. Sorry, ha? Hindi ako makapadugay sa pagpakighambal sa imo. Mag-upod ka na lang kay Amboy. Bye! Ato na siya, May ginadalian gali siya. Naistorbo ko pa siya ba? Dali na, sir. Dalon ko ikaw sa sulod. Ayan, nakabugtaw na sila. Salamat, gid Kakapoy. Pero hindi ako dapat nga magdulog. Mapadayon ako sa pagdalagan. Ara ng pukatod. Ayhan. Ato siya sa pihak nga pangpang. Man, may mga kahoy dito. Patod. Nga ato sa pihak nga pukatod si Troy. Dasigon ko pagid ang pagdalagan. Hari na ako. Pero wala man diri si Troy. Troy! Troy! Ari na ako! Diin ka! I'm here! Ba? Wala siya? Kagang adlaw. Nagsilak na. Wala siya. Ayhan. Natak-an niya siya sa paghulat. Gani nga nagpauli na lang siya.
Mapauli na lang ako ah. Mangayo ako sang sorry sa iya. Ay, hindi siyang lalaki nga una nga nakita ko. Kadamo sang lalaki nga nasugata ko. Samtang nagapakadto ako sa pukatod. Ti ano? Wala man kuyang nagapati sa mga disparates, no? Kaghoo gali. Nga naulihi man sa pag-abot ang isa pagid ka besman. Ay, wala siya makapatod sang iya dapat nga buhaton bilang besman. Ay, sinuto siya gani man. Ay, nalipat ko. Ano kay si Troy ang ari sa akon kaisipan eh. Ay, ambot ah. Kanugon, gidya nga wala ko makaupod si Troy. Samtang nagabutlak ang adlaw. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.
tatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago, mainit-init pa nga mga balita. Diri sa aton sini nga Bomba News and Views afternoon edition, subong nga adlaw, Biyernes, petsa 4 sa bulan sang Pebrero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines. 3 ka oras nga Presidential Candidates Forum sang KBP, kaina gintutukan sa mga pumulo sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Senator Panfilo Ping Lacson maga-wave sang iya matarong sa dalom sang Bank Secrecy Act kon magdaog bilang presidente. Samtang Vice President Leni Robredo maga-issue sa executive order para sa disclosure sa tanan nga transactions sa gobyerno. Presidential aspirant kag labor leader nga sa Yuri de Guzman nagaplano nga magapanagyan sang People's Initiative agud nga mapasar ang wealth tax. Manila Mayor Isko Moreno kampante nga hindi imposible ang pagsulbar sang fiscal problems sang gobyerno. Senator Manny Pacquiao nagpanindugan nga dapat pasakaon ang non-tax revenue income agud nga may pundo ang gobyerno. Mga kapulisan sa Bacolod nagahatag sa hugot nga seguridad sa USLS nga venue sang bar exams. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Kaamoy tong aton sining nga mga headlines. Mga kabombo, dito na kita sa mga detalye na sa aton nga pauna nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Pon sa Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye sa aton nga mga balita gintutukan man sa mga pumuloy sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang Presidential Candidates Forum ang ginpanigayan sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas las 9 sang aga tubtob las 12 kaina sa Udto. Ginplastar sa 5 ka presidential aspirants ang ilang nga plataforma pananglitaan nga sila ang magadaog sa eleksyon nga patigayunon sa bulan sang Mayo. Sa panata sa bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ang mga aspirants na ginatagan sa tag-5 ka minutos, agud nga iplastar ang una nga mga bagay ang ila siningay muon kung sila ang mapilian bilang presidente. Nagapangako si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga dugangan ang pundo para sa housing program kag ang pagtukod sang 107,000 hospital beds sa una nga 1,000 days. Sa bahin sa aton sininga 1,000 days sa iya sininga pagpungko. Si Senator Panfilo Lacson naman ang nagpahayag nga lagson sini ang incompetent, corrupt, kag undisciplined government workers agud nga matapna ang corruption kag ma-maximize ang resources sa Pilipinas. Ginpangako man sini nga untaton ang importation mindset nga amo naman ang nagapatay sa bahin sa local agriculture sector. Sunod naman sa kay Senator Manny Pacquiao, igaduso sini ang 1 gadget per student ratio kag ang renewable sa bahin sang renewable energy development. Sa bahin naman ni Vice President Leni Robredo, ginapangako sini ang pagdoble sang pundo para sa agriculture sector agud nga masiguro ang food security, pagtrabaho para sa unemployment insurance, support for in-city, on-city, and near-city housing program, agud nga may access ang mga residente sa social services kag livelihood, kag paglapas sa big-time drug traffickers. Ginpabutyag man sa Vice Presidente ang suporta sa modernization program sa Armed Forces of the Philippines. Ginpahayag naman ni Labor Leader Leody de Guzman nga iga-recover sa iya administrasyon ang ila sini nga ill-gotten wealth ni the late dictator Ferdinand Marcos kasi iya sini nga pamilya magpatuman sa 20% wealth tax sa top 500 richest Filipinos agud nga mapunduhan ang social services para sa mga pumuluyo
kag mabuligan ang agriculture sector nga mapadako ang ila produksyon. Wala naman nakatambong sa forum si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bangod conflict sa iya sini nga schedule. Sa kaangot nga balita, ginpamilit ni presidential aspirant kag Senator Panfilo Ping Lacson ang iya nga promisa nga i-waive ang iya kinamatarong sa idalom sa Bank Secrecy Act sa una nga adlaw sang iya nga pagpungko sa pwesto kung siya ang mapilian bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Sa Presidential Forum nga gin-organize ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o kung KBP kay nasang aga gipag ni Lacson nga ang inganhon man niya ang tanan nga mga empleyado sa gobyerno kasunod ang iya kapag wave sang kinamatarong. Apang aminado naman si Lacson nga hindi niya ini mamando sa iya mga subordinates bagod mayara sa individual rights ang kada Pilipino. On the first day of my office, waiver of my rights under the Bank Secrecy Act. At i-encourage ko lahat ng employees ng gobyerno, officials and employees to do the same. I cannot mandate it, but I will encourage them because these are individual rights. But I'm going to set the tone of my presidency to establish a clean government. Leadership by example ang tawag namin doon. Maraming salamat. Ang kabay sa pagpahid ni Senator Panfilo Ping Lacson, bagod consistent ini sa iya ginaduso nga may transparency sa gobyerno, ginpasalig ni Lacson nga hindi niya pag-iban ang mga miyembro sa gabinete sa pagtambong sa congressional inquiries. Sunod di madinalag-on ang isa ka administrasyon kung taguon ang mga bagay nga dapat kung hindi magmadinalag-on ang isa ka administrasyon kung taguon ang mga bagay nga dapat may buloan sa publiko. Banumduman niya nagmando sa Presidente Rodrigo Duterte sa Executive Department officials kag employees nga taton ang pagtambong sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee angon sa COVID-19 medical supplies ang ginbaka sa gobyerno sa tuig 2020. Isa si Lacson sa mga senador nga nagbusi sa government procurement sa COVID-19 supplies lakip na ang 42 billion pesos nagikan sa Department of Health. Hindi. Kasi ang ipupush natin yung transparency. Kasi paano magtatagumpay ang isang administration kung magtatago tayo ng mga dapat malaman ng publiko. Ang kabay sa pagpahayag ni Presidential Aspirant Senator Panfilo Ping Lacson. Samtang nagaplano naman si Vice President Leni Robredo nga magpagwa sa executive order nga mag-require sa tanan nga ahensya sa gobyerno nga ipakita sa publiko ang tanan nga transaksyon. Ini ang sabat ni Robredo sang siya ang ipamangkot kung paano niya masiguro nga mapasar ang Full Disclosure Bill bisan pa nga wala napasal ang Freedom of Information Bill sa idalom sa Aquino administration kung sa din ng Liberal Party amo ang ruling party sa amo nga tion. Sa panata sa bayan, the KBP Presidential Candidates Forum na kaina, gipahig ni Robredo nga iga-certify niya nga urgent ang Full Disclosure Bill. Bisan wala pa sa lahisunod sa kay Robredo, maga-issue ini sa executive order na maga-demand sa tanan nga government agencies ipakita sa publiko ang tanan nga transaksyon kag hindi na kinahanglan pa nga mag-request ang mga pumuluyo. Talagang gagawin ko, ito yung mga isi-certify kong urgent. Ako ang pinakauna, require yung full disclosure sa lahat ng government offices and instrumentalities kahit wala pong batas. Kahit wala pong batas, pwede akong gumawa ng executive order para meron ng gano'n na demand from all government ang pinapasok ay kailangan isa publiko na even without need of request. Ang kabahin sa pagpahayag ni Vice President Leni Robredo. Agon nga mapasanyog ang sektor sang agriculture. Sunod sa kay Robredo, maghahatag ini sang suporta sa gobyerno. Agon nga mapanubuan ang production cost kag makonect ang mga mangunguma sa dalagko nga mga merkado. Ginalimbawa sini ang umasenso program sang Office of the Vice President nga naghatag sang market access kag nagapanubo sang production cost sa mga mangunguma agon mas mag-ayo ang ila sini nga pangabuhi. Ginaplano na Presidential Aspirant kag Labor Leader Leudy de Guzman ang pagpanagan sa People's Initiative agod nga mapasar ang wealth tax sa KBP. The Presidential Candidate sa Forum kaina gipahayag ni de Guzman nga patagiron ang People's Initiative agod nga masukot sang wealth tax ang mga magaranon kung hindi magpasar sang hagna ang Kongreso angot diriya. Suno kay Leudy nga nagaplano ini nga magapatuman sang 20% wealth tax sa mga millionaires kag billionaires bagod ang buwis nga makuha sa ila ang gamiton agod nga mabuligan ang local farmers, health sector kag maka
ma-generate sang dugang nga trabaho. Sunod diri ang hagna para diri ang dapat nga magalabay sa Kongreso bangod ang makolekta nga buwis ang gamiton para sa pagbangon sa ekonomiya. Giin pangako man sang Labor leader ang pag-recover sang ill-gotten wealth sa pamilya Marcos family o sa pamilya Marcos kagamiton ini sa pag-finance sa government projects ilabi na ang para sa pigado nga sektor. Dapat dumaan sila sa Congress. Pero kung hindi papasa ng Congress, ang gagawin natin gagamitin natin yung People's Initiative na pamamaraan para maaprubahan yung batas na yan na mag-impose tayo ng wealth tax sa lahat ng mga mayayaman. At doon natin kunin yung ating perang kailangan para sa pagbangon ng ating ekonomiya, para suportahan natin yung ating mga magsasaka. Ang kabay sa pagpahayag sa isa sa mga presidential aspirant kag labor leader nga si Leo de Guzman. Samtang kampante naman si presidential aspirant Manila Mayor Isko Moreno nga hindi imposible nga masolbar ang fiscal problems o kung problema sa gobyerno sa kwarta labi na gid sa karon nga dako na gid ang utang sa Pilipinas. Sa KBP Presidential Candidates Forum kaina naghatag si Moreno sa iya idea kung anong iya ginhimo agud nga masolusyonan ang fiscal issues sang Manila sa piyak sa pamahog sa COVID-19 pandemic. Gayon panindugan ni Moreno nga kinahanglan ang effective governance agud nga maka-recover nagikan sa malain nga epekto sa health crisis. Kadungan sini, gayon panindugan man ni Moreno nga kinahanglan bayaran ang utang sa Pilipinas. Sunod sa kay Moreno, wala sang kwarta ang Manila sa nagsugod ini bilang alkalde apang bangon sa good governance kag effective governance nakabangon ang syudad sa piyak sang pandemic. Kailangan natin talaga hikayatin ang ating tao, ang ating mga kababayan na patuloy na mangarap at magkaroon ng pag-asa na itong mga pangarap na ito ay mangyayari sa isang mainam, masinop at episyenteng pamamahala na siya rin naman ginawa namin sa Maynila. Nung pumasok ako sa Maynila, walang kapera-perahan, zero, literally. Pero through good governance, through effective, efficient governance, nakaahon kami. Ang kabay sa pagpag ni Manila Mayor Isko Moreno. Ginpaig naman ni presidential aspirant Senator Manny Pacquiao nga dapat pa sakaon ang non-tax revenue income agod nga may pundo ang gobyerno kag mapahagan-hagan ang kapigidohon sa panata sa bayan the KBP Presidential Candidates Forum kay naginpaig sa former world boxing champion nga dapat magsalig ang gobyerno sa tax revenue income magod 6% lang ini sang annual income. Ang tax revenue amo ang revenues nga ginakolekta nagikan sa taxes sa income kag profit, social security contributions, taxes sa goods kag services, payroll taxes, sa ownership kag transfer of property kag iban pa. Sunod ka Pacquiao, hindi na magpatuman sa mataas nga buwis kon magdako ang non-tax revenue income. Gani hindi man magsaka ang presyo sa produkto kag serbisyo nga amo ang nagapapigado sa mga tawo. Sa tiyon nga magdaog si Pacquiao gipahig sa ni nga magabutang siya sang trustworthy, honest kag capable official sa mga departamento sa gobyerno kadungan sa estrikto nga liderato. Yung non-tax revenue income, palakasin natin para hindi lamang doon sa tax revenue income magre-rely ang ating bansa. Kaya lang po, nang nangyayari, yung naiambag na non-tax revenue income dito sa ating gobyerno, nasa mga 6% lamang po annually ang naiambag na source of income ng non-tax revenue. Kailangan po, baliktad, dapat ang ating gobyerno mag-rely doon sa non-tax revenue income at hindi lamang sa tax revenue income para hindi po tayo magtaas ng taxes at resulting to mahal masyado yung mga bilihin ng ating bansa at ang mga tao na naghihirap lalong maghirap. Si Senator Manny Pacquiao. Samtang nagtutok naman ang mga vendors sa Libertad Public Market diri sa siyudad sa Bacolod sa Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum na nabatian sa Bombo Radyo kaina sang aga. Sunod sa kay Rosana, mas manami gid kung mayara sang forum bangon nga direkta nga may baluan nagikan sa kandidato kung ano ang ila sini nga plano kung sila ang magadaog. Sunod sa vendor, dapat nga magtambong gid sa forum o kung debate ay isa ka kandidato agud nga mahambal sini iya sini nga punto o kung maka-clarify sa mga issues batok sa iya kung hindi ini nangin matuod. Bila isa ka botante ginbantayan gid ni Rosana ang plano sang kandidato para sa ekonomiya bangod tuman gid nga napektuhan ang mapumluy sa COVID pandemic kag wala sa untat ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Siyempre, dapat may debate again kaya para mabalaan mo get straight from the person itself kung ano ilang plataforma, ano ilang plans kung sila na magpungkol sa gobyerno. Of course, kaya para ma-defend mo man mo self kung may ka gusto nga ipalabot sa mga tao.
Ang kabahin sa pagpahayag ni Elias Rosana, vendor sa Libertad Public Market, sunod naman kay Nonong nga nagabaligya man sa Libertad Public Market, hindi pa ini makadesisyon kung sino ang nagakadapat nga butuhon. Pariyo lang. Ano ba pa man? Lugay pa. Makapili. Pag na maayo kung inugit silang maayo. Maayo mas na tanan. Maayo git sila tanan. Oo. Ang kabahin naman sang pahayag ni Elias Nonong nagabaligya sa Libertad Public Market. Samtang sunod naman kay Jessie, si Senador Ping Lacson, ang iya sinibutuhon bangod siya ang nangibabaw sa forum kag matag ini maghambal. Ako na akong si Ping Lacson. So mayo iya plataforma kaya nga ginano. Ginapakig bato. Oo, ginapakig bato. Yes, papadan. Ati mo na ng akong presidentya. Ang kabahin naman sa pagpahayag ni Elias Jessie sa bahin sang manugbaligya sa Libertad Public Market. Ang iba naman nga mga manugbaligya sa merkado nagpahayag nga si Robredo ang ilang botohon apang wala naghatag sang rason. Naghingyo sa pasaylo si Vice President kay Presidential Aspirant Leni Robredo sa hindi maayong internet connection sa nagtambong ini sa KBP, the Presidential Forum, kay nasang aga. Duha ka beses kay giniiso lang pagsabat ni Robredo sa question and answer portion pagod sa faulty internet connection sa sulod sang 3 ka oras nga event. Nagbalik man ang internet connection sa Vice Presidente apang liwat naman nga nangin Shopee. Subong hapon gipayag ni Robredo nga iya nga sala ang bad connectivity sa forum. Sunod diri ginabalan ini sang iya nga team nga i-cancel ang iban nga engagement apang pangita ini sa paagi agod nga ma-fulfill ang iban pa nga mga commitment sa bagod na kahibalo ini nga nagahulat ang mga communities nga ila kantuan agod nga magdulong sa ayuda antes magsugod ang campaign period. Bangod sa ini mayo nga internet connection sa Robredo nagpamati pa ini sa landline bangod sa faulty internet connection. Antes ang KBP Forum gipayag ni Robredo nga nagulam ini sa kwarto sa Ninoy Aquino International Airport kon na iya agod nga makatambong sa KVP initiative. Aminado naman ini nga madamo sang leksyon nga natun-an sa natabo nga himuon nila ang mas maayo sa masunod. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa tak na 5 sa hapon. Samtang sa ibang paginato nagapangunang mga balita, kapin 200 ka mga bar examinees ang nagkuha sang pasinawan sa syudad sa Bacolod subong adlaw kag sa Domingo, Pebrero 6 ini tuig 2022. Gipayag ang pasinawan sa University of Ginpatigayon. Ang pasinawan sa University of St. Lasal ini ang pinakauna nga bar exam sa kasaysayan nga 2 ka adlaw lamang sa baylo nga 4 ka Domingo sa bulan sa Nobyembre. Sa interview naman sa Bombo Radyo Bacol kay Police Major Richie Gohi, ang station commander sa Bacol Police Station 4, gibutangan sa mga security personnel kag nakapadigay na sa inspection ang explosive and ordnance disposal K9 group sa sulod sang University of St. Lasal. Sunod sa kay Gohi, may ginbutang man nga process security personnel, parameter security kag area security personnel sa balibot sang amo nga universidad. Sunod sa station commander sa Station 4, nagdanga sa 50 ang mga police personnel nga gindeploy apang wala pa malakip diri ang mga personnel nga nagikan sa Bacolod Traffic Authority Office ug bitaw kag ang crisis disaster management nga naka-reserve man. Las 3 kainas ang kagahon gimbutang ang mga security personnel nga gipan sang Station 4 personnel kag Bacolod City Police Office team. Nagpanawagan naman si Gohi nga mayara sa matabo nga closure sa CL Monte Libano nga dalan kadungan sa pagpadagan sang bar exam apang temporaryo lamang ini kag pagabuksan man sa tion nga matapos na ang pasinawan. Nagalaom naman ini nga mangin matawhay kag matalunsay ang pagpadagayon sang bar examination. Sa Sunday ang mamando para iwas na lang gid sa inconvenience, mangita na lang sila may kaging close na demo. So pero aga man lang starting 3 AM to 6:30 hasta man lang matapos 2 days man lang, Friday and Sunday. Amo man na coopera lang tani para maging smooth sailing ning first time nga na ginhiwat nga ang bar exam diri sa Bacolod ug diri sa Lasal. Ang kamay sa pagpag ni Police Major Richie Gohi, ang Station Commander sa Bacol Police Station 4. Ginkonfirmar ni Department of Health o DOH Secretary Francisco Duque III nga nakalibot o kung nagalibot ini kaupod sa Vaccine SAR Chief Implementer Carlito Calves kag Deputy Vaccine SAR Vince Dizon sa nanasari nga local government unit ako nilyon SAR ang race bakuna sa butika. Kasubong man ang pediatric vaccination nga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Suno kay Doke, ang race bakuna sa butika ang patigunon sa mga butika sa syudad kag
probinsya kaagay sa Watson, sa Mercury Drug, the Generic Pharmacy, Rose Pharmacy kag iban pa. Nagikan na ang maini sa Iloilo sa Miyerkules kag kahapon naman diri sa syudad sa Bacolod, sila nagpatigayon. Pahayag ni Doke nga may maprograma man sila subong adlaw kag ila naman nga igalunsar ang pediatric vaccination sa mga nagaedad 5 tub 11 anyos. Ginaloma naman sa DOH Secretary ang pagpanaog na sa Alert Level 2 sa Region 6 kag memo na nga endemic ang pandemic. Sa karon sa kay Doke, hindi pa mapanaog ang alert level sa riyon bangod yara pa sa masobra sa 7% ang average ka daily attack rate. Sa pihak nga bahin, apisa nga nauna sa pagdubo ang kaso sa Metro Manila, nakita man sa mga opisyalis nga madasig nga nagalaga sa vaccination rollout ang Western Visayas. Kung sa diin, ang Iloilo ang nakabakuna na sa 140%, nakabaton sa first dose gikan sa target 70% sa populasyon. Samtang Bacolod City man ang dangat sa 136% sang target, samtang 91% na sa kabugusan nga populasyon ang nabakunahan. This is per city and per province, per butika. Watson, Mercury Drug Store, the Generics Pharmacy, Rose Pharmacy. So lahat. Kanina galing na kami sa Rose Pharmacy. Sa Iloilo, galing kami. 2 days. Tomorrow meron na naman kami, but we will launch the pediatric vaccination from 5 to 11. Si DOH sa Secretary Francisco Duque III, samtang na-postpone naman ang pag-abot kung tani isang 750,000 ka Pfizer vaccine doses nga natala na para sa pediatric vaccination sa mga edad 5 to 11 anyos. Kahapon, kay ginalantaw ng subong adlaw mag-aabot. Ang simultaneous vaccination naman ang naka-preschedule sa Pebrero 14 nationwide. Samtang gipasalig sa Provincial Administrator sa Negros Occidental na nakabalik na sa trabaho ang kanamuan sa mga medical frontliners sa mga hospital sa probinsya na sandamlag lamang nagpositibo sa COVID-19 kag na-quarantine. Sunod sa kay Attorney Ray Frando Diaz, kalabanan sa mga nagpositibo, sandamlag lamang ang nagikan sa Teresita Lopez Halondoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Kung sa diin sa kabugusan nga 119 ka mga medical frontliners gikan sa mga government-owned hospital sang probinsya nga nagpositibo, mas sobra 90 sa maini ang nagikan sa provincial hospital. Nagtuga naman ini agud nga isarado ang pila ka operasyon sa hospital kalakip ng OB-GYN bangod madamo sa mga hospital staff ang na-infect kagin paidalom sa quarantine. Sa karon nagahulat na lamang ang hospital sang official document agud nga ma-anunsyar na magabalik na sa full operation ang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital kadungan sa pag-recover sa mga pasyente. Naibuloan nga ginpanubuan na lamang sa 7 ka adlaw ang isolation sa mga nagapositibo nga health workers ginakabig na ang maini nga recovered. As of February 2, nabilin nga positibo nga healthcare workers sa Provincial Hospital ang 38 na gid lamang, samtang 8 naman ang ginaobserbahan. Samtang mayara naman karon sang 120 ka mga COVID patients sa Cavite City District Hospital, ang COVID-19 hospital sang probinsya kahapon 3,376 na lamang ang nabilin nga aktibo nga kaso sa Negros Occidental. Ginalataw naman nga mahimo nang masuguran ang pagbakuna sa edad 5 to 11 anyos nga mga kabataan. Apang sa karon, ginaulat pa ang game plan sa Provincial Health Office kung paano ini ipatuman. Patag ni Diaz nga wala pa ini na desisyonan bangod 3 ka mga personal sang Provincial Health Office ang temporaryo nga naka-isolate matapos magpositibo man sa COVID-19. Samtang hugot naman nga nagasalig si Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Sebong Lacson nga malabot sang probinsya ang herd immunity o kung ang 70% sang target population sa bulan sang Marso. Pasalig naman sini nga maayong dalagan sang vaccination nga nagalangat sa 400 subtob 500 sa kada adlaw. Ang aton nga mga hospitals sa drop na balik na sa obrang ibanta nga mga healthcare workers, especially sa Teresita Halandoni. Ang Teresita as of February 2, ang positive cases 38 na lang. Under quarantine is 8 for observation. They're about to announce that full operational na sila. Ang kamay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Maga pagatubang sang kaso nga paglapas sa Comelec Gun Ban kag RA 9165 o ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act isa ka 37 anyos
nga lalaki matapos nakuhaan sa armas utang sa sitio Rilis Cagay, Barangay Suay, Mamalan City, Negros Occidental sang Febrero 1. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio gid kilala ng sospechado kay Albert Anticristo, 37 anyos, tagiya sa isa ka video kay bar ka residente sa nasabit nga lugar. Nagpadagan sa mobile patrol ka Oplan Bakal Sita Operation ang Mamalan City Police Station sa City Old Market sa Gipaybalao ama ini sa isa ka concerned citizen nga mera kon mayara si Anticristo sang armas utang. Gilaw nga nagpadulong sa lugar ang kapulisan kag nagpadagan sang saturation drive sa tanan nga customers sa video bar. Nakitaan sa maini ang sospechado sa gwa sang bar nga may sling bag. Voluntaryo naman sa niya ginbuksan ang iya bag nga nakitaan isa ka 45 kalibre nga pistola. Wala ini sa may napapakita nga dokumento tuoy sa armas. Sa karon kaunong ang sospechado sa Mamalan City Police Station. Sa anong kinapusan nga balita, nagdangat sa 335 ang mga naresto nga wanted person sa mga kapulisan sa bilog nga Western Visayas sa bulan sa Enero sining nga tuig 2022. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagpamaba sa Police Regional Office 6 gikan sa 335 ka mga nasabihan sa warrant of arrest, stenta diri ang most wanted persons kag 305 ang other wanted persons. Ang Negros Occidental Police Provincial Office o kunang NOCPO naman ang may pinakamadamo nga naresto nga most wanted person ang nagdangat sa 29, ginsundan sa 16 sa Iloilo Provincial o kon Iloilo Police Provincial Office, 13 sa Bacolod City Police Office, 6 sa Iloilo City Police Office, 4 sa Capiz Police Provincial Office, 1 sa Antique Police Provincial Office, kaisa ang nadakop sa Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit 6. Samtang ang NOCPO gyapon ang may pinakamadamo nga naresto sa other wanted persons nga nagdangat sa 142, insundan sang 55 sa Iloilo Police Provincial Office, 41 sa BCPO, 16 sa Cadiz Police Provincial Office, 14 sa Aklan Police Provincial Office, 11 sa Iloilo City Police Office, 7 sa Antique Provincial or Antique Police Provincial Office, 5 sa Guimaras Police Provincial Office, kag 14 ang nadakop sang CIDG RFU 6. Sunod sa kay Solis ang mga makabing nga most wanted persons, amo ang mga may mabugat nga mga kaso kaangay sang murder, homicide, robbery, kag rape, samtang other wanted persons naman ang mulumag-an nga kaso kaangay sang illegal gambling, physical injuries, kag theft. Patag ni Solis nga may mga krimen nga nahimo ang mga wanted persons, gani sila ang ginfilan sang kaso kag ginpapanaugan sang warrant of arrest. Sunod sa tagpamaba kun ang mga ini ang hindi madakop, mahimo nga magbuhat pa ang mga ini sa dugang nga krimen kag makaguba sa kalinong kagkahilwayan sa iban nga mga lugar. Sa pagkadakop naman sa maini, mabuhina ng posibilidad sang krimen kag mapamtang man ang mapumuloy sa lugar kung sa diin ang mga ini nagapuyo. Kangay na lamang sa ilan na dakop, duha ka semana na ang nakaligad kung sa diin gin-operate sang kapulisan ang rank number 9 sa wanted person sa Banwa sang Leon sa Iloilo. Sa nasabit naman operasyon, isa ka pulis ang natiruhan sa suspetsado apang nahimo man nga nadakpan sa follow-up operation. Matapos madakop, nahibaluan nga 3 ka barangay ang nagakalipay nga nadula na sa ini sa ila sini nga lugar. Sunod sa kay Solis na gadangat lamang nga mahunong sa custodial facilities sang PNP ang mga criminal kag bayaran ng ilang mga sala. Sa piyakabahin gindayo naman ni Police Brigadier ukon sa bahin sang kay Brigadier General Flynn Dongbo, PRO 6 Director, ang mga nag-operar nga kapulisan kag ginpasalamatan ng mga barangay officials, barangay tanod, force multipliers, kag advocacy support group nga kabulig sang kapulisan sa pag-implementar sa katawhayan sa palibot. Ang mga ini ang nagapanguna nga source sa informasyon agud nga matumod ang panaguan sa mga wanted persons. Nakogit, no? Ang relief sa sitwasyon sa mga tao, kung makuha natin yung mga wanted person at makakop natin sila at makakutang natin sila sa atong custodial facility para manabat sa mga krimen nga ilan na nito. Ang aton nga Regional Director, Police Brigadier General Flynn Dongbo, kina-congratulate ang aton nga mga unit commanders at ang aton mga tracker team sa sining accomplishment. Ang gabay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna 5 sa hapon.
Mga kabombo, kaamoy ito mga kaundan. Sa ato nagapangunang mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panumbalikan ang aton sa mga headlines. 3 ka oras nga Presidential Candidates Forum sang KBP Kaina gintutukan sa mga pumuluyo sang Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Senador Panfilo Lacson mag-wave sang iya kinamatanong sa dalom sa Bank Secrecy Akon magdaog bilang presidente. Vice President Lenny Robredo mag-issue naman sang executive order para sa disclosure sa tanan nga transaksyon sang gobyerno. President sa aspirant kag Labor leader nga si Leo Didi Guzman nagaplano nga magapatigayon o kon magpatigayon sa People's Initiative agud nga mapasar ang wealth tax. Manila Mayor Isko Moreno kampante nga hindi imposible ang pagsolbar sang fiscal problems sa gobyerno. Senator Manny Pacquiao nagpanindugan nga dapat pasakaon ang non-tax revenue income agud nga may pundo ang gobyerno. Mga kapulisan sa Bacolod nagatag sa hugot nga seguridad sa University of St. Lasal venue sang bar exams. Amoy ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag bago. Mainit-init pa ang mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 4 sa bulan sa Pebrero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, politika. Gusto ko man kuntani nga pabulag-bulagan ang aton karon nga kaimtangan apang mabutang man sa katalagman ang mangin buwas damlag sa mga kabataan. Ang nagligad nga tuig aton man gid nga nalampuasan apang sa karon kita naman ang magapangatubang sang panibag-o nga sahi sang dilubyo nga kun kaysa ginapasapayan sang gobyerno. Sa liwat nga nagasaka naman ang kaso nanungod sa wala na gin-istrikto sunuman kuno sa mando sang gobyerno kag sa diktaman sa mga dalagko nga naganegosyo. Masanag pa sa adlaw ang ila ginahimo nga kita ginahimo nila nga daw tando-tando. Masunod kita sa ila sala nga mando para lang nga sila makalikom sang pundo. Ekonomiya kuno ang nangin apektado tungod sa paghina sang pila ka negosyo. Madamo man ang nawad-an sang trabaho pero paano matapos ang aton nga pagsakripisyo? Ini ang bunga sang pagpamulitika. Gusto lang nila ang makapamintaha sa sitwasyon nga makatag sang pabor sa ila apang ang mga tawo wala na nila pag-ulikda. Ang ini pangunahuna pananaawan ng ipadala ni Jeffrey Pilayo sang Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod na Philippine Standard Time, 57 minutos na nakalikan sa alas 5 sa hapon. Welcome to palakit sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition mga kabinan. Dito kayo center ta. Magasunod naman talaga ko labas ka mga panguna nga mga balita national mga kabinan. Ha? Wala tayo natin karon sa atong sining news center. Especially naging patagawin karon nga unang adlaw sa bar examination sa Bogo sa Pungsod, Pilipinas. Dito sa Bacolod. No? Isa kita sa mga venue for the Visayas area. Duhani kadlaw until buwas mga kabinan, no? Sinisarto din mga 96% na ang sa mga bar examinees ang nagkuha sa exam no sa unang adlaw subong yang adlaw no sa masobra 11,000 no ka mga bar examinees para sa duha ka lang bar examination. Napakita nga mga balita nga ato natutukan balita atong batebo nagdubo ng kaso sa kuano subong adlaw sobra lang 8,000 na ang kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pungsod, Pilipinas. Di pulo panaog liman siya. Matamat, may down niya si COVID-19. Makibinan, no? Kaya bantay makaros niyo center ta. Dugang pang mga detalles yung kita presidential forum. Makibinan, 5 ka mga kandidato sa pagkapresidente sa mabot nga May 9, 2022 national election. Isa sa mga kandidato ang wala nagtambong kay may schedule. Hindi man natos nakina si Yorme, si Ping Lacson, si BP Robredo, si Lude, no? Kag si pambansang Kamao Manny Pacquiao. Hindi naman tayo makina, ila sila mga parugdaon, ila sila nga mga pahayag, no? Sa sila nga pagay, gano'n tayo mga pumulo natin makapag-ino-ino, kung sino ba yan dapat, nagkakabagay kayo na dapat nga mangin presidente sa Republika sa Pilipinas. Napagay ko kailan ko niya, napagay ko sa debate pagid, no? Ito ginati forum lang to mo, no? Presidential forum lang to, pamangkot lang sila, kag sabat nila, napagay ko debate, black may bayluhanay si Kwan, may mga ribatal, bayluhanay sa mga pamangkot, tagsa mga dato, pamangkot to sa kusubong yung kandidato. Napagay na mabalaan makabinan kung sa pagpatay sa kitawag presidential debate, at least daw makakwa na, no? May ideya no kagis nato na mabatian sa ato si makuturan ang mga panidugan sa ato sila nga mga kandidato nga posible aton gaan kay gyunan ang dumala no sang rinda sang paginahom
sa aton sini nga naksyon. Di lang niya lokal Philippine niya mo tibilog ni Pilipinas. So dapat ang nagakabagay, nagakadapat gid nga tawo na mga padalaga sa aton sini nga panghimanwa sa bugaw sa pungsod Pilipinas. Sanbay na kamo, alas 6 na sa gabi. Dito kayo Center Time Masunod na kulabas ka mga nagapauna nga mga balita nasyonal. Masobra 300 ka maskulahan sa DepEdo, bugo sa pungsod. Ang preparado na kuno para sa face-to-face classes mga kaibinan. Ari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! 24th KBP Golden Dove Awards. Bonbon Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Pebrero 4 na, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Harapan kanina ng 5 presidential bills, usap-usapan pa rin nagisa sa KBP Presidential Candidates Forum, nagpaligsahan din sa kanilang mga plataforma de gobyerno. Samantala naman, pagbibigay ng ayuda at raffle ipagbabawal sa panahon ng kampanya ayon yan sa COMELEC. Samantala, may update din tayo mamaya sa kalusugan ng Pangulong Duterte matapos naman sumilalim sa mandatory quarantine. Ang Supreme Court planong ibalik na lamang ang application of fee ng mga aplikanteng hindi nakapag-bar exam matapos magpositibo sa COVID-19. Bar exam ngayong araw, mapayapang nagtapos kanina. Samantala pa rin, policewoman natagpo ang nakabigti sa loob ng Ladies Comfort Room doon sa Camp Crame Headquarters sa Quezon City. Abangan mamaya sa ating international news. Ang Amerika inakusahan ng Russia na gumagawa lamang ng dahilan para salakayin ang Ukraine. Sa sports balita naman, NBA star Klay Thompson ng Warriors nalampasan na rin sa all-time list sa nagawang 3-point shot ang basketball legend na si Kobe Bryant. Bago sa detalye, kami pong inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Join Buno. Ako naman si Bombo Ilmaracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, mistulang nagpaligsahan sa kanilang mga plataforma de gobyerno ang 5 mga presidential candidates sa ginanap kanina na panata sa bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ang 3 oras na tapatan ng mga kandidato ay ni-ere din sa impila ng Bombo Radio at Star FM stations bilang bahagi pa rin ng serbisyo publiko. Sari-saring issue rin ang sinagot ng mga presidential goals tulad na lamang sa pagharap sa mga problema sa ekonomiya, COVID pandemic response, healthcare, issues sa trabaho at pasweldo, ang West Philippine Sea, foreign policy at iba pa. Ang dumalo ay sina Vice President Leni Robredo, Senador Ping Lacson, Senador Manny Pacquiao, si Manila Mayor Esco Moreno at Labor Leader Yodi de Guzman. Aminado mga presidential goals na ambisyoso ang kanilang mga programa lalo na at pinipilit pa lamang o kaya naman ay patuloy na pinipilit na ibangon ang ekonomiya ng bansa at dagdag pa rin ang pagkakautang ng Pilipinas na nasa mahigit 13 trillion pesos na. Nagkakaisa naman ang mga ito na dapat pagtuunan pa rin ng pansin ang agrikultura at mga magsasaka sa bansa. Ipinagmalaki naman ni Mayor Esco Moreno ang kanyang 10-point bilis kilos economic agenda kung saan kanyang itinampok na mapunduhan yung infrastructure projects kahit wala raw kapera-perang Maynila noon. Magiging kakaiba rin daw ang paghahanda ng bansa sa mga natural calamities sa ilalim ng kanyang pamamahala. Narito pa si Mayor Esco. Paano ka magiging kakaiba, different from other presidente ng ating bansa, in preparing our country from natural calamities, dumaan ang Super Typhoon Yolanda. We never learned. Dumaan itong Super Typhoon Odette. Grabe ilang araw yung na-isolate. No communications. So paano po ang plano nyo po? Thank you, Bombo Elmar. Well, again, we must create redundancy in our communication. No, we have copper, land-based, and fiber optics. At the same time, from time to time, I think we can access satellite. But the thing is, in the likes of Elon Musk creating this low orbiter communication through internet, pag ito ay naging matagumpay, we as Philippines, as a country, must acquire these services for purposes of communication because during disaster time, communication is the key. So that those leaders in somewhere
And those people in the ground can talk to each other and updated on the real situation. Second, alam mo, napapanahon naman na dapat gumawa tayo ng mga infrastruktura, whether pabahay or mga gusaling, huwag naman maging basang sisig yung ating mga kababayan. Doon na lalo na, taon-taon naman may bagyo. O alam naman na natin sila mapeperwisyo. Dapat yung gobyerno nakatuon na doon sa partikular na geografiya ng ating bansa na laging sinasalanta ng mga kalamidad. 3. We must acquire technology through data analytics para we should be ahead of anything na mangyayari sa kalamidad. Bahagi pa rin yan ang pagkatanong ng Bombo Radio Philippines kay Presidential Aspirant Mayor Esco Moreno. Samantala naman sa kabilang dako, sumento rin ang programa ni Vice President Leni Robredo sa mga usapin sa plano ng pagpapaangat buhay sa hanapbuhay, seguridad, pagkain, kalusugan, kabuhayan at kalikasan. Hindi rin naman nababahala ang pangalawang Pangulo sa banta ng Pangulong Duterte na magbulgar ng isang presidential candidate na corrupt. Wala rin daw siyang tutol kung meron mang ginagawang background check ang Philippine National Police sa kanilang mga kandidato. Pakinggan natin si Vice President Leni Robredo. Ang sabi ng Pangulong Duterte in due time ay divulge niya yung mga presidential candidates na sangkot sa corruption. No less than the PNP chief, General Carlos has declared na we are investigating itong mga presidential aspirants, background check. What's your take on that, Madam? Ako dapat talaga ginagawa yan. Dapat talaga ginagawa yung background check. Hindi lang sa mga aspirants, pero lahat na public officials. Kasi ang public office is a public trust. So kailangan talagang kami check, parating may audit. Kung mayroong korupsyon na nangyayari, kasi pag may korupsyon na nangyayari, hindi naman yung kalaban namin yung mga makikinabang doon, kundi buong taong bayan. So para sa akin, kailangan magkaroon ng sistema at mekanismo para na-audit yung aming mga ginagawa. May election man wala. Lalong-lalo na pag may election. Pag may election, kailangan talaga maisiwalat. Ano ba yung mga accusations laban sa kanya? Ano pa siyang conviction? Ano ba yung mga kanyang pinagdaanan? Ano ba yung kanyang record? Kasi dapat bahagi ito ng pagkilati sa kanya ng taong bayan na boboto sa kanya. Agaw pansin naman ang nais ng labor leader na si Ka Leody de Guzman nang talakayin niya sa mga programa na dapat daw patawan kaagad ng 20% na wealth tax ang top 500 na mayayaman sa bansa at gamitin ito sa pagsuporta sa taong bayan. Binigyang diin din niya na dapat nang wakasan ng ENDO o end of contract system sa ilang manggagawa. Gayon din naman, alam daw niyang solusyonan na matigil na ang pagre-rebelde ng CPP-NPA na mahigit na sa 50 dekada na problema ng Pilipinas. Pakinggan natin si Labor Leader Ka Leody de Guzman. Ka Leody, itong peace talks, issue tayo, sinarhan ng Duterte administration sa CPP-NPA and DF. Kung kayo po ang maging presidente, anong diskarte nyo to finally end this communist insurgency? Ito na siguro yung longest rebellion sa buong mundo. So anong diskarte nyo? Tama ka. Ang aking diskarte ay tutugunin ko yung lahat ng mga demands ng mga New People's Army na nakasulat doon sa kanilang dokumento. At nabasa ko lahat at napaka-makatarungan naman. Yung kailang kahilingan sa tunay na reforma sa lupa, lahat yan ay nirecognize ni Marcos, ni Cory, ng lahat ng presidente, pero hindi ipinatutupad ng totohanan. Ipatutupad ko ng totohanan ang tunay na reforma agraryo, yung comprehensive agrarian reform. Pangalawa, yung injustisya sa ating bansa. Lahat ng mga presidente at mga tao ay naniniwalang may injustisya sa ating bansa. Pag mayaman ka, ligtas ka. Kapag kay mahirap, tulad ni Lolo Nanding, kulong ka. Pag hanggat ganyan ang hustisya sa atin, ang hustisya sa atin, ay hindi talaga mapipigil ang paglaban ng mga tao at pag-abot sa paghawak ng armas. Kaya tingin ko, pagka natugunan natin yung kanilang kahilingan, mauubusan ng dahilan ang mga NPA na maghawak pa ng armas. Dahil naniniwala ako na humahawak sila ng armas, hindi naman dahil sa natutuwa lang silang maghawak ng armas, kundi dahil may malalim silang ipinaglalaban
na problema ng ating lipunan. Historical problem ang pinaguhugutan ng kailang paglaban. Kaya kinakailangan i-address. At pag na-address yun, tingin ko, kusa sila magbababa ng kailang armas. Yan, inyo napakinggan si Labor Leader Ka Leody de Guzman. Samantala sa kaugnay pa ring Presidential Forum, muli namang ipinaliwanag ni Senador Ping Lacson ang kanyang advokasya sa paglaban sa korupsyon. Ayon sa kanya, nasa 700 billion pesos ang nawawala sa korupsyon kada taon sa Pilipinas. Ipinagmalaki rin ito ang kanyang kahandaan sa pagrenda ng pamahalaan dahil sa hawak niya ang malawak na eksperyensa. Sa tanong naman ng Bombo Radio, sinabi niya na ang una niyang gagawing executive order ay maging bukas siya at i-waive ang karapatan niya sa tinatawag na Bank Secrecy Law. Narito si Senador Ping Lacson. Bueno Mano, maraming salamat. Good morning, Senator Ping. Nababanggit nyo kanina yung 100 days, naalala ko. Naalala ko rin si Ed Lingaw, kina-cover namin yung mga former president. Nung FBR time, ang kanyang EO number 1 addressing the energy crisis. Si dating Pangulong Pinoy ay EO number 1 niya, ha. Ito creating the Truth Commission Against Graft and Corruption. Si Pangulong Duterte, EO number 2, landmark historic about the Freedom of Information Act. Yung day 1 nyo sa office, ano ang first act nyo po as President of the Republic of the Philippines to set the tone of your presidency and hit the ground running? Sa Torping. On the first day of my office, waiver of my rights under the Bank Secrecy Act. At i-encourage ko lahat ng employees ng gobyerno, officials and employees to do the same. I cannot mandate it, but I will encourage them because these are individual rights. But I'm going to set the tone of my presidency to establish a clean government. Leadership by example ang tawag namin doon. Maraming salamat. Okay. My second question sa Terping, about itong Parmali. You've been part of the investigation sa Senate. If you are the president, ano nakikita niyong reforma na nandito sa tinatawag dito na mga common medical supplies? At eventually si Pangulong Duterte, binanya yung mga cabinet members. At it happened also to the past president. What about you? Ibaba niyo rin ba yung mga cabinet members attending the Senate investigation if ever kayo maging presidente? Hindi. Kasi ang ipupush natin yung transparency. Kasi paano magtatagumpay ang isang administration kung magtatago tayo ng mga dapat malaman ng publiko. Samantala naman sa kabilang dako, para naman kay Senador Manny Pacquiao, issue rin sa korupsyon ang kanyang pangunahing lalabanan. Tulad sa isang boxing na 12 rounds, meron naman daw siyang 22-point agenda. Para sa kanyang panahon naman daw na manalo na ngayon ang mga may hirap. Tinutulan naman niya ang pag-aangkat ng Department of Agriculture ng 60,000 metriko tonelada ng galunggong. Na tulad sa kanyang lugar dyan sa Jensan ay wala namang kakulangan din ng tuna. Narito pa si Senador Manny Pacquiao. Yung balita ko kasi, yung DE natin mag-import ng 60,000 metric tons ng galunggong. Yung GG, anong posisyon nyo rito sa diskarte ng ating DE, Senator Manny? Alam niyo po, ako nahihiya po sa ating bansa dahil nakapalibot po sa atin dagat, tubig po at lahat tayo mangisda sa karagatan natin tapos yet mag-i-import tayo ng galunggong. Talagang sampal po sa ating mga Pilipino yan. Hindi po natin papayagan yan. Kailangan palakasin po natin, suportahan natin yung mga fisher folks natin para hindi po tayo mag-import at instead mag-export pa po tayo ng mga isda dahil nakapalibot sa atin ang dagat Bakit mag-import tayo? Kailangan mag-export tayo. At lalo-lalo na pati yung mga farmers natin, umiiyak, kailangan suportahan. Ang laki ng utang na loob natin sa mga farmers dahil sila ang breadwinner at hindi dahil sa kanila wala tayong kinakain. Wala tayong kinakain kung hindi dahil sa kanila. Nagsakripisyo sila araw-araw, nagtatanim, tapos bibilihin lang ng mura ang kanilang mga ani. Hindi po maganda. Kailangan po suportahan natin ang mga farmers para lumago po ang kanilang pamumuhay. Yan naman si Presidential Aspirant Senator Manny Pacquiao. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, ipagbabawal ng Commission on Elections si COMELEC ang pagbibigay ng perang ayuda o pagpaparaffle ng mga kandidato sa pagsisimula ng panahon ng kampanya para yan sa halalan. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na ipagbabawal ito dahil ito ay isang uri at itinuturing na vote buying. Ipinagbabawal ang pagbibigay ng anumang halaga sa mga taga-suporta para hikayatin bumoto ang mga ito. Kahit na sabihin daw ng mga kandidato na para sa ibang dahilan ang kanilang pagbibigay ng ayuda, ay alam naman niya ng lahat na ito ay para sa vote buying purposes.
Hinikayat naman ni Jimenez ang mga individual na makakasaksi ng naturang iligal na gawain na agad na maghain ng reklamo at ituloy ito upang mabigyan ng kaukulang aksyon ang ng mga kinauukulan. Magsisimula ang 90-day campaign period para sa mga tatakbo sa national election sa February 8. Habang ang 45-day campaign period naman para sa mga local aspirant ay magsisimula sa March 25. Samantala, sinabi pa ni Jimenez na kailangang tanggalin ng mga kandidato ang lahat ng mga nauna nang nakapost na mga campaign materials, kabilang na ang malalaking poster at billboard sa mga kalsada sa oras na magsimula na ang campaign period dahil labag-an niya ito sa mga alituntunin ng mga komisyon. Samantala naman, sa ibang mga balita, maki-update muna tayo sa kalagayan ng Pangulong Duterte matapos may lalim siya sa mandatory quarantine. May detalye pa si Bang Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, binigyan diin ngayon ng Malacanang na maganda ang kalusugan ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang edad na 76 at ginawa ni acting Presidential Spokesman Carlo Nograles ang pahayag matapos nga niyang i-anunsyo na nagkaroon ng exposure si Pangulong Duterte sa isang household staff na nagpositibo sa COVID-19. Ayon pa kay Nograles, katunayan ay tapos na yung mandatory quarantine ni Pangulong Duterte dahil batay sa assessment ng doktor ng Pangulo ay ito ay nagkaroon ng exposure noong January 28. So, ibig sabihin, tapos na ang kanyang quarantine kahapon, Pebrero 3. At katunayan na maganda ang kanyang kalusugan ay aasahan daw yung kanyang talk to the people sa araw ng Lunes. Na ito pa ang dagdag na pagpapaliwanag ni Secretary Nograles sa kondisyon ni Pangulong Duterte. Yeah, so upon assessment ng physician ni Pangulo, no, ang dapat i-consider or maituturing na date of last exposure ni Pangulong Duterte to a positive COVID case was Friday, January 28, 2022. Okay, bagamat merong member of the household staff na nag-positive din for COVID nung Sunday, January 30, 2022, upon assessment ng physician, hindi ito maituturing na exposure kay Pangulo kasi per se kasi hindi siya close contact as per the circumstances. So yung dapat na i-consider, hindi yung nag-positive nung Sunday na hindi naman maituturing na close contact or exposure. Ang dapat kinonsider as last date of exposure was yung Friday. Kasi upon assessment ng physician, yun yung maituturing na exposure because of the close contact. So based on the protocols ng DOH, sa updated guidelines on the quarantine of asymptomatic close contacts na fully vaccinated, ang quarantine ni Pangulo could be discontinued on February 3, 2022, which was Thursday, kahapon po. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Nograles kaugnay sa timeline ng exposure ni Pangulong Duterte sa COVID-19 positive. Bombo Raymond? Yes, Bombo Elmar. So kung ganyan tapos na ang isolation ng Pangulong Duterte, so okay na siya for Monday sa kanyang traditional na kanyang Talk to the Nation address sa Bombo Raymond? Tama ka dyan, Bombo Elmar. So for this week talagang wala. Last January 24, Monday night yung huli niya na Talk to the People. So next Monday daw, asahan natin yung kanyang muling pagharap. Lalo pat ang daming mga bagong mga political developments lately at yung pang mga issue. At siyempre, yung COVID-19 response ng gobyerno, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Iba pang mga balita, lumagda ng kasunduan ang Bankers Association of the Philippines at ang Department of Justice upang magtulungan sa pagpapataas ng cybersecurity awareness at pagsugpo sa mga cybercrimes sa bansa.
Pinirmahan ni na BOP President Jose Arnolfo Veloso at Justice Secretary Minardo Guevara ang isang Memorandum of Understanding sa pamamagitan niya ng isang virtual ceremony. Sa ilalim ng kasunduan, mag-oorganisa ang Bankers Association of the Philippines na mga public awareness information campaign, events at activities kabilang ang mga libreng sesyon sa pag-aaral kasama ang DOJ upang magbahagi ng mga insight sa pinakabagong mga uso at development sa cybersecurity. Ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng dalawang partido ay naglalayong palakasin ang cyber resilience ng industriya ng pagbabangko at bumuo ng collaborative partnership sa DOJ upang makamit ang isang sama-sama coordinated at strategic cyber response sa pamamagitan niya ng pagbabahagi ng impormasyon at pakikipagtulungan. Bukod pa sa mga ehensya ng gobyerno, ang Bankers Association of the Philippines ay nakikipagtulungan din sa iba't ibang stakeholder tulad ng social media influencer at media groups sa malawak nitong pagsisikap na isulong ang cybersecurity awareness sa bansa. Kung maalala, noong Nobyembre 14 taong 2021, inilunsad ng Bankers Association of the Philippines ang BOP #CyberSafe Facebook page. Isang online na platform na naglalayong isulong ang cybersecurity awareness ng mga Pilipino at turuan ng publiko kung paano protektahan ang kanilang sarili laban sa mga cybercrime. Samantala muna, kuha tayo ng update naman sa unang araw nitong bar examination sa gustong maging mga abogado. Talagang pambihira itong bar exam ngayong araw. May detalye pa si Bombo Gerald Ulipa. Labis na ikinatuwa ng 2020-2021 bar chairperson si Associate Justice Marvic Leonen itong naging turnout ng mga examinees ng bar examination ngayong araw. Matapos ngang may pagpaliban ito ng ilang beses, sinabi ni Leonen na nasa 96.5%, napakataas itong turnout ng eksaminasyon ngayong taon at itinuturing niya itong good. Anya mula sa kabuuang aplikante na 11,790, nasa 11,378 ang mga nakapag-take ng bar exam sa unang araw ng eksaminasyon. Anya mahigit 11,000 na sa itong 11,000 na nag-take ng bar. Ito yung pinakamaraming bilang ng mga bar examinees matapos maantala ito ng 2 taon. Kung maalala, 3 beses na ipagpaliban itong bar examination dahil pa rin sa pandemic na kinaharap ng buong bansa. Samantala, labis namang ikinalungkot ni Leonen matapos ngang magpositibo sa COVID-19 ang mahigit 100 bar hopefuls. Dahil dito, plano ngayon ng Korte Suprema na isauli na lamang itong kanilang mga application fee. At narito pa ang tinig ni Associate Justice Marvic Leonen. Sa lahat na nag-test ng positive, masakit ho sa kalooban ko, masakit sa kalooban ng aking buong team, masakit sa kalooban ng buong Supreme Court. Kaya lang ho, hindi ho pwede yung Supreme Court ang mismo mag-violate ng health protocols promulgated by duly authorized authorities such as the Department of Health or by a local government unit who chooses to have stricter guidelines. Kami ho lahat dito sa Supreme Court at saka ang aking team at saka ang mga personnel ng bar na ito na higit kulang na 7,000 personnel ang aming na-mobilize para dito sa bar. Masakit ho sa kalooban namin na malaman na merong mga nagpa-positive na hindi nila alam na positive pala sila at hindi sila infected earlier at hindi sila makapag-bar ngayon. And sana ay maintindihan nila na ang Supreme Court ay hindi pwedeng lumabag sa batas. Ang Supreme Court ay hindi pwedeng lumabag sa mga patakaran ng Department of Health. Ang Supreme Court ay hindi pwedeng lumabag sa patakaran ng local government unit. Hindi po nasa amin ang poder ng health. Ang sa amin po ay to implement and to interpret the regulations. Maayos namang nagtapos itong unang araw ng bar examination dakong alas 5:50 lamang kanina at itutuloy na ito sa araw ng linggo. Kung maalala nga, 2019 pa itong huling nagkaroon ng bar examination at nasa 27.36% lamang itong passing rate. Mula sa 7,685 na nag-take ng bar examination, nasa 2,000 lamang mahigit itong pumasa. Pero mas mababa pa itong passing rate noong 2018 na nasa 22.7%. Samantala, hindi pa rin naman masabi ngayon ni Leonen kung ibabalik na sa buwan ng Nobyembre itong prestigyosong pagsusulit. Ang bar kasi, itong susunod na bar examination
ay hindi pa nila alam kung okay na yung sitwasyon dito sa ating bansa. Ang susunod na raw na bar chairperson, si Associate Justice Benjamin Kagiwa, itong mag-aanunsyo kung maibabalik na itong bar examination sa buwan ng Nobyembre. Bombo Elmar. Bombo Gerald, napansin ko yung hashtag ni Associate Justice Leonel na best bar ever. Pero merong mahigit 100 pa lang na COVID, Bombo Gerald. Para masasabi niya na gano'n, Bombo Gerald. Oo, kasi ang pinagbabasehan yata niya dito, Bombo Elmar, yung dami ng turnout, 96.5%, at sinasabi niya ito yung pinakamaraming nag-take ng bar na sa 11,000 dahil noong nagkaroon nga ng pandemic, 2 taon, naipon yung mga magte-take ng bar at ito ay isa sa gawa ngayong panahon ng pandemic, kaya itong best bar ever naman yung kanyang hashtag. Pero ganito, napaka-creative kasi Bombo Elmar nitong si Justice Leonen kung ano-anong naiisip niyang mga ganyang bagay para mapagaan yung itong kanyang trabaho dito sa Supreme Court, Bombo Elmar. Bombo Gerald, kung sakasakali pa na wag naman sana, meron pang exam sa linggo, ipapaano kung merong magpositibo dyan? Naka-exam siya ngayong araw, pero paano naman sa linggo? Anong patakaran dyan ng Supreme Court, Bombo Gerald? Ganon pa sa rin. COVID, ma-COVID. Ganon pa rin, Bombo Elmar. Hindi na siya makakapag-take ng examination dahil ito nga, isinasaalang-alang nila yung kalusugan din ng mga makakasalamuhan ito, Bombo Elmar. Kaya naman, balak nilang ibalik na lamang yung mga fees na binayaran nila nung gusto nilang mag-take ng bar exam. Anyway, meron pa namang mga susunod na bar examination at pwede pa naman silang mag-take ng bar dyan, Bombo Elmar, kung nanaisin nila. So, nakakapanghinayang talaga, Bombo Elmar, dahil yung mga nag-take ng swab test kanina ay may mga nagpositibo, so hindi sila pinayagan. Mantakin mo yung 2 taon at 2 buwan sila naghintay, Bombo Elmar, tapos ganun lang yung nangyari. So, yung hakbang na gusto ngayon ng Supreme Court, ibalik na lang yung mga fees na binayaran nila nung nag-apply sila para sa naturang examination, Bombo Elmar. Nalala nga ako, isang magulang nakikiusap siya sa Supreme Court, na COVID yung anak niya, payagan na lamang dapat nakapipii lamang at ilagay daw sa isolated lugar. Pero siyempre, hindi papayag ang Supreme Court. Positibo ka at doon ka lamang sa isang isolation area at naka-PPE ka, Bombo Gerald, talagang mahirap din payagan. Ito lang binabanggit kanina so si Justice Leonen, Bombo Gerald. Oo, proctored kasi dapat, Bombo Elmar, itong bar examination, hindi nila pwedeng pabayaan lang kasi kapag na COVID ka, Bombo Elmar, ang protocol dito ng Department of Health ay isolation. So, ibig sabihin ng isolation, dapat mag-isa lang. Yung examination proctor dyan, kailangan na may kasama siya. So, nagbabanggaan yung direktiba ng pamahalaan dito sa pagsunod sa health protocols. Doon naman sa gusto ng Supreme Court na proctored itong isasagawa. Lahat naman ng bar examination dito sa buong bansa ngayon ay proctored talaga or may nagbabantay, Bombo Elmar. So, kapag ikaw ay nag-positibo sa virus at na-isolate ka, madudungisa naman yung integridad ng examination, Bombo Elmar, kapag hinayaan ka lang dyan na mag-isa na mag-exam, lalong-lalo na mayroong gagamiting mga gadgets, pwede kang mag-internet doon sa testing site kung sakaling ma-quarantine ka, Bombo Elmar. So pagdududahan ngayon yung resulta ng examination sakaling makapasa yung isang bar hopeful, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay naman sa nasabing balita, doon sa Cebu, ang unang araw naman ng bar examination naging smooth sailing. Walang naitalang major incident. Ating alamin ang karagdagang update sa live report ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar, walang naitalang major incidents ang unang araw ng makasaysayan na bar examination na isinagawa rin dito sa lungsod ng Cebu. Sa inisyal na assessment ng Cebu City Police Office, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Deputy Director for Operations ng CCPO, na umabot sa 200 police personnel ang kanilang i-deploy sa 3 venue sa bar exam.
ang University of San Carlos kung saan tayo nakatayo. University of Cebu. Maaga pa lang na alas 3 kaninang madaling araw nagsimula ang deployment ng nasabing tatlong venues at nagsimula ng pumasok ang mga examinees alas 3:30 hanggang alas 7 ng umaga. Maliban sa mga PNP personnel ay kasama rin nila para sa security measures ang K9 unit ng Philippine Coast Guard at ang Armed Forces of the Philippines. Inihayag ni Police Lieutenant Colonel Parilla na magpapatuloy ang kanilang deployment sa ikalawang araw ng bar exam ngayong araw na Linggo, Pebrero 6, Bombo Jane, Bombo Elmar. Alright, Bombo Suzette, dyan ba sa Cebu meron ding mga hindi nakapag-exam matapos magpositibo si COVID-19? Yes, that's right, Bombo Jane. Meron talagang mga hindi nakatake ng bar exam at umabot ito sa 10, Bombo Jane, ang nagpositibo sa antigen COVID-19 test. Kaya hindi sila nakapag-take ng bar exam ngayong araw, Bombo Jane. Alright, so kumusta naman yung preparation ng PNP dyan in terms sa seguridad ng mga examinees sa Bombo Suzette? Yes, yun nga, Bombo Jane, umabot sa 200 police personnel ang i-deploy sa tatlong venues dito sa lungsod ng Cebu. Itong kinatatayuan natin ngayon, Bombo Jane, nasa harapan tayo ng University of San Carlos at nandito pa rin, Bombo Jane, nandito yung mga sakop ng kabomberuhan, nandito yung ambulansya, nandito rin Bombo Jane, ang ating kapulisan at yung disaster team din ay nandito, Bombo Jane. Tatlong venues ito dito sa lungsod ng Cebu. So aside from University of San Carlos ay may naka-deploy din na mga security personnel, PNP at yung mga traffic enforcers din na Bombo Jane doon sa USJR, yung University of San Jose Recoletos at pati na rin yung University of Cebu. Dito lang sa University of San Carlos sa perimeter, Bombo Jane, ang nagsara ng daan o yung kalsada, Bombo Jane, doon sa dalawang venue, yung University of Cebu at saka University of San Jose Recoletos. Hindi naman nagsara talaga totally ang mga kalsada. Bombo Suzette, sa aking parte naman, may data ba dyan kung more or less in total yung nag-exam dyan sa may Central Visayas sa day 1 ng bar exam sa Bombo Radio Cebu? How's that? Okay. Yung sa last natin na nalaman, Bombo Elmar, nasa 1,200 examinees ang dito lang sa Cebu, Bombo Elmar. Okay, at least kahit paano, Bombo Suzette, kahit pambihira itong bar exam, masaya sila dahil sa imbis na tumungo ng Metro Manila, for the first time ay dyan na sa inyong lugar, sa mga probinsya, kung saan sila naka-base, Bombo Suzette. How's that? Yes, that's right, Bombo Elmar. May mga yung sa Bombo News team kaninang umaga, Bombo Elmar, may mga nakapanayam tayo at sinabi nung mga pamilya ng mga bar examinees kasi may mga supporters din, ito yung mga bar takers natin, Bombo Elmar. Yung pamilya nila, dinala nila, Bombo Elmar, ngunit hindi naman makapasok sa venue at sinabi nila na masaya talaga sila na naging regionalized na itong bar exam at hindi na pupunta pa sila ng Metro Manila para lang na makatake nitong prestihiyosong bar examination na Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Suzette, sa mga updates na yan at ingat kayo dyan. Yes, live dito mismo sa harapan ng University of San Carlos, ang isa sa mga venue ng bar examination dito sa lungsod ng Cebu. Ito si Bombo Suzette, Bacassara Falls, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo!
Samantala naman sa ibang balita natin ay bagyang mas mababa po na itala ngayon ng Department of Health. Kaugnay po naman sa daily tally kung saan ang kanilang COVID cases 8,564 kumpara naman sa data nila kahapon. Nasa ikapat na araw ngayon na mababa pa sa 10,000 ang nitatala ng Department of Health sa mga nagkakasakit sa COVID-19. Sa ngayon, nasa 3.5 milyon na ang kabuang tinamaan ng virus sa Pilipinas mula na nakalipas naman na 2 taon. Meron namang naitalang 10,474 na mga gumaling at 46 na pumanaw. Ang death toll sa bansa dahil naman sa deadly virus ay kabuang 54,214. Sa kabila nito, marami pa rin naman ang mga aktibong kaso ngayon sa Pilipinas, 151,389. Ito po yung mga pasyente. Ang kabuang gumaling sa bansa mula sa coronavirus ay nasa mahigit na 3.3 million. Mayroon namang 6 na laboratorio ang hindi nakapagsumiti ng data sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala naman, ang ikatlong round ng National Vaccination Drive dito sa Pilipinas isasagawa sa February 10 at 11. May detalye naman si Bombo Everly Rico. Muling magsasagawa ng National Vaccination Drive o ang Bayanihan Bakunahan ang pamahalaan sa Pebrero 10 hanggang 11. Ito na ang ikatlong round ng nationwide vaccination drive ng gobyerno. Ipaprioridad dito ang mga lugar na mas nangangailangan ng karagdagan pang vaccine coverage sa hanay ng A2 priority group o senior citizens. Binigyang diin ni Health Undersecretary Myrna Cabutahe, ang head ng National Vaccination Operations Center, na gumagana mga bakuna na napatunayan na sa naranasang surge ng Omicron sa National Capital Region, kung saan mabilis na bumaba ang mga bilang ng mga dinadapuan ng sakit dahil sa maraming bilang din ng mga nagpabakuna na. We are doing it February 10 and 11 nationwide para mabigyan na kailangan magbakuna ng mga first doses, yung June first doses. Tapos yung ating mga booster, importante yung mga booster at importante yung ating pag-ramp up ng pagbabakuna ng ating mga A2 at saka mga A3 kasi medyo mababa na 70-60% pa rin tayo sa mga senior citizen. Alam naman natin, sila ang pinaka-vulnerable na sektor pag sila ay nagkasakit. No? It will be nationwide, although ipaprioritize natin sa mga areas na kailangan ng additional boost para tumaas yung kanilang vaccination coverage, especially sa senior citizen. Sa kasalukuyang datos mula sa Department of Health, nasa 59.4 milyong mga individual na ang fully vaccinated, habang nasa 60.5 million naman ang mga partially vaccinated o nakatanggap pa lamang ng isang dose ng bakuna. Nasa 7.7 million na rin ang naiturok para sa booster shots hanggang sa datos noong araw ng Miyerkules ng Department of Health. Layunin ng isasagawang Bayanihan Bakunahan 3 program ng pamahalaan na mapabilis ang vaccination sa mga senior citizens at mayroong comorbidities. Ayon kay Cabutahe, nasa 6 na po hanggang 70% na ng mga edad 6 na po pataas o mga senior citizens ang nabakunahan sa buong bansa. Nauna na ngang isinagawa ang una at ikalawang round ng National Vaccination Campaign noong huling bahagi ng taong 2021. Samantala pa, kaugnay naman ng pagpapaliban ng pagsisimula ng pagbabakuna sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos na nakatakdasa ng isagawa ngayong araw, nilinaw ni Undersecretary Cabutahe na nagkaroon ng problema sa logistics. Sa kabila naman anya ng inihaing petisyon ng ilang mga magulang sa korte para sa temporary restraining order ng pagbabakuna sa mga pediatric population edad 5 hanggang 11 anyos, ipagpapatuloy pa rin ito simula sa Pebrero 7 sa National Capital Region, Region 3 at Region 4A, habang tinitignan pa sa ngayon kung isasagawa na rin ang pagbabakuna sa naturang age group sa iba pang mga lugar. Nauna na ngang naglabas rin ng statement ang Department of Health maging ng National Task Force Against COVID-19 na nanatiling committed ang pamahalaan para maproteksyonan ang lahat ng sektor, kabilang na ang mga bata at ang general public. Ito ay sa pamamagitan ng pagbabakuna
laban sa sakit. To assure the public, may emergency use authorization po ang ating bakuna. Bago po yan bigyan ng Philippine FDA, may mga masusing pag-aaral ng ating mga ekspertos sa FDA, nakikipagtalastasan sa mga iba't ibang panig ng mundo na regulatory agencies. So pag binigyan ng FDA, it is safe and effective. Kailangan lang po tayong magtulungan para tuloy-tuloy po yung ating protection. Vaccine works. Para sa Bombo Network News, Bombo Everlirico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Ang tax management expert naman minomonitor sa paggamit ng proporsyon para makaiwas ang mga negosyante sa pagbabayad ng tamang buwis. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Hinimok ni Finance Secretary Carlos Dominguez III ang tax management professionals sa bansa na iwasang gamitin ang kanilang mga kasanayan para makaiwas ang ilang negosyante sa pagbabayad ng tamang buwis. Ginawa ni Dominguez ang naturang pahayag sa harap na rin ng mga kasapi ng Tax Management Association of the Philippines o TMAP. Ayon sa kalihim, maraming pagkakataon na nagagamit ang propesyon ng ilang tax managers para humanap ng loopholes para sa pagbubuwis upang bigyan pabor ang kanilang mga kliyente habang nadedehado naman ang ating gobyerno. Git ng opisyal, batid niyang trabaho lang ang ginagawa ng mga ito, ngunit dapat ding unahin at isalang-alang ang pakinabang para sa bansa kaysa sa mayayamang negosyante. Hangad ni Dominguez na makatuwang daw ang mga tax managers para makamit ng bansa ang 3.3 trillion pesos na revenue target para sa taong 2022 para makabawi naman sa sadsad na lagay ng ating ekonomiya, bunsod na rin ng kinakaharap na mga suliranin. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, sa iba pa natin mga balita, inaasahan daw ng Bureau of Immigration ang unti-unting pagdami pa ng mga dayuhang turistang dumarating para sa taong ito habang muling bubuksan ng bansa ang mga borders ito simula Pebrero 10. Sinabi ni Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morente, mas maraming turista na ang inaasahang bibisita sa bansa pagkatapos ng halos 2 taong travel restrictions. Napansin ng Bureau of OBI ang malaking pagbaba ng arrivals noong taong 2021 kumpara naman sa nakalipas pa na 2 taon. Aniya 1.4 milyong turista lamang ang dumating sa bansa noong nakarang taon kumpara sa 2.2 milyon noong taong 2020. Dahil dito bumaba daw ng 53% itong mga aplikasyon para sa extension ng turista noong taong 2021. Ang tourist visa section ng Bureau of Immigration ay nagproseso lamang ng mahigit 100,000 na aplikasyon para sa extension ng pananatili ng mga turista sa bansa na 53% dito, mas mababa kaysa naman 240,000 na katulad ng aplikasyon na inihain naman noong pangtaong 2020. Iginit naman Bureau of Immigration ay nanatili daw optimistic sila at kumpiyansa sila na ang kasalukuyang taon magiging isang mahusay na taon para sa international travel. Lalo na umaasa na unti-unti na ang international na turismo ay maling manumbalik naman sa tinatawag na momentum. Nadagdagan ang kapasidad ng mga international inbound na pasahero sa Ninoy Aquino International Airport sa maximum na 5,000 pasahero bawat araw simula Biyernes. Ngayong araw, Pebrero 4, ayon yan sa Civil Aeronautics Board. Inihayag ni CAAP Executive Director Carmelo Arcilia ang advisory matapos niyang lagdaan ang memorandum para sa pagpapatupad nito. Nakasaad sa memorandum na pinaalalahanan ang lahat ng airlines na tiyakin ang mahigpit na pagsunod sa mga naangkop na entry requirements at protocols para sa lahat ng international arrival na pasahero nito sa ilalim ng mga kaugnay na resolusyon at patakaran ng Interagency Task Force. Ang pagkabigong sumunod sa mga kinakailangan ay dapat matugunan na naangkop na mga parusa alinsunod naman sa Joint Memorandum Circular Number 2021-01 na may petsang January 8, 2021 kabilang iba pang naugnay at naangkop na mga batas, tuntunin at regulasyon. Samantala muna, mahigit daw 6,000 mga paaralan pasado na rin sa assessment para sa implementasyon ng expanded face-to-face classes. Good news ito. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasit.
Bombo Elmar, tama ka dyan, naabot na nga sa mahigit 6,000 yung bilang ng mga paaralan sa buong bansa na handa nang makibahagi sa expanded face-to-face classes ayon yan sa Department of Education o DepEd. Sinabi nga ni Education Secretary Leonor Briones na malaki ang naging papel dito ng mga alert level status na idineklara ng national government sa iba't ibang panig ng bansa. Mayroon na aniya silang inventory ng mga paaralan para sa expansion phase ng in-person classes matapos na maaprubahan na at nailatag na rin ang polisiya para rito. Sinabi naman ni Assistant Secretary Malcolm Garma na 6,347 ang basado na sa kanilang assessment kasama na ang Department of Health. Sa naturang bilang, sinabi ni Garma na 304 schools ang handa ng magsimula na magpatupad ng limited face-to-face classes dahil ang mga paaralan na ito ay matatagpuan sa mga lugar na nasa ilalim naman ng Alert Level 2. Sa 304 na mga paaralan na pinayagan na makapagpatupad ng expanded face-to-face classes, sinabi rin ni Garma na mayroong 123 schools ang matatagpuan sa National Capital Region, 12 paaralan sa Region 2, 106 na mga paaralan doon naman sa Region 3 at 54 na mga paaralan naman doon sa Region 4A. Samantala, ang nalalabing 6,043 na mga paaralan na sumalang din sa assessment ay hindi pa pinapayagang makapagpatupad ng expanded face-to-face classes dahil ang mga ito ay matatagpuan naman sa mga lugar na nasa ilalim pa ng Alert Level 3. Ang expansion phase ng limited face-to-face classes ayon kay Garma ay nakasalalay na rin naman sa desisyon ng regional directors at hindi na kailangan pa na sumangkuni o humingi ng signal mula sa central office. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Nagbigay din ng kani-kanilang reaksyon ang 5 presidential aspirant kaugnay sa kampanya ng bansa sa iligal na droga at pagsisikip sa mga pasilidad ng kulungan ng bansa. Naniniwala si Vice President Leni Robredo na dapat amyendahan ang Dangerous Drugs Law na ang parusa sa mga drug users, drug dependent at drug pusher ay dapat iba-iba. Ginawa ni Robredo ang payag nang binanggit niya ang data na noong June 2017 ang pagsisikip ng kulungan sa Bureau of Corrections ay nasa 114%. Sa Bureau of Jail Management and Penology naman, 582% na may 144,000 inmates, kung saan 70% ay sangkot sa drug cases. Sa panig naman, sinabi ni Pacquiao na mayroon siyang programa na tumutugon sa problema ng jail congestion gaya ng pagpapagawa ng mega prison para sa mga masisintensyahan, lalo na rito sa korupsyon. Dapat doon sila mapunta lahat. Sa kabilang banda naman, sinabi rin ni De Guzman na hindi niya gagawin ang ginawa ng Duterte administration sa anti-illegal drugs campaign na patay, patay, patay. Samantala, nangako naman si Moreno na tutukan ang pagsugpo sa supply ng illegal na droga sa bansa. Sinabi ni Moreno na gagawin niya ito sa pamamagitan ng pagpapalakas ng Philippine Navy, hindi lamang para sa pagbabantay sa mga teritoryo ng Pilipinas, kundi para maiwasan din ang pagpuslit ng droga. Anya, walang produksyon ng droga sa bansa dahil sa ibang bansa nang galing ang supply. Si Lacson naman sa kanyang bahagi ay muling iginit ang kanyang two-pronged strategy sa pagtugon sa problema sa droga sa bansa. Sumang-ayon siya kay Moreno na dapat putulin ang supply chain. Ngunit ipinunto rin niya ang pangailangang magpakilala ng rehabilitation program para sa mga drug dependents. Bahagi nito ang regionalization ng mga jail facility. Samantala naman, pinahusay pa ng Philippine Marine Corps at United States Marine Corps ang kanilang interoperability sa malawak na halay ng mga operasyon sa pagkatapos ng Marine Exercises 2022 Philippines o MAREX 2020 Philippines. Sinabi ni Major Emery Torre, tagapagsalita ng Philippine Marines, ang Filipino at mga American Marines lumahok sa iba't ibang mga pagkasanay sa pagbuo ng kakayahan tulad ng jungle operations, subject matter expert exchange, insertion techniques, beach master management at iba pa. Nagsanay din sila sa pinagsamang pagpaplano ng amphibious drills, execution gamit ang landing craft air cushion ng United States military. Doon sa Tawi-Tawi sa ilalim ng Western Mindanao Command kasama sa ersisyo ang malawakang humanitarian assistance at disaster response ng pagkasanay, medical expert at iba pa, kaugnay pa rin ng mga gamit ang modernong aircraft ng Amerika. Panibagong supply ng mga critical na piyesa naman ng tren ng MRT3 dumating kahapon is na ilalim sa masusing inspeksyon. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano.
Kaagad isinailalim sa masusing inspection ang bagong dating na mga bagong supply ng mga critical na piyesa ng tren. Dumating ang mga ito kahapon, February 3, 2022. Ang bagong dating na mga kahon ng spare parts ay binubuo ng mga bogie frame na tinatawag ding chassis o framework. Matatagpuan ito sa ilalim ng bahagi ng mga bagon kung saan nakakabit ang mga gulong at motor nito. Ayon sa pamunuan ng MRT3, ang mga nasabing piyesa ay nagbibigay ng cushion laban sa anumang shock habang tumatakbo ang tren, kung kaya't mahalaga para sa hindi maalog na pagtakbo lalo na sa mga palikong bahagi ng riles. Ginagamit ang bogie frame sa pagmimintina at general overhauling ng mga bagon ng MRT3. Sa kasalukuyan, natapos nang ma-overhaul ang 41 sa 72 bagon ng linya at 31 na lamang ang naka-schedule ma-overhaul. Samantala, iniulat naman ang pamunuan ng MRT3 na as of January 31, 2022, nasa kabuuang 1,392 volunteer passengers ang sumailalim sa libreng random antigen testing na isinagawa mula Lunes hanggang Biyernes sa tuwing peak hours sa North Avenue Station, Cubao, Shaw Boulevard at Taft Avenue Station. Sa nasabing bilang, 1,335 ang negative result habang 57 ang positibo. Ang mga pasaherong nagpositibo hindi na pinayagan pang sumakay ng tren. Pinayuhan ng mga ito na umuwi at mag-isolate at i-report sa Barangay Health Emergency Response Team. Bombo Anoli, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, makiatit muna tayo sa controversial na OFW tinaguriang Poblacion Girl. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Sisimulan na ng Prosecutor's Office ng Makati City ang preliminary investigation sa mga reklamong inihain laban kay Gwyneth Anchua o mas kilala bilang si Poblacion Girl dahil sa mga naging paglabag nito sa quarantine protocols matapos na makabalik ito sa Pilipinas mula sa bansang Amerika. Sinabi ni Assistant State Prosecutor Honey Rose Delgado, tagapagsalita ng Office of the Prosecutor General ng Department of Justice, na sa darating na February 7 na sa Lunes na yan at sa February 14 dakong alas 10 ng umaga nakaschedule ang preliminary investigation ukol dito. Isasagawa ang nasabing investigasyon na batay sa mga reklamong inihain ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG noong February 1. Bukod pa kay Poblacion Girl ay mayroong 8 iba pang mga tao ang kasama sa naturang reklamo. Kabilang na dito ay ang kanyang mga magulang na sina Alan Chua at Gemma Leonardo Chua, kanyang kasintahan na si Rico Atienza at 5 pang mga staff member ng Berjaya Makati Hotel. Inakusahan ang mga naturang individual ng paglabag sa Republic Act No. 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Magugunitan na nag-viral online si Poblacion Girl matapos itong tumakas mula sa kanyang quarantine hotel at dumalo sa isang party sa Barangay Poblacion sa lungsod ng Makati. Kung maaalala, January 19 na taong kasalukuyan na pinagtibay ng Department of Tourism o DOT ang pagpapanagot sa Berjaya Makati Hotel kung saan ay nakasaad sa inilabas na Notice of Resolution ng Kagawaran na pinagmumulta nito ang naturang hotel ng hanggang 13,200 pesos dahil nga sa naging paglabag nito sa naturang protocols ng Interagency Task Force o IATF. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, natagpo ang nakabigti ang 29 anyos na policewoman sa loob ng Ladies Comfort Room sa Maritime Group Headquarters sa Campo Crame sa Quezon City. Ang biktima ay nakilalang si Patrolwoman Ruth Mundaya Cañete, 29 anyos, may asawa at tubong Davao City. Sa isang initial na impormasyon ng CIDG ng Quezon City Police, bandang alas 12:30 ng hapon nitong nakalipas sa araw nang madiskubre ang nakabigting katawan ng policewoman sa loob mismo na nasabing headquarters dyan sa Campo Crame. Batay sa investigasyon ni Corporal Christian Loyola ng Quezon City Police District, napansin umano na nina Police Corporal Arnold Alus at Janice Morales na halos kalating oras nang nakalaka ang Ladies Comfort Room. Dahil dito ay nagpasya ng sumilip sa exhaust pentuan sina Alus at Morales at doon ay nakita na lamang nakabigti ang biktima sa metal shower head gamit ang orange nylon rope.
Agad na persahang sinira ng nakasaksing mga pulis ang seradora ng pinto at mabilis na kinalas sa pagkabigti ang policewoman. Sa sinugod naman sa PNP General Hospital, subalit binawian din ito ng buhay. Ito ay na rin sa pagkumpirma naman ng attending physician. Masusipang inisasagawa ng investigasyon ng mga otoridad kung ano ang sanhi ng ginawang pagpapatiwakal na naturang policewoman. Samantala naman, may 1,000 unit na mga smuggled na chainsaw mula China na sabat na matauhan ng Bureau of Customs sa may detalyeng Star FM Manila. Nasabat na mga tauhan ng Bureau of Customs ang nasa mahigit 1,000 piraso ng mga smuggled na chainsaw sa Manila International Container Port o MICP. Ayon sa impormasyon ng Enforcement and Security Service Environmental Protection and Compliance Division, nasa 667 karton taglay ang nasa 1,034 na mga smuggled na chainsaw ang kanilang nadiskubre matapos magsagawa ng physical examination sa mga ito. Tinatayang nagkakahalaga ang mga smuggled na kagamitan na aabot sa 1,10,127 pesos na pawang walang importation permit mula sa Forest Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ang naturang kargamento ay nagmula umano sa bansang China at ang consignee naman ito ay nakapangalan sa isang JJJJ Enterprises. Naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act at DENR Administrative Order 2003-24 ang mga sangkot sa likod ng naturang kargamento. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvin ng Star FM Manila. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Doon naman sa may bahagi ng Western Visayas ang kampanya ng militar laban naman sa mga rebelde. May update dito ang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 142 kasapi ng New People's Army o NPA ang na-neutralize ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army sa Western Visayas sa buong 2021. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Captain Kim Apitong, spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, sinabi nito na sa nasabing numero, 71 dito ang sumuko, 49 ang patay sa mga sagupan at 22 ang nahuli. 12 naman sa nahuling mga rebelde ang mga matataas na lider ng NPA. Patuloy naman ang panawagan ng militar sa mga rebelde na sumuko na sa panig ng gobyerno. 142 CPP NPA terrorists for calendar year 2021. Ang 71 po out of this 142 surrendered and 49 naman po ay namatay during sa military encounters engagement. 14 po were apprehended at 8 naman po ay captured. Si 3rd Infantry Division spokesperson Captain Kim Apitong. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ngayong gabi na ang opening ceremony ng pambihirang Winter Olympics doon sa Beijing, China. May nakuang impormasyon ng Star FM Bacolod. Napabilang ang sikat na action star na si Jackie Chan sa Olympic Torch Relay sa Great Wall of China para sa Beijing 2022 Winter Olympics bago pa ang opening ceremony mamayang alas 8 ng gabi kung saan flag bearer ng Pilipinas sa ikalawang sunod na pagkakataon si Filipino-American alpine skier Asa Miller kasama na iba pang Philippine delegate members. Samantala sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Philippine Ski and Snowboard Federation Head Jim Palomar Apilar, binahagi niyang dalawang coach ay nakahandang tumulong sa nag-iisang pambato ng Pilipinas na si Filipino-American alpine skier Asa Miller para masiguradong safe din ang laro nito. We bring along dalawang coaches, no? Because normally you need someone on the top and you want someone at the bottom, dalawa, no? May radio nga sila eh. They're telling you kung anong conditions, no? Lalo na sa middle part, they're talking to each other. Oh, watch out for, on this part here, kasi medyo soft o yung mga icy conditions. All of that changes or windy. Sometimes mahangin masyado, right? So you have to make them aware of what's going on. Magmamarcha ang mga atleta mula sa 91 na bansa sa Parade of Nations sa grand venue, ang National Stadium na kilala rin bilang the Bird's Nest sa Beijing, China. Mula dito sa 95.9 na Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo!
Foreign Exchange Update. Iniulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang palita ng piso. Ang isang US dollar, 51 pesos at 4 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos and 54 centavos. Singapore dollar, 37 pesos and 98 centavos. Euro, 58 pesos and 40 centavos. Saudi Riyal, 37 pesos at 84 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Ayaw magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga pagbabalita sa panggabing edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy. Ato sa rin pagpalagad sa aton nga pagloptanay sa karon nga gabi may kopod na ang insuring alagad si Bombo Ponce Espino. Ugtong magkita alas 9 ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalagkuan yung mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Pinagi sa Facebook. Pinagi sa aton sa ring official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa aton man sa ring Bakota, at the same time sa aton sa ring Bakabombo, nga raga pamati sa 630 kHz, kag sa YouTube. Mga panatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ang inyo sa makitaan kababatian sa Facebook, kag sa YouTube. Kalakip naman dire yung makabanang pagpabati naton sa inyo sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagpalagad sa pang-Biyernes sa edisyon sang Zona Libre. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. At diba sa ato sa rin pagpalagad na ato labing talopang doon pinakamadalagkuan taga mga balita sa aton nga mga top stories of the day. Sa ato sa rin madalaguan nga mga balita lokal. Nagulong takaroon niya makabaran ang ining payag sang Dean sang University of Negros Occidental Recoletos o kung sang UNOR ini sa kabugusan sa rin makabaran nga may 269 no, ka mga UNORians no, ang nagkuha sang pasinawan
first day sa actually is 2020 na ni. No, bar examination galing kay gina-extend lang gina-extend. Bagod man ya makabaran sang sining pandemic. No, pero ang actual kag available giga slot diri makabaran sa bahin sang syudad sa Bacolod. No, dira sa bahin sang University of St. Lazal, mga 1,000 slots. No, 1,000 ka slots si makabaran ginaman sa mga bar takers. No, sa duha ka tuig nga pag-delay sini, mga lapit-lapit man sa 12,000 no ang nakakuha. No, sa diri makabaran sa Pasinawan, no, subong adlaw kag ang first day subong February 4, ang second day naman sa Domingo February 6, 2022. So good luck gid sa ato sa mga bar takers ang nagkuluha subong. I hope nga ang mga ginpang uyangan sang tiyempo sa pag-review nagulinuwa na gid kag perfect na. No, sa di ka madugangan naman ang aton nga mga abogado kay probably ang announcement is April pa siguro. No, ang announcement after sa pang-check sa mga answers sa aton mga future lawyers. Ay makaluluoy man ang kapin sa 200, no, sa marapit sa 12,000 no ka mga bar takers ang wala nakakuha sang Pasinawan. Hindi matapos nga ini sila ang nagpositibo no sa rapid antigen test. Kagi patagayon a day before sang ila sining bar examination. No, so because nga ang Supreme Court kun hindi gid mag-violate ya makabaran sang kwan no sang mga protocols sang National IETF, so iuli na lang kuno ang ilang mga examination fee. Grabe no. Amo na ako natuon kagid ya sa Dimalas, di ba? No, nga di mala nga ready ka na, ginuyangan mo tsimpo kung nagatrabaho ka, nag-leave ka anay, nag-resign ka, no, sa imo sa trabaho para tagaan mo sa ang pagkuha mo sang bar, no? So ipitik sintas, no, nag-positive ka imo sa rapid antigen test. Kung tani nag-coordinate man ang Supreme Court ya makabaran sa kwan no sa bahin sang local IETF akon magpositive sa rapid antigen test kay bala mo mera mga senaryo bala ya makabaran ang akon magpositive kaya sa rapid antigen test no sa confirmatory test or mismo mapatigayo kagid sa RT-PCR test kay 3 hours mabalaan mo man ang resulta naga-negative ka, at least may second choice bala kita. May ara kita yung makabanan sang plan A kag plan B. Oh, no? Pero mangin frustrations lang ini sa mga bar takers. After all, amo man lang ini ang madangatan. Bauti siling tikot na balaan ko lang. Tani, why na lang ko naguyang simpo de. Pero sige lang basi ko gintag na magid para sa inyo Amo na kinanglan kabalo kita magbaton sang realidad no ngati basi hindi pa ni tsimpo para sa imo. Di ba? Sige no mabakulod no nato nagkuluha sini so ibalaon tani. Ano sa report ni Bombo Ansindo Surya diri sa aton palatuntunan. No? So the first time ini gagin patagayon outside no sa Metro Manila kay usually no didto gini ginapatagayon sa bahin sang Metro Manila ang bar examinations, but because sa sining pandemic pa kamaayo sa Iloilo do dito ni sa Central Philippine University kag sa Cebu may ara man to. Pero may taga Cebu man kita nga mautod nga diri nagkuha, no? Diri nakakuha sang slots. No, so all over Western Visayas man o kon Visayas region. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran sa aton man sa nga pangalagad. Diri man sa aton sa nga paratuntunan ang probinsya sa Negros Occidental maghahanda o kon handa naman sa padayon nga vaccination sa mga kabataan nga nag-edad 5 ka tuig tub 11 anyos. Kay tino tapos na kita makabaran sa vaccination sa mga kabataan nga nag-edad 12 anyos tub 17 anyos. No, so wati diri naman kita sa 5 anyos tub 11 anyos. No, so amat-amat na ni makabaran road to kuan na ni no to kung si kuan pa gani si Secretary Duque kuna nanda naton nga herd immunity. Kaya daw sila magani ang nagpasikat sa nini makabaran sa ginatawag nga herd immunity. Pero daw wala na kuno sang mga ginatawag nga herd immunity.
Sa makabaran sa masunod sini nga mga inadlaw, no? Kay ti kon basihan iya makabaran sa ilang pagpadulong diri sa paglunsar sang kuan bala, no? Sang butika o koris bakuna sa butika. Sa aton sini nga mga butika diri sa may bahin sa bilog sini nga pungsod Pilipinas. Di ginapahayag iya makabaran nga ti kuan na lang gikuno, no? Ang ining pagtawag naton nga ti kuha na lagi kita, no? Balik na lagi kita imakabaran sa endemic. From pandemic, no? Bagin endemic, no? Meaning to say, ti magabuhi na kita imakabaran, upod ang virus. Samtang duga pa sa diri nga mabalita diri sa ato sa ringa para tuntunan. May ara makita karon sa parigonon sa ringa Presidential Forum Assessment. Kag sa analysis naton iya makabanan, no, sa sining ginpadgayon, no, nga sa proyekto, no, sang KBP kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas sa radyo, sa telebisyon, sa print, no, tri-media ang panata sa bayan. The KBP Presidential Candidates Forum, mga aspirants naton ti nagtarambong kay na, no. Manila City Mayor Isko Moreno, Senator Panfilo Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao, si Vice President Leni Robredo, no, sa dito makabaran kag siyempre ang isa pa, no, sa dito sa mga nagtambong man iya makabaran, no, ining true leadership is stepping up and showing up. May eleksyon man o wala, kandidato man o hindi. Ito nakaangkla ang mga konkretong plano at plataforma natin para sa bansa. Una,
president. No? Kay ti because sa Senate administration hambalon tamang sa hindi, there are some programs nga ti nangin successful, but there are some naman nga nangin failure. No? So muna bla kabudlay subong sagad tak promisa. Di kon pamatian ninyo kamo nga nakamonitor kay ina, no, sa sining panata sa bayan, no, ang presidential survey, no, sa KBP kag upod man siyempre ang Trimedia, no, o batian nyo katahom gid sa mga plano iya makabanan, no. So una hindi gid madula ang kampanya against sa corruption, hindi gid madula ang kampanya senadari sa aton sa ring mga kabombo against corruption, kriminalidad, no, poverty, no, corruption, kriminalidad, poverty, nano pagid, ang pag-improve, no, sa dili makabanan sang tax collection, no, naton, although ini ginadayaw tamaning aton nga mga president sa bulsa, no, mga aspirants naton, no, sa ilang mga plano, nga puwerte katahom, no, so ti kanami gid, no, that's why ang KBP upo dira, no, ang Bombo Radio Philippines, kag Star FM, it's all for you, no, ang isa sa mga nag-facilitate gid sini, no, in order nga ti mangin ligwa, or matagan sang ligwa ang aton sini nga mga pumuluyo, no, ang pumuluyong Pilipinhon nga makapili sa insakto. Tingin na siling ko di gani, no, kamo nga mabotante, himbisan yung kasama, pero kung nagahimbis bala kamo sang kwan, gahimbis kamo sang kwan sang isda nga bangros. Tinguding isda nga bangros, damo na sa kwan, damo na sa himbis, no? So, dapat amok muna, no, maghimbis sa mga politiko. Nga gusto niya makabanan, no, nga ibutang sa pwesto sa panabuton sa iyang eleksyon. So, may mga stand man to sa lagi na sa tax collection, no, tax revenue, sang aton sa iyang makabanan nga pungsod Pilipinas, no? Kag of course ang mga kuan man, mga plano against sa makabanan sa bahinsang tawag sa gani, sa bahinsang mining. Ang stand nila iya makabanan about mining. Sige, may nato na kuno kay isa-isahon naton iya makabanan, no, pagi sa ato isa sa mga ginaka big ban nga analysis naton, political analyst nga si Attorney Joe Max Ortiz. Sige, may mga reaksyon may ginangagin hatag, no, ang mga vendors naton, no, dira sa bayan sa Libertad Market nga nag-upod gid kung nagasugod gid sa pagpamati, no, halin sa alas 9 tak na sa aga, grabe kuan mo, no, nang 3 ka oras, grabe nga forum, no. Sa mga kwanda, mga fans ni BBM, pasensya na lang kamo kay tigin decline niya, no, ang aton nga invitation sa iya sa sining panata sa bayan, no, the presidential forum, presidential aspirant. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7. In karaw na, no, istoryahan taman po na, no, ining may isa to ka sa 60 anyos, no, nga babayi sabay sa banwa sa Nigaran, ang nasalaan naman nga aswang. Ano ka nata subong sa mabalita nga muni, no? Nagapati ka pa kamusang mga aswang, no, kalabot ng tawos bulan pero kapati pa mo sa aswang ay. So ti kon hambal man lang kay istorya ti okay man na, no, hindi ta napagdalo ni but ti daw hindi amo iya makabanan, no, nga tabo siya gingapos nila yaho. Kay kuno nagsaka ini sa atop tapos ginga nila sa kuan ginigot nila sa kahoy tapos do ginpana pa nila. Igo murahon gali, no, ang babaye nga ini may diferensya sa paminsaron. Amo nang kabudlay balay sa aton bla, no? Gati nabla maghambal kay aswang ti kuan na mo discrimination na mo, no? Magsiling ka aswang diskriminasyon ina. No, kay ti fiction malang ini. Do wait taman niya kita, ako yung papati, kuya nga may aswang, bombolito, umbot sa imo, no?
Kay mas kulang pa kuya sa imo bumbulito. Mapati kuya sa aswang kon makita ko. Te, pila na edad ko subong? Secret. Hindi lang ko manugid sa edad ko. Basta kulang pa kuya kang bumbulito. No? Amon nga chief technician diri sa Piaka Cristalo. No? So, mapati ko nga aswang. Pero since ang bata ko, why man ko sa may nakita ng aswang? Nga as na subong daw mo ginapatihan sang iba. Nung lumayara pagid man, no? Nga nagakwan sini, pati. Pero why no? So, may matikpalang, may matiktik, may mga unano, bulimaw. Labot ng tawos bulan, yung kapatid ta sa aswang, Ito ba no perwisyon yun, gaginhimo sa sining isa sa mga may diferensya sa paminsaron. Nga nasalaan nga aswang. Istoryahan tayo karon niya makabaran rin sa aton sa ringa pagpalagad sa aton man sa ringa palatuntunan. Oras sa 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ringa palatuntunan. Sa naton sa ringa headlines pabalik naton, detalye sa mabalita unahan nato ko ang report, ni Bombo Ansido Surilia. Diri sa aton sa ringa palatuntunan. Pero mahatag kita na ya, pila ka maparamdom, balikay kita pagkatapos idamang sani. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Bombo Flash! Bombo Flash Report! Sekta na sa Bombo Carla B. Defensor sa patrol. May shooting incident naman. Patrol, Bombo Carla, please come in. O, sige, no? Standby sa ato sa ring bakot at the same time sa bay sa ato sa ring mga kabombo. May isa naman ka shooting incident. Bombo Flash Report! Flash Report! Sige, check ta. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo po. So, isa naman, no, ka-shooting incident na naglunsad sa may area naman niya sa barangay Handumanan, Bombo po. Sa initial natin ng information, isa kalalaki ang ginutang sa subong gabi, Bombo po. Sa subong, wala pa kita sa ideya, no, kung ano ang status subong sa biktima, Bombo po. Sa subong, nagpadulong na kita sa area, kagiwalo nato na Bombo po, no, kung sino naman ini ang sospetsado sa pag-tiro sa biktima, Bombo po. Sige. Babapan sa para sa dugang nga detalye ato nini nga paggabantayan para sa flash report ini si Bombo Parliament Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Bombo Flash Report! Report! Oh, sige. Salamat kid, no, sa kay Bombo Carla B. Defensor. Balikan ta karon dugay-dugay. No, kay lapit naman kuno sila sa area. Naman sa ato sa ring pagpalagad so kabay pang buhi lang ang biktima sa saring shooting incident nga nagluntad naman subong gabi. No kariit, no, kahapon to may kagabi ito asang Martes. Kagabi. May ara man to daw bangod lang to kuno sa kwan sa ginabaligya. No, sa didi mga kabanan nga butilya so nag kwan sila tiniruhay. Ko muna ni ka init sang panahon po daw nag-upod mga kasingki sang paminsaro, no, sa mga tawo, no. O dapat yata ni magkuan kita kalma bla ang inyo nga mga kwanda, no, di mangin ang temper nyo bla, no, kwanon nyo gid, no, kontrolon nyo gid kay sa mga
obserbasyon lang naton nga because ang kainit sa ulo, tinatabo, natiruhan niya, napatay, nabunaan niya, napatay, gikuga niya, napatay, kagulihi lang sa maghinulsol. Amo na da, no? So dapat hindi kita mag-amo sina. Kabalo kita mag-handle ka mag-assess ang sitwasyon. 38 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton na para tuntunan. This time, unahon na itong report ni Bombo Ansidol Surilla kay interview, no? Sa Makabanan sa Dean sa University of Negros Occidental Recoletos o kon UNOR. Ini ago di boloon naton iya Makabanan, no? Pila ang nagkuha sang pasanawan, no, sa bar examination, no? Aton nga mga kuana, no, nga mga bar takers, no, sa bahin sang kuana, no, sa bahin sang syudad sa Bacolod. Kay as we all know, no, may 1,000 slots, no, ang Bacolod City nga gitingin hiwat ang ining no, ang inhiwat iya Makabanan, no, ang ining pasanawan diri sa Isaac University of St. Lazal. Ate kwartsado man sa aton sa mga kapulisan, no. So congratulations in advance sa aton sa mga bar takers sumong, no, baguhan man o kon mga second takers or third takers. Kadto naman limit ni kuno subong mo na magkuha ka. So ting aton lang sinadra, no, nga timebol anta, no, ang no, ang influx o kon ang volume, no, sa mga nagkuluha kay duha ka tuig na ini, no, na postpone. 2020 wala, 2021 wala man, but subong natigayon gid. Unang adlaw ini kang sa Domingo ang second and last day, no? So why na skandan to sa unang tag-apat ka Sundays. Sa piya kaninya si Bombo Ann Sindol Sorilla angot sa Saringa Report. Bombo Ann, may gabi please kamin. Bombo Pons, 169, no, ang 169 ang bar takers naton nagikan diri sa may syudad sang Bacolod, Bombo Pons, no, nga 2 days ini, no, of course ang first day kaina, no, sa may University of Negros Recoletos. Kag ang second day will be on Sunday. So, bumubon sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Sa confirmation gani sa aton ni Dean Dodi Opinion Turla. Dean Dodi Opinion Turla sa University of Negros Occidental Recoletos. Sa 169 bumubon, 86 diri ang nagikan sa UNOR damo, no, 40 lamang sa University of St. Lazal. Kagang iban pumpon sa mga last year bala la previous pa or 2 years ago kay 2020 2021 wala abi, no, sang bar exam. So prior sina mga takers nga mga abi unfortunately why nang palaron, so nag-take sila liwat subong, no. So diri sa aton nga mga kabombo 86 diri kay ang masubo supposedly 88 ni siya ugaling bobok ay nagpositive sa COVID. Ang isa bobokon positive siya. Okay. Ang isa mo umuan? nagpositive. Yes, bobokon. So kindly improve isang signal. Liso gabi sa tuo. Okay. Sige. Kamusta bobokon? Go ahead. So, ba't ko na bumupon, ang isa, masubo-subo ni siya because kahapon nagid ni siya nag-antigen test nga requirement sa pagkuha sa exam height. Iway siya nakapasar. Ang masubo ni sa iya bumupon kay nag-resign siya sa trabaho. Oh, yes, nag-resign siya sa trabaho. Yes, bumupon siya na. Nag-resign siya sa trabaho, nagtutok sa bar, tapos because na sa COVID nga nino, kasubo. Amo nang hamba ni Dean na bumupon nga nga why siya, unfortunately, why siya nakakuha. Pero bumupon mo na gani, no, sila bidra sa UNOR, pero sila sa UNOR gahatag gini sila moral support kay subong lain ang plastada bumupon because of the COVID-19 pandemic na tatlo na ni i-postpone 2020, 2021 kag sa January 25 bumupon sa January 25 gina-postpone man ini, no. So that is why sa February amo na ni siya ang
ano gani ang Final na gid. push through na gid Mm. nga final na gid nga pagpatigayon sang bar examination, no? So ang hambal pagani sa ato ni Bombo Pons ang dean sa University of Negros Occidental Recoletos nga first time no di bala ni baluan taman-tanan first time ni siya nga nag per area na lang, let's say Bacol, Iloilo, nag outside Metro Manila because ni sa gihapon sang COVID-19. Imagine na bala Bombo Pons since nga nagsugod sa examination sang 1901 dugay-dugay na nga mga tinion Metro Manila gid na yang venue. Pero subong niya ay pinag-outside na siya. Although, hambal gani, Bombo Pons, no, iya sa Bombo Radyo ni sang dean mismo sang University of Negros Occidental Recoletos, Bombo Pons, nga ikaw bartaker, bintahan ni sa imo no? So, iya sa kay Dean Turla, Bombo Pons, ikaw bartakers, nga taga-diri ka sa lugar, bintaha, una, lapit sa family mo, ikadua, ang finances mo, abi, Bombo Pons, or tawag na, expenses Ang mo. mobilization no? mo, kapos lang. Yes, hapos lang. So, sa isa pa gid nga first time, kay di blaha din sang una, Bombo Pons, sulat gid na iya. Oo. Penmanship, ano na, nang masulat kay gid bala, ng 110, na 110. Subong niya, because ang sitwasyon, kinanglan tanan computerized para nga isa lang to halin sa national at sa Supreme Court, no, isa lang ka sa computer na lang na tanan. So bulo bintaha man ina kay kabalo Kanang ka tagaan kanang nila kuanda sang item i-download mo na lang sa nagkuan man na sila bumbuan sang laptop nila nga accredited gid nga laptop. Yes, grabe. Ang manahalon gid. Stricto. Yes, kag amo ginaka-stricto mo pon, no, ti hindi man ako Tapos, niya kuan pa na nang secure pa na sang Supreme Court, hindi ka na maka-download sa kung ano-ano da. Ako na ano-ano. Oo. No, so ako na i-bar na nila ang mga kwanda, ang mga kuan mo da nga pwede ka maka-download. Oo, kay basi bla mag-cheat ka, no. Oo. So amo ina. So anyway, Bombo Pons, matayan naton si Dina Turla, Dodi Turla sa interview naton. Bago siya nga din Bombo Pons, no, sang UNR, sang last year lang siya nagsugod. Okay. And pero naging legal counsel man siya sang UNR sa University of Negros Occidental Recoletos for 2 years, Bombo Pons, no, ang siya ang naging busanas niya si Dean JP Villasor. Bombo Pons, sa matiyan nato si Dean Dudi Turla sang University of Negros Occidental Recoletos College of Law. Nung nag-counting kami, prior to the yung antigen testing yesterday. Okay. Ang counting namin was 86, but yung dalawa will be taking the exam in Manila, the other one is in Iloilo. So dito, lang kami dito, supposedly 84. Okay. Tapos dalawa doon sa mga nag-test kahapon, nag-undergo ng antigen testing ay nag-positive. So therefore, they were not able to make it. So supposedly 84 lang sana, but we found out just now na there are our graduates who also took the exam without informing us. So ibig sabihin, ayaw nilang malaman ng na nag-take sila for whatever reason. Okay. So lumalabas sa counting na namin ngayon, the latest, it's supposed to be 90 minus 2 who were tested positive. All right. So 88 ang total namin na examinations. Okay. Din 88. So but here sa dito sa Bacolod 86 lang because yung sabi ko kanina yung isa doon sa Iloilo ang testing center na preferred niya and the other one doon sa Manila. So 86 ang yung physical na body dito sa Bacolod din sa Lasal. Okay. So, Dean, clarify ko lang, yung nag-positive sa antigen test, di ba sabi ng Supreme Court, if mag-positive ka sa antigen, and then, kaliwat, dapat may ara kagid sang, negative RT-PCR. No. Hindi ganun ang guideline. Ang guideline is that, if you are tested positive sa antigen and that's the first time that you will be tested positive, then you will no longer be allowed to take the exam. Ang tinutukoy dito is if you were tested positive and then you underwent yung protocol na 7 days quarantine, you must secure the certification coming from the LGU na
you underwent this okay. quarantine. So that even if you are positive dun sa antigen testing, exception yan is you simply present the certification coming from the LGU that you had this quarantine na. Okay. And then, so you are considered a bit recovered. So that is why yun ang exception. Pero kung first time, halimbawa, negative ka for so long and then yesterday during the testing, nag-positive ka, wala nang confirmatory test. Matik na hindi ka na i-allow na mag-exam. That is what happened to one of Masakit ba? examining. So, yung isa kasi, sa RT-PCR pa lang, nag-positive na siya kasi hindi niya nakumpleto yung required na 7 days quarantine. Pero ang medyo malungkot yung sa isa dahil all throughout negative siya, kahapon lang siya nag-positive. So medyo kawawa yun kasi we found out na she even resigned from her works just to focus on this exam. Only to find out that she will not be able to make it because she was tested positive. So what will happen to her? I mean, sa next naman? Next na lang. Yun lang ang the option that she has now. I mean, it's not even an option dahil wala talaga. The next exam na siya. So walang magagawa din walang Wala kasi talaga yun ang guideline ng Supreme Court. So yung number natin is ngayon yung physical body na kumuha sa USLS 86. Marami-rami, no? Marami-rami. Because I understand, Lasal yata more or less sa 40 lang sila. 40 lang sila. So, marami tayo because dyan din, because 2020 and 2021 walang Exactly. Exactly. Actually, mas marami pa sana yan kung lahat na graduates namin ng 2021 ay nag-take. Kasi halos half lang or even less than half of our 2021 graduates are taking the exam this year. That means maraming law students sa UNOR. Yes, marami po. Marami po tayo dito sa UNOR. So, ano yung, di ba, prior ng exam din, ano yung ginagawa? And we also, we created actually a group chat for all the examinees namin, and from time to time, we provide them with mga encouraging words, tapos mga materials if we could get from sources. So yun ang ginagawa namin, part of the support. Ang ngayon, yung mga examinees natin ngayon, because they have been preparing for the last 2 years, hindi na issue sa kanila yung knowledge of the law. They are fully equipped na, academically equipped because of the long preparations. Ang issue na lang ngayon is yung pressure ba na this is unique kasi this is the first time that the bar exam will be taken all over the country on different venues. Tapos aside from that, computer ang gagamitin instead of the usual na handwritten. Bakit? Ayun, bakit computer din? Para isa lang ang control coming from yung sa Supreme Court, from the chairman, sabay-sabay ipifeed sa mga testing centers. So advantage. Kasi yes, mahirap kasi ang logistics pag yung the usual na yung papel na yung questionnaire na yung print out. Kasi syempre nationwide because of the mga travel restrictions brought by this COVID. Yan ang reason. So advantage po ito pag computerized. I mean, syempre 'di ba, yung hand for those yung handwritten at quite good. Yan ang advantage sa kanila. Okay. And mako-consider nyo po ba ito na advantage itong pag-held ng ganito ng bar exam dito sa atin sa Bacolod and advantage po ba ito? I think so. Personally, kasi unang-una, malapit sila sa family nila, so yung moral support is always there. That's one. Secondly, yung cost, yung expense. Yung expense ba? Because if they will be in Manila, for sure, mas malaki yung kanilang cost for the accommodation nila, travel pa. But now, dito lang. Deal 2 araw ito. Ngayon, February 4. And February 6. So, ilang yung subjects, The usual pa rin ng mga subjects na binibigay during bar exams. Only that, pinag-combine ngayon
yung supposedly 8 subjects na binibigay na exams during the 4 Sundays, yung mga previous bar exam, but this time around, two examination days na lang, tapos pinag-compress, pinagsama-sama yung mga bar subjects, yung 8 bar subjects na yon. Oo. So, ano yung encouragement mo o yung mensahe mo sa mga bar takers, sa mga bar? Well, ang advice lang namin sa kanila, sabi namin, just relax, enjoy the exam. Kasi you are similarly situated eh. Walang nakakalamang sa inyo because all of you are new to this kind of situation. So wag kayong ma-discourage na, may advantage sa amin yung mga coming from big law schools. Wag, yung mga galing sa Maynila. No, you are similarly situated. Kasi sila rin, hindi nila na-experience to. Hindi nila naranasan to. Lahat kayo rito, first time na ganito yung setup. So, just relax. Have yung positive mindset. Kasi they know everything already. 2 years nga, sabi ko na preparation. So, ano lang to? Matter of pagandahan na lang to ng presentation of their answers. And it can only be possible if yung mindset nila is positive. Hindi sila magpapadala sa pressure. Din lastly, yung ano mo lang po, yung background. Kailan ka nga, 'di ba this year lang po no, naging dean ka ng UNOR? That June of last year. June of last year. Okay. 2021. But before that din, saan po kayo I've been naman a faculty naman ng UNOR since for more than 3 years na rin. Okay. And at the same time, I have been the legal counsel also of the university for 2 years na rin naman. Okay. Prior to my appointment as the dean of the School of Law. Taga rito po kayo sa Bacolod or ano? Well, I am already a resident of Bacolod. Resident na po siya ng Bacolod kaso nagtatagalog pa rin. Si Dean? Yes, kay Samar. Samar okay. sa Bubukon. So, ti daw kan magkabisaya ka doon nagtakadap yung isang Bisaya, no? Yes. Na dito siya sa Manila for the longest time. Okay. For the longest time siya sa Metro Manila. That's why so medyo hindi ko mag-Ilonggo. That's why kita nagtatagalig na rin. So that's the other side of the coin yung bumbuan. Pero nga, ito yung point sa mga bar takers, no? So, hoping for their best, no? Bumbuan? Yes. Siyempre, hindi niya lahog magkuha sa bar exam. Grabe, ilang nga mga bar, galing mga transparent to? Oo, correct na. Bag transparent. Hindi ka dala sa lakyan, tanan-tanan, wala mga gamit, mga importante lang yan. Suludlan sa mapagaon, transparent man, ariho? Correct. Ang pumuponsad dyan sa pagkaon, bags, transparent, tanan-tanan. So, ang mugin sila ka-strict. No? Kumbaga, wala ka rin opportunity kung dira mong bupon. So, muna ka-strict to magkuha bags. Sa ginatutukan pa ni. Dahil mo nagkuha subong because 2 years ni nga na-delay. Anyway, Bombo Pons, good luck sa mga bar examiners kay may Sunday pa, no? So Bombo Pons, amo ni so far, ang update po nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Kini si Bombo Ansidol Sorilia para sa ang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Ansidol Sorilia. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7. Duha ka tuig ang preparasyon. We were expecting sang sang dako nga porsyento sang makapasar sang nagligad to sang 2019 tamaan to kanubo, no, ang passing rate o kana percentage sa nagkalapasar no nga nagkuha sang pasinawan. So duha ka tuig nga preparasyon. So wati nagtingob, no, so nagdamo-damo na sila kani mga lapit 12,000 ang nagkuluha. Ti imagine, no, sa dito makabanan ang ang coverage ti ginawagin pang compress, no, ang mga subjects and ti sa for Sundays, no, isa ka bulan imo na 2 ka adlaw. Pero ti depende no, ambal ni din pa tigasin sang explanation no, kag presentation kay ti politik ulo na imo. Pero isa sa pinakamabudlay man, no, mga magkuha ka gani licensure exam, physician, sa pagka-doktor, puwerte makabudlay. Sa sa mga
kwan sa luluhon maniho, mga exam sa licensure exam for pharmacist. O kita mo na mga pangalan sa mabulong na nga. Doon hindi magkalaamo. Suspat ang kinanglan sa is preparation. No, dapat may ara ka, no, sa di makabanan sang ginatawag nga preparasyon. Muna na, no? So kampante gina na basta nakakuan ka, no? Tuon ka sa maayo, why sa problema. Ang nami pagid kun ang gintunaan mo amo maglinuwa. So why na duda no? Nga silingti no kampante ka after sa exam. And pinaka the most, no, think positive. Hindi ka magpa-apekto, no, sa mga bagay bala, no? Hindi ka magpa-apekto sa mga bagay. Liw ka sa patrol bumulit, no? Nga kwan nga ti amo na ang nagakwanda, no, nagasabad sa imo. Sa bahin sang adlaw mismo sa pasinawan. So sakto na, no, this is an advantage sa mga bar takers kay because sa ilang members ng family nila pero na dili ka sa Bacolod nga reside, dili ka mamakuha, so ang moral support, no, tanan, no, dili makabanan makuha nimo, no. So dako nga bintaha and miracle na lang no, in God's blessing, no, in God's will. I hope nga makapasarman ang kadamaan no, nga nagkuha sang mga pasinawan. Dapat may peace of mind kada, no, kampante ka, no, sa imo sining kaugalingon, no, and para mangin klaro ang mga answers bala, no, nga supposed to be hatag mo sa tagsa ka mga question sa imo, no. Kwani rekta ang para na kwani sila nag-purchase sila sang gitagaan sila sang accredited nga kwan ano nga kwan ang baklo nila, no, nga model, ano nga unit, ang baklo nila sa nga gamiton ang kwan nga laptop, no. So amo ginapang kwan require sa Supreme Court din ipang block nila da ang tanan mo nga mga applications da, hatag mo to sila mga serial numbers kama ano para kwan nila pang-lock nila da, ma-bar ang mga tanan nga mga applications da, no. Kag that day download sang kwan sa mga questions, no, may internet connection ka, amo lang gid na mo open mo ang halin sa Supreme Court. Grabe, no. Sige again, hoping for the best, no, in God's will, para sa aton nga mga bar takers subong. Pangamuyuan ta sila. Ay po to las 8 nagtakna sa gabi sa ato sa ringa pangalagad sa aton man sa ringa para tuntunan. Balik ta patrol ato to sa area bombolet na patrol. Sige, no, basi makakwansa kay hibaloon tayo makabanan, no. Basi makatawag sa day, pwede na. Siya abo mo Carl, ikaw lang bi call dire, no, sa aton para nga makit-an ta ang sitwasyon, no, sa sinatabo yung shooting incident sa area sa Barangay Dumanan, dire sa may syudad sa Bacolod. Kaya itutukan ta man kagabi ilang kita din nag-mention tubla sa sining isa ka regional director, no, sang DPWH nga si Director Leah Delfinado na relieve nagli ni siya. Relieve ni sa pwesto, no, ini because man sang pagpangulimbat niya kuno dito sa bahin sang DPWH Iloilo, no, or there sa Region 6 department kita there sa Region 6, no, there sa aton sa mga kauturan there sa may bahin sang Western Visayas, no. So ti amo ning ginakuha naton nga ginpang paidalom nagdi sa lifestyle check, no, kay isa sa marason gali kun nga about mga duwa pa lang sa kuno ka tuig gagin assign diri sa DPWH region. Tingala ko nga bisan ang Bombo Radio Iloilo ni kalabot sa iya to, no. Makitaan mo na ya si Director Leah Delfinado kon ara sa mo proyekto bla para na ang isolation facility da blang giton over sang DPWH da. Tiyan mo lang to. No, do ay matakbati nga may nagpa-interview to sa kay kabudlay pagli ni sa iya kon pa lagson. Kay pangitaon dakpon. Para nga interviewon, no, si Director Leah Delfinado ti gin paidalom gini sa lifestyle check, no. Ti siling ko gani kuno do may bana ni sa nga ti bulangiro, no, pero nakuha naton perti ang balay nakabakal balay sa
mura siya, no? Hindi pa na hindi pa nalahog-lahog ng presyo, no? Milyones pa ang bilhin ni narubo sa tag 5 milyon. O duha pa kalote ang nabakal. O tapos kay lifestyle check ini ha, gin lifestyle check ni siya. That's why mo ring rason gali ko nga gin-relieve siya. No? So ginalabot naman actually may number ta din niya pero do ay gisa nagasabat. Nagaring lang nga nagaring. Pagkatapos na yung makabaran, tingin lifestyle check sa atin yung buluan. O mo na napakakuan nila nga properties gali o. Dito sa may bahin sa Quezon City, may balay man sa to. No? Kay effective, I think daw 2 years ng pagtinir niya diri gin-relieve siya, gibalik sa dito sa central office sa Metro Manila. Oh, sa DPWH dito sa ginbalik. Subong bag-o naton nga regional director. No? So nabalaan naton ini kay actually ang dokumento na lang ginahulat naton kay guti madamo ni reklamo sa iya, especially mga contractors, no? Nga nagareklamo ni sa iya nga tapos ng proyekto. Oh, pero ang kwarta, di ba may dumayara na sa daw 10% nga band I think kapag tawags na. O, why niya ginabalik? No, kay dako-dako pa na, kay ti nagakuan pa kuno siya, pangayo pa sa sang kwarta. No? Pwede ambotan ho niya ng kwarta, balaunon niya gurastas kamatayo niya no? Ni Director Lia Del Pinado. O, gaugtas damo-damo pila ka adlaw pang balon ta mga kontraktor de. Oh, kung sanay sino ini. And dito sa bahin sang Iloilo, no, mga kabanan, may 40 million nga COVID facility dito, no, nga gin-release ang pundo pero ay tindog ang COVID facility. That's why isa magali sa mga ginainitan sa dito ni Congresswoman Jam Baronda. Sang Lone District sang Iloilo. Ti makabanan ti mo ni basta pa project sa Congressional District ina, no? Ti ang bana niya kuno nga si Napoleon Del Pinado, kuan isa nang do nagapapili man kuno ni. Mayor sa isa ka banwa. Ti dayon ti mo na gin lifestyle check ti grabe mga propiedad, may ara pagid mga may duha ka bilog kuno nga mga Raptor, no? Nga brand new, Ford, mayroon pagid Land Cruiser, ti pila blang bilisin na. Ang pamangkot di naghalin na. No, muna bala. So kay kumo public official ka, imaagi ka gid ni, no? Director Lia, no, sa public scrutiny, no? Himay-himayon gid na. Ti ambot, no? Kung government employee ka di ba do required ka magpasa sa salin mo, no? Pero ti mostly sa mga politiko man ang issue nga ti kung nagmangaranon siya. No, kaway ning butang sa salin niya ti balanong na binutig siya na. Amo ni ang mga findings so far. Ang pamangkot diin, bawti kadasig pagali. Ti kung magpatuod ini kati pila malang ang sweldo sa isa ka regional director, hindi kay magdubo ko sa Shin Mill ang sweldo ti milyones maka-acquired kay mo. Sa mga puntos SOP naman ti mo ni, no? Kung hindi ka mangulimbat, no? Hindi ka gid iya makabanan, no? Makakwarta kini kay makaganar, maka-acquire sa mo ni nga mga propiedad. No? Although ay man tani nagahisa pero nga ato lang bla, no? Kay ti natulupangdan sang tanan. Ara pa matuod gati nagapangayo sa mga kontraktor. Ti hindi blang violation na sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, no? Director na ni pasabata sa iya kay tigin pa lifestyle check na sa degali, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Upod ang iya bana. 6 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi sa ato sa Riga para tuntunan. Balikan ta si Bombo Carla, may defensor direktamente sa crime scene sa sining shooting incident. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Pons. Dahil kita diri subong no sa may Purok Nara, barangay Handumanan kung sa may shooting incident diri nga nagaluntad Bombo Pons isa ka lalaki no. Sa subong nga Bombo Pons ti ari pa diri ang lawas no. Mahulatan nakikita sang confirmation kung ano na patay gid? Bombo Pons sumabanigin nato na patay no. Kay tiway na inigin tandog sa mga kapulisan kag indapatan sang first aid Bombo Pons bangod nga diri gahigdaon o ko ano ini siya, doko, ano ni ganito, kulob. Yes, kulob. Ini siya nga doga takilid, bopons nga kulob. Kag nagauba ini siya sa nga bayo, kag nakatuksok sa nga
shorts bombo ponso diri gid mismo sa entrance ng Purok Nara natabo ang shooting incident. So nakakordon naman ang area diri sa ginahulat na lang gid ang soko bombo. So mangusisa kita diri no kung may ihibalo diri ang mga pumulyo na yari diri bombo ponso diri sa may area. Sir, mayong gabi, ma'am, Rian Tanod, no? Mayong gabi, ma'am, anong information yung drink regarding? Arayang ma'am. Oo, sir, mayong gabi, anong information dito, sir, sa natabo? Paano din natabo? Meron kayo? Why po, hindi ma'am. Pero kilala mo na, kilala mo? Kilala ko lang nag-agid sa sa dalan pero may baligya sa paras ng Tulaan? Ano na siya? Tulaan sa Panababoy. Tulaan sa Baboy? Oo, sa diri lang man sa barangay ang dumanan? Diri man lang nasa Nara, kung Golden sa rin, So, lapit na sa slaughterhouse? Lapit na siya sa area, sa slaughterhouse. Sa may likod lang nino, rigid mismo sa atubang sang Purok Nara nga entrance sa bumupon sang area sang slaughterhouse. Sino ang pangalan, sir? Ramon. Ramon. Hindi, ang ngalan sang ang ngalan sang Joseph. Joseph, ano, sir? Hindi ko balas ang pilido na. Sige, dali na siya. Mm. Hoxton. Joseph Hoxton. So, Joseph Hoxton na bumupon. So, wala ka idea kung hindi siya nagikan, sir. Oo. Pagkabalo ko din na lang yan, wala ko idea kondensa. Pero kilala mo siya? Kilala ko lang tungod ng balaan niya muna sa kalibod. Permisang paras. So, Sa slaughterhouse, sa kwan sang pangabuyan sir? niya? Yes, sa bumupon. Sa slaughterhouse, sa kwa sang palangabuyan niya? Dili sa slaughterhouse man sa nagakuha sa ginabaligaya. Why lang ko na idea kung di na sa nagkakuanan. Basta mo ng bread, load. Okay, so bumupon sa manan also no kay Sir Ramon, kilala niyo ini nga si Joseph Hoxton bumupon nga baligya no sa paras diri sa may area sa barangay Handumanan bumupon. So mama kabaka ano kay may idea ka kung paano na siya natiruhan? Wala. Wala. Pero kilala ko lang siya. Kilala. Permin man na di siya. Permin din. Nag-standby na siya. Ano siya dobra na siya sa iyang mga ginaobra na. Lang do barko na sa Need sa ano ba? barko. Ginaobra niya na. Barko? Barko na dala nga gamay nga kakoy na butangin sa buting mo. Hindi na siya yung ginauti. Barko, no? Barko nga gagmay? Barko. Ginauti-uti? Ano, may isang kawayan? Oo. So, okay lang na siya. mabuo siya? Ano pa ba kilala mo, ma'am? Okay na na sa subong buot na na siya. Nga before mo, may idea ka? Medyo. So, sa ano man dito. Wala na sa kabalo. Pero why kami yung kabala kung paano hindi siya nagtirukan sa subong nga gabi? Wala si boss na kuda ako. Tapos na kaya. Ara na da siya. So, hindi pa ka makasulod, ma'am? Hindi. Hindi pa ka makasulod, kid? So, nga kamutan eh. Hindi pa galing kasulod kay wala pa ang soko kag mayara na sang So, polis. barko mo ning gina-display, ati mga handicrafts gali. Yes, handicraft. Handicraft, ma'am. Okay mo na siya pagkakilala. Di na siya star dari, ma'am. Araw-araw ng balay lang na usay gad. Ang inong gamay na nga balay. Oo, dyan na siya Garcila. Okay, pero hindi Sa pamilya? native dari. Subay na di siya mga 15 years naman doon. Di pamilya siya? Subong diri wala na ko napatay na ng Iloya kag uso. Iloya. Oo. Kasubong siya na ng isa sa mga Diri, oo. Kaya may uso di siya nga bayad pero wala di. mga kabataan. Wala sa bata. Pero may adopted siya isa. Bayi lang. Bayi. Oh. Wala ko idea kung di na subong. Sino ka ba tika mo, ma'am? Kung pila ka lupok ang nabatian? Wala di. Wala ko no nabatian ng lupok. May ano guro, may silencer. Kasi may nabatian ka mo doon yung sir na lupok. Hindi din mo. Abag mo ka lang. Pero wala kami nakabati nga may lupok. Okay, so Bombopons, wala hindi sila thank you, mama. Wala hindi si ma'am nakabati. Bombopons ang lupok, no? Nga nagdiri sa may area sa Purok Nara. Bombopons, so man ako initial,
nga ang biktima subong nga babapon sa maging kilala kay Joseph Huxon kag ino siya nagabaligya sa paras diri sa may area sang barangay Handumanan babapon. At the same time nagahimo man ini siya sa mga handicraft babapon. Sige no kuha na lang karong mabukar kumpletuha lang imo nga mga graphics naton para makuha ta kay para picture out ta no gid ang area ngita la ta sa iyo ang signal ako para nga maka padala ka di. Yes, Pambapon. So mag-update na kita liwat Pambapon regarding the shooting incident. Pero amo na ang biktima no si Joseph Huxon Pambapon. Sige. Yes, Pambapon. So gikan diri sa barangay Handumanan din si Bumbo Carlameda para sa pambasang radyo ng Pilipinas na si set overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla Mi Defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 13 minutos nakaligad sa takna alas 8 sa gabi diri sa aton sa iyang palatuntunan. Sige, balawta na karon ang latest development sa makabananti subong nagakulob bato kuno ho ang bangkay ni Joseph Huxon no ang ining biktima no nga ginlutang sinigi damang kagabi dira sa barangay Handumanan sa may syudad sang Bacolod. Ito ning latest nga investigasyon karon no sa ato sa makapulisan sa police station number 10. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 14 minutos sa kaligad sa taknang alas 8. Sige no okay na kantuan ta na sa attorney Jomax Ortiz bumulit. Lego lang ko da. No so kay istoryahan naton iya makabanan no ang ining pila ka mga pila ka mga nagkananabo no kaina iya makabanan sa bahin no sang sa bahin sang ginpatigayon nga panata sa bayan. So ti ini panata sa bayan iya makabanan no nga gintabungan sa mga presidential aspirant no na Senator Pan Piluping Lacson, Senator Manny Pacquiao, no? Senator Vice President Leni Robredo, no? Si Leo de Guzman, grabe no. So ti pila sa 5, no? Kay na kag si Manila City Mayor Isko Moreno. So sila ni no ang nangin kwan kaina no nangin bisita no sa giparigayon sa makabanan nga Presidential Forum panata sa bayan no KBP Presidential Candidates Forum no tilayo pa man ang eleksyon ti ini libre no nga oras kaginhatag para sa aton sini nga mga presidential aspirants no kay panusugod ang campaign period kay according sa Bahinsang Commission on Elections kung sa COMELEC kung wala pa nagsugod no ang campaign period no hindi pa ni sila matawag ang kandidato no kundi sa makabanan ini sila mga presidential aspirants. Grabe no. No kadamo lang sang kadamo lang sang RT ya makabanan ang Commission on Elections no. Kung isa do nagalilingin mo ng uluta, ti mo manabla sa manabla sa sitwasyon sa pandemic subong bla no naton. No nga mga level so una mga quarantine status subong mga level naman. Nagalingin man ang uluta. Tiara, why nagsipot no si Presidential Aspirant Bongbong Marcos? Unahon ta, Ping Lacson. No? Ay nga platform of government. Science-based data driven future-proof platform. Umano na. Kadua, internal cleansing of all government agencies in first 100 days of presidency. Ikatatlo, will focus on pandemic, poor, job loss, debt, education, and corruption. Ikapat, waiving bank secrecy rights will be first order of business. Grabe, no? Di siya personal. I-waive niya ang bank secrecy rights niya. Pero ito, ka man na Japon mahimo, no? Kung pangunahan mo na, iba niya, hindi. Di ba? So, at least yung pangunahan na. Yung pangunahan niya. Pakita yung sincero siya.
Pandemic response, 260 billion full investment in Universal Healthcare Act, support for SMEs through fiscal stimulus package reform for peace. Muna sakay Ping Lacson. Si Manila City Mayor Isko Moreno, president sa aspirant man, grabe man, pulo to yakina, yemo, 10-point agenda para aling mga pinaka-importante lang Gusto niya dari 1.3% of GDP to be allotted to housing every year, vertical housing in cities. 4.3% of GDP or gross domestic product will be allocated to education budget to improve student-teacher ratio, focusing on STEM or science, technology, engineering, and math. Help revive MSMEs badly hit by lockdown. DTI, DOST, and DICT must provide training workshops. In the first 2 years, 17 world-class regional hospitals will be built. Grabe ba? No? Di nabasa na nila, nabalaan nila kung anong kwan sa Pilipinas, mas makinanglanon. No? PhilHealth will also be managed by financial experts and mental health issues will be addressed. Twofold increase in tourism from 8 million in 2019 to 16 million in 2028. Wow. Build, build, build. Batik mo sang build, build, build. Dawari ni sa Duterte administration. No? Ang build, build, build. Ano ba si Isko ang endorse ni Digong, no? Hindi nga gusto niya padayunon ang build, build, build. No? Build, build, build will continue but the PPP or public-private partnership being revived. More economic hubs must be developed outside Metro Manila. Farmers, capital, and credit will be provided. Connect farmers to market physically and digitally. Make public data accessible and simplify government processes. Ikatatlo, nga presidential aspirant, Senator Manny Pacquiao. Implement his 22-point agenda. About 22 pagkitang iya. Among them is fight against corruption. Mayugid. Employment, healthcare, improved internet, signal, and renewable energy development. Give proper and clean housing to Filipinos. Di daway nila butang tanan Pilipino, tagaan niya balayaw. Kamakundo. Doon bag-o naman. Support alternative learning system post for free education. Support farmers and fishermen, provide new tools for them. Ito nagsahong ko lang ni makabati sa mga presidential aspirants o presidential candidates nga ginabalikid nilang mga farmers naton sa agriculture, sa fisheries, no? Tibulahan gid si Senator Pacquiao ni, damo malipay nga mga farmers ni fishermen. Provide sustainable livelihood. Improve traffic, technology, and internet signal. Si Vice President Leni Robredo, platform. Bring back government trust, boost employment, solve malnutrition, assert sovereignty in West Philippine Sea, and fight insurgency. Hindi na madula, no? Di silong ganin, ba't sinong presidente makapa 100% nga insurgency free kita? Saan o pa na? Kasi mag-abo na ta. Kawala ta disklibutan, may pagsulbar. Malnutrition will be addressed through feeding programs in schools, 4-piece program, and monitoring the nutrition of children. Budget allotted for the health sector will be increased to earmark at least 6% of the GDP for the education sector. For housing, relocate those in danger zones and create livelihood in resettlement areas. Niguro mas maburubudlay ng obra ini, no? Burubudlay ng obra ni. Siling mo, i-relocate mo sa mga danger zones. Like for example, sa aton sa Banago, mga coastal barangays naton, mostly sa mga pumuluyo, kuha sa ila source of income, majority na sa ila, no? Nagakuha sang source of income, no? Sa didi makabanan, sa bahin sang ila iyama nga sa mga dagat, relocate mo na sila na taga at na balay to sa relocation site, gabalik man Japon. Muna sila kumas burubudlay. No? So tagaan ko no livelihood, anong hatag tang livelihood do sa ila kay nag-alyak man sila sa mga relocation site naton. Ari pagid, last na lang bumulit, no? Standby Attorney Jomax. Aton nga Lodi, no? Si Ka Lodi. Lodi ko niya. No? Si Ka Lodi de Guzman. Grabe man yung iya do katayog man yan, no? Reorient the economy, empower the labor sector, push
for wage hike for workers in the regions. Stop the implementation of rice tariffication law to support local farmers. No? Impose a wealth tax for the rich to help fund other purposes. 125 billion pesos will be allocated to support MSMEs so they can bring back laid-off workers. Put the salary of workers in the provinces at the same time level as those in Metro Manila. Recover Marcos's ill-gotten wealth. Ill-gotten wealth. O, amo ni gurong palagyan ni Bongbong. Nga matupiko ginang ill-gotten wealth niya. Marcos Pambalonte may ill-gotten wealth. No? Kung si Imelda mo man, o pagmangkot kay Amy, doy magko ka balos na. No? Pagmangkot mo kay Bongbong niya, way mangko. O hindi, way mo ko kikita na. Advocate for human rights acknowledge the rights of indigenous peoples, implement an independent foreign policy. Address climate change, push to cut fossil fuels to support renewable energy sources. So these are the platforms of government sang lima ka mga presidential aspirants naton, no? Diri kasi pinagayon kay ina nga panata sa bayan the president KBP, Presidential Candidates Forum. So napatpat naton ini kuanta reaksyon na, no? Ang isa sa mga kilala nga political analyst diri sa may bansang Sudad sa Bacolod, si Attorney Jomax Ortiz. Teksa, no? Sa piya ka linya, Attorney, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pons. Sa aton dira maukod nga tagpalamati. Mayong gabi. Yes. Salamat gid Attorney, no? Sa Siringan Time. So ti Ariwa. No, unahon tabi anay, no? Senator Pan Piloping Lacson, gidiscuss ko ning mga platform government nila Attorney, maguro naka-monitor kamanda. No, anong imong papahayag diri sa pagplastar kay ina ni Senator Lacson sa iya nga gipadayon nga panata sa bayan the KBP Presidential Candidates Forum, Attorney. Sa maplano niya, no? Kung siya mapalaron nga magdaog presidente sa Pilipinas sa Mayo 9. Kung tanawon mo gid ang platform of government ni presidential candidate Ping Lacson, basically palariho man lang sila tanan, no? Una gid clean government. Di sila nga anom oga palariho man lang na in the case of Leni Robredo, transparency in government. Kag dira man makita nimo si Ping Lacson kung tanawon mo gid kasi seryoso. For the information of everybody, si Ping Lacson nakaginani siya mo bupons nagdalagan niya presidente sa una, galing di lang siya mapalad, napirde siya. Now so, subong second time around. Yes, so kag sa subong te base pa lang mapalaron siya kay sa natanaw ya ang iyang mga panguntra daw bag-o pa lang, except of course nga si Leni Robredo naka vice president. Pero kung tanaon mo gid in summary, Bombo Pons, ang ilan ni tanan nga platform of government nagapalariho lang, no? Una gid transparency in government. Bisan gani si Calio de Guzman gusto ay balik ang mga manggad sang Marcoses, no? And maybe I will agree with you nga mo man ang rason nga si Bongbong Marcos hindi anay mag-attend sa sini because ang panelist ni mag-question giniya parte sang ill-gotten wealth, no? Kag they will be citing kung pilagid ang nakawat sang nagligad nga diktadorya ni Marcos. But then again, may rason man na siguro nga si Bongbong hindi mag-attend sa among interview. Kay una, natun-an na ni sang iyang mga political strategist o kung political mga technicians na disbintaha kung mag-attend siya. Because practically, the focus of the negative questions will be on him. No? Kag sa sinanga punto, ginapakamaayo nila nga si Bongbong Marcos, hindi lang mag-attend. Kay kung tanawon tagid, bisan ano pakasako sang isa ka presidente, kung may conflict of schedule siya, siyempre maka-attend siya siniya kay national iniya nga event, no? Kag once and for all, may baluan kung ano gid ang iya balatyagon, kano ano yang mental capacity. Like in America, Bombo Pons, sa Amerika, beginning 1960, wala gid sang okasyon o isa ka tinion nga wala sang debate ang mga presidente nga nagapapili. In the past, si Joe Biden kontra kay Trump kag ang naliligad debate.
iniya for the first time there is a Philippines nga may debate nga ang isa ka kandidato wala nag-attend. Maybe may ara man siya nga rason niya nga iya. Sila na iya nakahibalo kung anong lakat sang pamulitika Bongbong Pons mo. Guro nakita yan ni Bongbong Marcos nga bisan ano pa nga sugid nagapanguna siya sa survey. So sa nambal ko na dapat respetuhon na lang sa iban nga kandidato ang pag-decline ni Bongbong Marcos kung nga hindi siya magpa-interview. Kabalo naman. Kay tungod na kabalo na siya nga daan, ang focus sa mga panelists will be on the wealth ni Anay Presidente Marcos kag at the same time ang iyang disqualification case nga wala siya mag-file sang iya income tax returns for 4 years. Kinabalaan na nila, anticipate na nila nga those will be the questions. So, and that explains why maybe nga wala siya mag-attend. Ang problema naman subong sa interview kay tungod kay BP Leni, hindi maayo ang iyang signal. Ang interference sa interview, hindi mo makuha kung ano gid. Although nag-mentionar siya, ang focus ang iyang agenda will be transparency. Di sila tanan, pareho na tanan, nga gusto nila pangkambyuhan ang tanan kung si Manny Pacquiao pa. Lahat ng mga magnanakaw, dapat ikulong. Oh, yun. Presohon pa yan, isa ka lugar. But, you know, bisan na muna si Manny Pacquiao, Senator Pacquiao. Ako, first time nag-believe ko kay Manny Pacquiao, no? The way he answers the question, na medyo pa na siya, daw pang senador na siya. Where before, sa boxing hero pa lang siya, wala pa siya mag-senador. Medyo alang-alang iyang panabat, subong mayo iyang training. That's why, Bongbong Pons, hindi katingalahan nga siguro, maka-pick up na niya si Senator Pacquiao, no? Kag si Mayor Isko Moreno, maayo man ang iya panabat. Kantumi, siya ang pinakamaayo magsabat iya sang mga questions, no, with all due respect sa iban nga mga kandidato. Si Isko Moreno plastado, maayo ang iyang ulo malang iyang gimensionar sa iyang platform of government nga ilimuon niya, pero maayo man siya magplastar, no? Kag si Manny Pacquiao dako ang improvement kag the presidential na si Manny Pacquiao. And the good thing about the interview sa ila, wala sa may namangkot sa mga negatibo bla. Wala bla komparasyon, just like unlike ang interview ni Jessica Soho na pamangkuton niya si Leni Robredo, niya anong masasabi mo kay Manny Pacquiao? O anong masasabi mo kay Ping Lacson? Siyempre yung sabat sa isa mga negative, no? But it's good nga ang panelist naton sa KBP, maayo gid very fair ang ilang mga questions. Bisan si Bombo na panelist, maayo ang ilang pang question. And to me, dako ini nga bagay na nabatian naton ang aton mga kandidato nga naga-explicar sila kag ang aton nga panelist wala isang biases, no? Plastado mag-question, sincero ang ilang pag-question, kag wala tuyo nga mag-put down sang isa ka kandidato. Yes, it could have been better kung naka-attend si Bongbong Marcos, no? Kay wala man siyang negative nga mga questions, except tabi nga nagambal si Calio de Guzman, ang iyang platform of government na dapat ang mga nakaawat ni President Marcos ibalik na ang ipanghatag sa mga puguluyo. So in summary, Bongbong Pons, in summary, una gid, mayo gid nga na-interview sila, no, nationwide, kag bisan si Calio de Guzman, although nga matawag tang ano ni siya, pero makita mo ang ang iya dating medyo leftist gamay, kag pro-labor, gusto may empowerment sang mga laborers naton, gusto nga sweldo, kag ibalik ang demokrasya, kag ang mga brothers nato dira sa Mindanao, dapat man nga itratar sila, kagatagan sila sang nagakaigo nilang autonomy, no? Pero kung tanawon mo gid, ang iban dira nagsiling nga kuno solberon ang problema sa mga rebelde naton. Those are, to me, those are rhetorics, no? Kaya ang tanan,
pila na ka presidente na agi bisan si President Digong amo na sa iyang 2016 platform of government nga ang once and for all ining mga rebuilde naton na madula na instead nga madula abort ya ang negosasyon sa mga utod naton sa bukid nga mga leftist siya mismo nag-abort sina and the president also said nga iduso iya ang federalismo di wala yaman matuman no that's why initanan nga platform of government mga plano lang ini pero hindi kita nga mga pumuluyo mag-expectar na kung naduda ang hambal nga tagan gid kuno sang 1 million o bali 10 million ka housing unit sa mga Filipinos kagatagan sa gusto nga sweldo kung si Kaliyo pa nga ang sweldo ya sa provinces Palario sa Manila these are pantumi mga promisa malang ini we all know that promises can be broken. So depende na ina kung tanawon mo gid halin pa sa unang nga presidente halin sa 1935 kay Chimpo ni Quezon tubtob sa kay President Marcos ato tanan nagduso sang platform of government. Ang question is sa agenda subong ni Isko Moreno nga pulo kung sa kay Manny Pacquiao 22 ka points ini bala matuluman ni tanan. There are some nga matuman. There are some nga hindi man. So we should not expect na ini tanan ang ginaduso na ginapromisa sa aton nga mga kandidato matuman ini. We should also give them the benefit of the doubt na kung kaisa hindi gin man na matuman. For example, si President Digong Duterte linya sa 3 ka bulan papason ng droga. Di mapapas mo na. Siyempre hindi. Ang reality ang ginatawag, lain man na sa promisa. You thought all the while na it is easy for you to eradicate sa ginatawag droga, but dra mo ma-realize na bisan presidente kagali, hindi mo siya madali-dali. Ang ambalya, 3 months, naglabot na 6 3 months? years, nag 6 years na. Yes. Basta 6 years, di ba Japon? Wag nag 3 years, wag yapon. So nagambal na si Trillanes. You see, promisa mo, ay matuman. Nag 6 years na, hasta subong ang droga ara magyapon. So these are matters sa Bombo Pons na hindi man kita nga hapos na maging platform of government. Bisan sino high school da, pwede man na mabutang. Ang question is, ang gusto mo, are this realistic? That is the question. Amo man na, bisan sa lokal ka nga mga politiko, Bombo Pons, mapromisa na si Mayor Beng, Iban Pagidira, mapromisa man na, tanan nga mayor sa Negros Occidental, mapromisa na tanan, amo ni, tagaan ka mo housing, ang inyo universal healthcare, libre na ini ang inyo nga pagkadun sa ospital. These are promises. But kinanglan, ang approach niya sa mga butante Bombo Pons, nahatagan taman sila sa ligwa ang aton nga mga kandidato. Kung napromisya sila, well and good. Pwede na sila sukmatan. Pero we should not expect nga base mabuto kamoya sa kandidato because of his or her platform of government. Do not believe in all these things, no? Nga amo ni nga dulaon ng korupsyon. Bisan si Digong, yan dulaon ko korupsyon. Katapusan ng formally ara iyaman lang ang mga tao da subong ang nagakaigo iya mismo nga economic advisor involvement mismo ang iyang mga suod na gid sa iya mga tao involvement sa among mga corruption. So both silingon, what I am emphasizing is the fact nga there are things nga gusto mo man tani matuman pero kung ara ka na da presidente hindi mo man na siya mahimo. Ang isa dira, the question was asked about anti-dynasty. Kung inibilang anti-dynasty law, nga ra nagid dia Bombo Pons sa konstitusyon, madula mo ni. Do you expect nga ang bata mo sa dason ng politika hindi magdalagan? Can you enact a bill or a law nga sa ining eleksyon si tatay mo makadalagan pero sa next hindi na pwede mo utod, hindi na pwede mo bata, hindi na pwede mo asawa, hindi na pwede mo pakaisa. Ini siya, panang iniya, mga kung sa mga rhetorics bala, nga hindi mo man mahimo, if you will recall Bombo Pons, 4 na ka mga senador, no? Ang aton Congress,
ang atong nga Congress, ang sa Senado kag ang sa House of Representatives nagpalasar na ina sang anti-dynasty bill. Si Miriam Defensor nag-file na. Si Trillanes nag-file na. Ang iban pagidira ang mga senador rin sa una since 1986. Every Congress may nagapasar sang anti-dynasty bill. Pero ang pamangkot, may napasar? Basta subong bumbupons, wala. So, if you ask a candidate, kay question na sang kaina, kung bala, anong plano mo sa anti-dynasty? Bisan ano mo nang apasar, kay kumo ang sa mga congressmen tada, mga parinte man ang Guilty mga man sila utod. tanan? Why da? Would you believe, Bumbupons, 50% sa ato mga congressmen, ina sila tanan, may mga parinte na utod o kunidi. Look at Gloria Macapagal Arroyo. Presidente na siya. Madalagan pa siya kongresista. Hindi pagid siya kumporme. Ang iya bata, naglalagan pagid sa party list. Sa subong, kung sa iban pa, mapaway ng tani, lagan gyapon kongresista. That's why, Bumbupon, ang isa ka politiko gani, once makapungko, hindi na siya manaog. No? Hindi na siya manaog. Kung hindi siya manaog, dire, lokal na lang ta. Abi, tanawan nyo di, ano nga pamilya ni di ang nag-uyat sa aton, sang rinda sa aton nga mga pulga, hindi ba? Di ba la? Imo utod o imo son-in-law. Bisan dito sa Ilocos Norte, mamana. Asawa, Ilocos Norte. Si Chavit Singson, ang kontraya, bata yaman mismo. Ang bana sang iya nga bata, madalagan man, makontra man sa iya. Dito kung magkadto ka naman dito na yon sa Bicol, kagdira na yon sa Kamsor. Ara mga tatay na tatay kontra bata. Kung magkadto sa Binay, tatay kontra nanay, magutod kontra nanay. So you see, that is how amuna sa politika Bumbupons, no? Amuna siya kung mga coach pa sa politika. There are no morals in politics, only convenience. Okay? No pagid. There is no impossibility sa ginatawag ng pamulitika. There are no permanent friends, only permanent interest sa pamulitika. Correct. That's why, ini nga kultura, Bumbupons, diri sa pungsod Pilipinas, lain ang kultura sa ibang man niya nga pungsod. Look at Amerika. Ang Amerika, two-party system lang. Okay? Kita ya multi-party system. Mamangkot, ginigin sunod naton ining ato 1986 Constitution. Nasang una, dua man lang, liberal man lang, nationalista parte. Pero pag 1986 or 1987 Constitution niya, multi-party system na ta. Look at other nations like Germany. And Germany, multi-party system na da. But the model is Amerika. Because sa Amerika, duwa lang yung kapartido. Da ka lang makadto daya. Hindi nga sa aton di, ang politika diya, why na niya biring? Imagine, ang PDP laban, di majority party, why isang official ng kandidato for president? Di kakita, abis na. We're in the world. And for the first time in our political history, may area kita yung na-schedule na pwede ka makadalaga. May schedule pa sang substitution. That's why, it was chaotic because pag dalagan mo kali, pwede ka man ma-substitute. Kalamutan, we become clowns ang aton. This now, kung sakwan pa ang pamulitika dati sa Pilipinas, short of saying, natinarso. Tungod kay, imagine, hindi magdalagan si Sara Duterte. Ma-file si Bato de la Rosa. Withdraw ni Bato de la Rosa. Mabuli si Bongo. Pag bulos ni Bongo, ma-withdraw man lang siya. Kung si Presidente Gong madalagan siya senador, tapos ma-withdraw man siya. So, din kakita sinabi nga ang PDP laban, which is the major political party, wa isang kandidato. Lain hasta pasubong ara padagyapon sa Comelec, hindi may baluan kung sino gid ma-represent sang PDP laban, ang kusiwing gid bala kun ang pakyawing. So subong Bumbupon, pinaka-sadya kag pinaka-exceptional ni sa political history naton. For the first time, here is a commissioner na wala na magulat niya sang collegial decision, sang first division, kundi nag-una na siya. This is the first time in our political story, Bumbupons. Okay, sige. Anyway, going back, no, ang ako lang ganyan, attorney,
tatlo man ang yang ako magani mo. Anti-criminality campaign, corruption, kag poverty. Amo lang na, no? Kay ti para mangin specific bala kay ti balo kita ang corruption kung siging corruption, issue sa corruption kag damo corrupt nga mga elected officials, mas nagadamo ang pagado nga nagalala no ang ilang kuan ano nga sitwasyon sa pagpangabuhi no. Dapat amo ning i-address nila no, attorney. So anyway, at least no ara nabatian ta na although ini why niya ang KBP upod na ang Bombo Radio Philippines Trimedia no, why niya sa may paboran kung kag ginakapanyahan kung sinong butuhon da. Ang importante nga nabatian ta sila. So kung ara pagin si Bumbong tani nangin masadya pagin. But lastly, attorney, anong imo nga mensahe no sa aton nga matag pramati kati nagsunod man kay ina no sa nga aton nga panata sa bayan the KBP Presidential Forum. Talking about corruption, tanan siling mawais corruption. Question, can you eradicate corruption? The answer is no. Biblically, tiyempo pa yan Kristo yara na yung corruption. Gin-bribe gani ito si Judas ang 30 pieces of silver. But silingon bobopons, you cannot totally eradicate corruption. You can only minimize. That's why, in a way, ako ga-appreciate man kay President Digong nga sang sugod pa lang, ang tanan to nga mga sila ni Argusino, gin pang terminate to, tanan nga corrupt, bisan migoya, gin pang terminate ya. It's only now nga inang sa Parmali na involved si President Digong. But before that, he tried his best nga madula man. He even tried his best nga madula man gani ang droga. Incidentally, easier said than done ang ginatawag ni mga promisa nga platform government to eliminate corruption. You can eliminate it maybe to a certain degree or percentage. But to say nga you will totally eradicate corruption, hindi mo na mahimo. Where in the world can you eradicate corruption sa halimbawa government offices naton, BIR ka man, LTO ka man, sa customs ka man? Wala. Even in the family, there is corruption. So, how can you expect our political candidates nga nagapipili subong nga ma-eradicate totally ang corruption? Wala da sang isa sa ila bumupons na makadula sang corruption, kundi mapahagan-hagan lang nila. But that's why nga sila nga madula mo ni siguro kung tanta bisan pa nano nato nga claim nga we are the only Christian country in the Far East, ang corruption din bumupons madula. In the same way nga ang droga mabudlay na iadulaon bumupons ang droga. It needs a political will nga dulaon na. Ako nag-appreciate man gani kay President Digong nga ginaaway ang droga, but ako naman nag-oppose naman ko sa manira sa pagdula sa ginatawag nga droga. We should also remember na ini mga utod naton sa mga squatters area, sa mga pigado nga mga lugar, no? Sila ay biktima, malan sila bubupon sa ginatawag nga problema sa droga. Hindi naton malabot ang babaw, pero dalomya among nagakabiktima. So in a way, ako oppose ko sa the manner how the drug on war is implemented. Okay. But to a certain degree, we also appreciate sa ginimo ni President Digong na ginaway agin man niya bumbupon sa droga. But sa nasiling ko na, initanan sa platform government sa aton mga kandidato, doon natin expect nga matuman ni nila, kundi nagapromisa lang sila. Tisukton lang sila bumupons, no? So sa aton na mga butante, muna mismo, mag-decide ya kung on the basis of their platform government, ara sa inyo, no? Hindi lang ang importante lang dira, nga hindi na lang kita manghikay sa mga kandidato, kundi nga tanawon naton ang ilang kasarang kag pangamuyo lang ta nakabay balo ka futuro ni bumbupon sa nakataya di subong mo kung sino di butuhon ta bata ta mismo will be affected. That's why nga all of us must participate sa sining political exercise. You have to exercise your right of suffrage. You go to one kag
pilion kung sino ginapatihan mo. Bombo Pons. Okay. So, madamo gid na salamat Bombo Pons kag mayong gabi sa tanan. Okay, sige. Salamat. Attorney Jomax Ortiz, sama sa mga politikan anis nga kwanta sa assessment sa aton gainang proyekto no ang panata sa bayan, the KBP Presidential Candidates Forum po sa mga tri-media. Sa radio, sa TV, kag sa print. Sige no? So it depends sa pan man sa inyo no? Kung sinong mangin mahamutan ninyo dira, no? Anyway, lawig pang paminsar ni. Damo pa magkalanabo hasta sa election day mismo, no? Mayo 9, tuig 2022. 47 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi may mga panumdom magita. Pagbalik ta, wala kita sa dugang may impormasyon dito kay Bombo Carla Defensor direktamente sa Barangay Handumanan. Maghahatag lang kita anay no? Sa pinakamapanumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
kini sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Pati 8 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Gabay lang Bombo ulit. Balikan tala to si Bombo Carla be. Para maka-update na dugang yung makabanan, no? Kung ano na to, nahimos na ang bangkay sang sining biktima, no? Ang biktima sa pagpanglutang sa may sa barangay Handumanan. So para atisan, no, makakakuan kita sa aton nga matag problematik. Ang ining balita naton sa nasalaan naman nga aswang nga gintira sang pana kag gingapos karon na, no, sa bahin sang pagparagad sang Bombo Hanay sa gabi. No, so ano gid lang kompleto pangalan sang sining nga biktima, no, para nga makuha ta lang ang dugang update kay damo nagapinamangkot. Sa sining nasambit iya makabanan nga insidente dira karon sa nasambit sini iya nga barangay. Ano naman ang sa likod sini, no? Check naton si Bombo Carla may defensor, no? Dugang may impormasyon, Bombo Carl, please come back. Sa Bombo Ponso, kin-confirm ni Police Major Richard Pajarito ang pangalan sinisang biktima. Amoy nagkikilala kay Joseph Hoxton, 46 anyos, kay residente ini siya sang Purok Nara Phase 4, Block 13, Barangay Handumanan, Bacolod City, Bombo Ponso. Sunod kay Police Major Richard Pajarito. Nag-aalakat ini ang biktima adra sa may sulod sang Purok Nara, madulom gid nga bahin ang natiruhan sa iya o kung sa diin ini siya natiruhan, may sunod ini sa iya pagkadugay Bombo Ponso, gininguran ini siya o kung gintuparan kag gintiro sa ulo Bombo Ponso. So after sang insidente, gilayon nga nagsakay ang suspetsado sa motorsiklo kag nagpalagyo Bombo Ponso. So isa lang ang suspect? Bombo Ponso? Isa lang ang suspect? Yes, Bombo Ponso. May na ang information naton nga nakuha sa kay Police Major Pajarito na isa lang ini, no, ang nagasunod sa iya kag ang nagtiro kag palagyo Bombo Ponso. So ini information na to kagay na ini biktima nagawaligya ini sa sang paras dira sa may area sang barangay Handumanan, nagikan man mismo sa may slaughterhouse o kung sa may slaughter dira sa may area sang barangay Handumanan, Bombo Ponso. Ini siya sa information ni Police Major Pajarito regarding sa mga kapulisan dira sa Police Station 10 Bombo Ponso. Iti bago pa lang dira na assign, no, si Police Major Pajarito. Ini siya Bombo Ponso sa kasurrenderi sa Police Station na 10 sa bahagi bala sa tukhang na ini siya Bombo Ponso. Pero susubong ang motibo sa
tiro patay sa biktima at ginahibalo pasubong sa police station 10 regarding sa motibo bombapon. Oh, sige. Ang mga interviews mo na karon batayan ta pa bati ta sa bombohan ay sa gabi. Yes, bombapon sa no, liwat si Joseph Buxton, 46 anyos ang biktima sa shooting incident sa area sa Purok Lara, Barangay Handumanan, bombapon. Sige. Bombapon sa may nag-report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla May para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Sige, dugang nga impormasyon sa saring shooting incident nga nagluntad sa ring gabi sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Mga palaps ka kag detalya no diri sa ato sa ring palatuntunan, bantayan sa bombohan ay sa gabi. Malalat sa po nato no sabay na kamo sa Santos nga Rosario. Masunod man dirang bombohan ay sa gabi. Ini si Bombo Ponce Espino. Biyernes kita nga presentasyon no, Pebrero 4 tuig 2022. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit,
paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan.
ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Biyernes, pet sa 4 sa bulan sang Pebrero sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo no nga naga-drive, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube no, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa aton nga mga balita, ginatutukan man sa mga pumuluyo no, kaina diri sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental ang Presidential Candidates Forum nga ginpatigayon sang kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas alas 9 sang aga tubtob alas 12 sang udto kaina. Ginaplastar sang 5 ka mga presidential aspirants ang ilang mga plataporma pananglita no nga sila ang magadaog sa eleksyon nga patigayonon
sa bulan sang Mayo. Sa panata ng bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ang mga aspirants ang ginhatagan sang tag 5 ka minutos agod nga iplastar ang una nga mga bagay nga ila himuon kung sila ang mapilian bilang presidente. So nagpangako si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga dugangan sini ang pondo para sa housing program kag ang pagtukod sa 107,000 hospital beds sa unang 1,000 days sini sa iya nga pagpungko. Si Senator Panfilo Lacson naman ang nagpahayag no nga lagson sini ang mga incompetent, mga corrupt kaga undisciplined government workers agod nga matapna ang korupsyon kaga ma-maximize ang resources sa Pilipinas. Ginpangako man ni Lacson no nga untaton ang importation mindset nga amo ang nagapatay sa local agriculture sector. Suno naman kaya Senator Manny Pacquiao igaduso sini ang 1 gadget per student ratio kag ang renewable energy development. Sa bahay naman ni Vice President Leni Robredo, ginpangako sini ang pagdoble sang pondo para sa agriculture sector agod nga masiguro ang food security, pagtrabaho para sa unemployment insurance, support for in-city, on-city, and near-city housing program agod nga may access ang mga residente no sa social services kag livelihood kag paglagas sa big-time drug traffickers. Ginapabutyag man sang Vice Presidente ang suporta sa modernization program sang Armed Forces of the Philippines. Ginapahayag naman ni Labor Leader Leody de Guzman ni Calyodi no nga iga-recover sang iya administrasyon ang ill-gotten wealth ni late dictator Ferdinand Marcos kag sang iya nga pamilya baw sa jagid kuntani no kun ara kaina si former Senator Bongbong Marcos no. Anyway, nalakip man sa plataporma ni Calyodi nga magpatuman sang 20% wealth tax sa top 500 richest Filipinos agod nga mapondohan ang social services para sa mga pumuluyo kag mabuligan ang agriculture sector nga mapadako ang ilang produksyon. Amoy nino ang mga plataporma sang 5 ka mga presidential candidates nga nakigbahin kaina kag do pala Rios gino ang ilang ginaduso, transparency, anti-corruption. Wala naman nakatambong sa forum si Anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bangod sa conflict sa iyang schedule. May lain siyang interview nga gintambungan nagupod ini sa show no ni Corina Sanchez kung sa diin nagluto pa to si Marcos makitaan sa mga pictures nga gina-share no may cooking show. Pero kung natawon tabla no opportunity na ini kuntani ining KBP kaya kapisanan sang nagkalain-lain nga mga media outlets bala. So grabe nga exposure tapos libre pa. Pangkampante siguro no ang side ni Marcos nga nagapanguna sila sa survey. Ila man na diretso kung ano ang ilang tambungan o kung patuno nilang imbitasyon kaga depende na lang na sa mga butante no binagbinag sa mga bagay-bagay. Subong man sa mga plataporma man sa mga nagtalambong nga presidential aspirants kay hapos man lang promesa sa mga platforms bala kung nagapadalagan ka. Let's hope no nga kung na makapungko gin man sila matuman gin man ilang mga ginapanghambal. Samtang kapin 200 ka mga bar examinees ang nagkuha sa bar exam sa syudad sang Bacolod subong adlaw kag sa palaabuton nga Domingo no Pebrero 6 tuig 2022. Ginapatigayon ang pasinawan sa University of St. Lasal no kaina kag ini ang pinakauna nga bar exams sa kasaysayan nga duha ka adlaw lamang sa baylo no nga 4 ka Domingo sa bulan sang Nobyembre. Hugot man to ang pagbantay sa mga kapulisan, partikular na sa Bacolod Police Station 4 kung sa diin ginabutangan sa mga security personnel kaga nagpatigayon man sa inspection kaina. Sumayara sang 169 ka bar examinees sa syudad sang Bacolod kung sa diin 40 ang nagikan sa USLS kag 86 ang nagikan sa UNOR no sa University of Negros Occidental Recoletos. Masubo galing kaya may duha nga nagpositibo sa rapid antigen test kaga wala nakakuha sang exam subong nga adlaw. Mayara pa sa patigayunon sa Domingo no February 6 kag sa tanan nga mga aspiring lawyers no mga nagkuha kag mga nagkumakuha pa lang God bless gid kag kabay pa nga malabot nyo gid ang inyong mga handom.
Samtang isa na naman ka shooting incident ang nagluntad sinigid lang mga gab-ino sa Purok Nara, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod, kung sa diin ginkilala ining biktima kaya Joseph Huxon, 46 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Ining si Huxon no, nagabaligya ini sa nga paras nagalibod kaga nagahimo sang handicrafts kaga sini nga gabi ang natabo may nagasunod sa iya gintuparan siya sa nga isa ka unidentified paghihapon nga persona no kaga hinali lamang agin luthang kag nadulaan gid sang kabuhi. O isa lamang ang suspetsado santo sa initial report kay Nanay Bobo Carla May Defensor kaga gilayon ini nga nagsakay sa motorsiklo. Ang background sining biktima, tokhang surrenderino ining si Huxon, apang sa karon ginahibalo pa ang motibo sang krimen. Aton ko ang dugang nga detalye tuhoy dirino sa patrol kay Bombo Carla May Defensor, samtang sa Banwa sang hinigaran, isa katigulang ang ginhigtan sang kalat sa mga pumuluyo bangod nga ginapatihan nga ini ang isa ka aswang. Nagapati ka mo mga kabombo sa aswang. So pilaso no, ining tigulang nga babae makaluluoy sa iyang nga sitwasyon. Tani no gimbutangan lang nila lana kung magbukal ti aswang So pilason gid ining babae kagaton karon checkeron kaya Bombo Carla May Defensor kung ano ang natabo nga nagdangat sa dire kaga kung ano man ang ginhimo sa aton mga kapulisan sa nasambit nga insidente. Aton man kuhaon ang detalye tuhoy sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay 2, Bacolod City. Subong nga gabi no ginapatigayon ang opening ceremony sa 2022 Winter Olympics sa Beijing, China. Makitaan sa mga litrato no sa official Facebook page sa Beijing 2022 ang mga atleta lakat no amo na siya nga opening ceremony sa Beijing's Bird's Nest Stadium pinaagi sa spectacular entrance nga gindescribe gani nga among naga-represent sa Gate of China, kag Window of China. So may mga special effects no sa opening ceremony samtang nagalakat ang mga atleta kumbaga do ahimo kuno ang stage sa ice kaya Winter Olympics nga daan no nga amo gid ang masami nga ano bala tradisyon sang nasambit nga pungsod. Ining Gate of China ang nagasimbolo no nagasimbolize nga bukas ang China sa pag-welcome sa kalibutan sa Winter Olympics game nga amo no ang ginapatigayon sa karon sini nga gabi didto sa Maya Beijing. So nagaisahanon nga delegado sa Pilipinas si Filipino-American alpine skier si Asa Miller nga amo man ang mangin flag bearer sa Pilipinas sa Winter Olympics 2022. Si Miller no 21 anyos ang pag-aupdan ni Philippine Olympic Committee POC President Representative Abraham Bambol Tolentino, Philippine Ski and Snowboard Federation Head Jim Palomar, kaga Chief Dimission Bones Floro. So maghampang ining si Miller sa slalom kaga giant slalom sa February 13 kag sa February 16. Si Miller no ang naghampang man sa 2018 Pyeongchang Winter Olympics gani ini nang iya mangina ikaduha nga Olympic stint. Kaga siya man sadto ang flag bearer no sa 2018 so excited na ini nga lone delegate sang pungsod in high spirits na siya gani no santo man sa iya nga mga previous interviews kung ano man ang mangin resulta dako na ini nga kadalagaan para sa iya no kaya tayang age kaduha na siya nga mangin Olympian. Pinasahi galing subong kaya bangod sa pagdamo sa COVID-19 cases sa lugar, gindula ang pagbaligya sa mga tickets bala. Kaga limitado lamang ang mga gin-invite nga mga spectators so by invitation lamang kung maka-attend ang isa ka manuglantaw dito sa Olympics. Kagyara lamang sa kapin 150,000 ang gin-invite kaya igapatuman man ang hugot nga COVID protocols. Subong no ginapatigayon ang opening ceremony kagang games ang patigayonon tubtob sa Pebrero 20 no bantayan talang ang mga updates tuhoy sa 2020 Olympics diri sa Bombo Radio especially kung makahampang na no ang aton nga Philippine delegate nga si Asa Miller. Sa aton nga Winter Olympics 2022 trivia no nakahibalo bila kamo mga kabombo kung pila ang edad sa pinakabata nga delegate sa Winter Olympics subong nga tuig. Sang kita siguro ang 16 anyos nagahampang pakita sinino sa mga
mga mga hampang dira sa kalye o kung ang iban guro 16 anyos ginapangita pa lang ang ilang handom. Pero isa ka ining US women single skater nga si Alisa Liu sa 16 katuig pa lang at 16 years old siya ang ginakabig nga youngest nga delegate sa karon sa Winter 2022 Olympics. Siya ang youngest female athlete nga naga-represent sa Team USA taga Estados Unidos ini siya kaga maga-compete siya sa figure skating. Sa edad nga 12 anyos nakahimo na inisang maragtas bilang youngest skater nga magland sa triple axel sa isa ka international competition 12 anyos. Imagine mga kabombo nagapiko pakita na guro sa edad nga 12 kaga nangina ikatatlo nga US woman nga makahimo sang nasambit nga kadalagan. 51 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Bombo Jai, balikan nato ang nagluntad nga shooting incident sa area sang Purok Nara, Barangay Handumanan na Bacolod City, Bombo Jai. So sa liwat ang biktima diri kilala kay Joseph Foxol, 46 anyos, sa residente ini siya sang nasabgit nga lugar Bombo Jai. So ini nga biktima suno ka Police Major Richard Pajarito, isa ini siya ka surrenderi sa may Police Station 10 Bombo Jai nga sa information nga nakuha ni Police Major Pajarito sa iya sining mga personnel drama sa area sang Police Station 10 Bombo Jai. So sa subong padayon ng investigasyon sa mga kapulisan regarding sa motibo kung ginatiro patay ini nga biktima pag naigo gid ni siya sa ulo Bombo Jai kay samtang nagala panglakaton ining biktima may ara sang nagasunod sa iya pagkadinuran ini siya o kung gintuparan kag gintiro sa ulo after sang pagtiro o kung sa insidente sigalayo naman nga nagsakay sa motosiklo ang biktima kag nag-ako ang suspektado kag nagpalagyo Bombo Jai. So Bombo Jai, pamatian dala nato ang pakayagi kan kay Police Major Richard Pajarito. Ang ngalan sang biktima amo si Joseph Foxon, 46 ang katuig ang edad, taga Purok Nara, Block 4, Barangay Handumanan. Natabo ini kagina mga 6:45 sang gabi na ang pagtiro sa biktima. Sa mga aligasyon sang nakakita, may isa ka tawo nga nagsunod siya diri sa may bangga. Kaga hinali lang siya ginainguran kagin tiro. Wala pa naman kung pila ka lupok pero nakita natin nga may ulo sa ulo ang igo yagid. Ang pila sa iya ulo. Tapos mabala na karon kung ma-process na sang soko kung pilagid ang gunshot wounds naagom sa sining biktima. Allegedly suno sa kuan nga after nga gintiro sa suspetsado ang biktima nga nagpalagyo gamit ang isa ka motor suno sa tawo nga nakakita. I-verified pa namon kaya suno sa mga kapulisan diri sa kuan sa may bakapten tungod nga ako bago lang man ako diri na assign. May ni siya kanong previous nga kaso kag 9165 kaga ini siya nga tawo isa ini siya ka drug surrenderer sa aton police station o kung gintukhang man ini siya sa una. Yes posible pero under investigation pa ginapadaluman pa naton sang sang pag-imbestigar kung ano gid ang posibleng motibo sa sinipagpatay sa biktima. May CCTV diri sa may slaughter pang hindi kalabot sa intiruhan sa iya. Kay ara lang gid sa entrance ang review namon kagina ara lang gid sa entrance ang slaughter makita ang coverage sang CCTV kag hindi na kalabot diri sa kag isa pa madulom diri nga bahin hindi na bali sa entrance lang gid ng ang malabot sa coverage sang CCTV. Yes, amo pa na ang ginakuha naton nga may witness gid nga makasugid gid la o kun may atagid nga nakita niya ang natabo nga pagtiro sa. So amo pa na ang ginatanaw naton ang motibo under investigation pa subong.
Pero amo na ang pinapabalo ko sa inyo nga isa ini siya ka drug surrenderer isang una kag na ini siya tukhang kag i-verify namon ang ang kung may kaso sa previously sa kaangot man sa 9165. Overtime. So, ito na, pahayagigan kay Police Major Richard Pajarito regarding sa initial na background sa biktima Bombajay. So, Bombajay, at bibigay inay at tumaligdo no, ang uusod sini sa biktima kasi Helen Manggoso Bombajay. So, sunod sa iya sini nga utod sa biktima si Helen Manggoso, ini siya Bombajay sa pagkakilala niya sa subong Bombajay, naglain na gini o kung nanginubuot na ini iya sini nga utod kag ini siya nabilin sa nabilin sa area sa barangay Handumanan kay sang napatay ng ila sini nga ginikanan gimbaligya nilang ila sini nga balay no kag nagsaylo ini sila sa area sa Singkang Airport. So ini siya aning biktima na siya na lang ang nabilin sa area sa barangay Handumanan tungod nga nagabaligya ini siya sang para sa Bombajay no nga gikan sa slaughterhouse kay ang ining purok nara atubang nang ni ang slaughter no sa barangay Handumanan. So nagabaligya ini siya kag suno man sa pamilya ang nabato nila nga information nga ini ganing biktima kinasabay ini ang ini nga mga kamatan-on no nga hindi mag intra sa illegal na droga kay suno sa iya nakaagi naman ina siya dira kag hindi maayo ang epekto Bombajay kay suno man sa iya sini nga utod niyari ini siya previous nga kaso o kung na preso ini siya before abangod nga may gintatay ini siya pero madugay naman Bombajay kag sang una may yara sang nakita no sa iya Bombajay may yara na ini siya sa kunta na pero sa subong Bombajay wala na ini sila balitaan may yara sang kontra ang biktima Bombajay. So Bombajay pamatian nato ng pahayag gikan kay Helen Manggoso. Yung gabi, utod man siya na. Oo, day. Ano pagkakilala mo sa iya? Huwag man sa gid mo nga bata, kundi na sa kainom, May pamilya na siya? Huwag siya lang di isa. Huwag ba yun sa bata? Sa diin ka mo yan nag-istar na? Sa Singkang Airport. Bali siya, nga diri siya yan nag-istar. Diri man kami sa nag-istar pagkapatay ni nanay, ginbaligyan namon balay. Nagsaylo kami sa Singkang Airport. Di siya lang din napabilin, di saya kati kuwanda sa slaughter. Kadragin siya sa slaughterhouse. Gabaligya sa mga paras, gakuha sa mga paras, mga panunod dahil ginalibod siya. Kaya ano gining pagkakilala mo sa iya? May mga kontra na siya before? So may kontra, may dama suya-suya siya, pero wala naman lang ito kanareglo man mo. Tambot sa bunga nag-amo ni sa nakibot lang ko gani. Kaagi ni sa priso sa Oo. Ano nga kaso? Nang nakapatay man na sa pero dugay-dugay nakatama dahil pila nakatuig. Sa subong, timang ba mo nagiging na doon naglain na siya? Oo, subong nga naglain damo nagiging nagambal nga naglain nagiging si Joseph yung batas lain sa unay nga portugina ka barumbado subong nga wae damo nagambal di nga nagbago nagiging Joseph siya pagagatudo sa mga kabataan di nga mga adik-adik anong ginatudoan pa nga untatan nyo na hindi na mayo kaya ako naguntat na ko gani naguntat na saya wae naginasaya. O sa subong pagid may bata niya siya? Wala sa bata. May asawa na sa kasado, sa asawa ay namana, nagbulaga sa banay, sa asawa ay namana naman tapos Manila. So siya lang rin isa ka pangabuhi. Okay, so pagkakilala mo siya, nagbago na? Nagbago ako sa pagbago, ay ginayon. Kibot lang ko gani. Mga luras ka mo nakadala na? Gabi na kaya link ko sa city ay nag-ano sang ayuda, sang udet. Gabi na kami nakatapos. Paabot naman naman ito nanawag. Si Grina nga, tutupad naman pala ito sa sulod, Hindi, wala kami may nabalitaan yun, nanging kontraya dire. Waay kami kabalo. Wala kami may nabalitaan. Waay man. Pero may mga mo din nakadto. Talagsa lang kayo magbisita lang kay nanay sa patio, Kaya rata nga mo niloy na lubong, kamangod, kamangisam. Okay siya. Permito ka kadto sa inyo. Wala ito sa kadto sa balay, Talagsa, yun ang kadugay naman ito kapila na ka ba? Pila na katoy nga wala sa kakadto. To kami na hindi kakadto sa iya. Sino nga lang nato na? Joseph. Hindi. Bombajay. Helen. So, pahayagikan kay Helen Manggoso, utod sang biktima Bombajay. So, sa pagkakilala nila, no? Ngayong tao ini
Joseph kag susubong ko Baday nagbago na ini sa before no sa kabarumbado may ini ang biktima pero sunod sa iya sini nga magulang nagbago na ini ang ila sini nga utod Baday. So Baday Bombo Carla may history ini sa illegal nga droga ining biktima no hindi taman kumbaga mapalibot lang dira bala ang posibleng motibo kay kadamo sa mga factors bala nga ginhimo ini sa iya. Yes, Baday, no? So, sa subong, hindi pa patungkol sa mga kapulisan kung ano ang motibo kung aging tiro patay, hindi nga biktima, Baday. Yes, Baday. So, isa ka bypass operation, no? Ang impatigayon sa katapos ng PDEA sa may area sa Puro Kagaykay, Barangay 2, Cagaina sa hapon, Baday. So, limadri ang nagkaladakpan sa impatigayon nga bypass operation kag ang subject sa bypass operation ang mong kilala kay Napoleon Silva. Napoleon Silva, 46 anyos, Baday, kag residente ini siya sa nasambitan nga lugar, Baday. Susunod kay Agent Bamboo, Baday, ini siya nag-renta, ini siya dara sa may ini nga balay, no, ang patigayunan sa bypass operation, kag ma-consider as a drug den ini nga area Baday kag may information man ang katapos sa PDEA nga ini nga area ako ini nga balay ginaparentahan ini Baday so mo pa na ila ini i-garit out ang tagiya sa balay kung may nahibaluan bala no nga mga activities sa dira balay nga ginaparentahan Baday kag ini nga biktima ginahibalo pa kung ano ako nang suspetsado ginahibalo pa kung ano ang iyagin sini nga obra Baday. So ang kaupod o kon ang natigayunan pagin nga madala no o kon madakpan sa bypass operation ang kilala kanday Rudy Bakungon, 21 anyos, Eric Socrates, 35 anyos, Roberto Muna, Baday, kaga si Randy Gonora, Baday, 27 anyos, kag sa Trisayna, no? Amo ang out of Bacolod na, ara na sa area sa Negros Occidental, nagapuyo, Baday. Sa Baday, pamatihan na dila nato, no? Ang pakayagi kan kay Agent Bamboo. Puro Kagaykay, Bacolod City. Nagpatigayon kita sang bypass operation as well as dismantling sang isa ka drug den dere. Pila ka bilog sir ang dakop sir? Nadakpan ta ni 5 and may nakapalagyo. Atol na ni balo ng mga ngalan para madala sila sa kaso. Sir, ang background sa inyo di nga subject sa bypass operation? Subong kung pa na-verify pagbalik sa opisina no kung dati na ni sa nadakpan o kung newly identified ni sa diri nga nagapabaligya kag as well as nagapagamit sang iya nga balay as suluyopan. Iya gini balay? According di kagina is ginaparintahan ning kada kwarto di sang ini nga balay. Okay, so ang ini sir nga mga nag-upo diya sa nadakpan, taga diin ini sila sir? Mayari nga taga dere, mayari nga pangayaw ang isa taga Valladolid. Okay. So sir, ano ni mayara sa mga backgrounds man upo diya nga nadakpan? Also i-verify naton karon kung may mga kaso man ni or previous nga nadakpan sa illegal nga droga. Sir, mga pila ka mga sinimana or inadlaw sa pag-monitor sa suspect? More or less mga 3 weeks na nga ginamonitor dere. Sing ini nga balay first time naton ning nasulod no drug den. So hopefully makita taning tag-iya kag may istorya ta kung anong plastada sini sang pagpangarinta diri nga gina-allow niya ang amo ning may nagasinulod biskan sino lang nga tao. Okay, so bali ang subject niya sir, nagarenta lang na siya. Yes, so. Ano yung obra sir? Ambal niya kuno may ginaobras sa di sa sulod wala lang ko idea. Wala pa ko kabalo basta ambal niya kang may ginaobra lang di sa pero garinta di sa kay wala naman sa kuno balay kay ambal niya nasunog man di sa una iya balay. Sir, ang limani ma-consider anong level? Ang operation ta niya once nga makadismantling ta sang drug den is high impact operation so ma-consider ni sila nga mga high value target tungod nga aari sila sa isa ka drug den. Sir, pila ang nakuha nga illegal drugs? Mga more or less mga 10 grams or more nga may street value ni sa mga siguro mga nasa 68,000. So
Hindi ni sila din after sini, sir? So dalonin naton sila for laboratory, drug testing, and pagkasakaan naton sang kaso siguro by Monday morning. Anong pagkatubangan nila, sir? So magpasaka kita section 5, 11, 6, 7, 12. Sa ila? Yes, sa ila tanan. 9165. Pamajay, so mo ito na pahayagikan kay Agent Abambo regarding sa inyong tatikay ng bypass operation sa puro kagay barangay 2, Pamajay. Yes, Pamajay, so dari kita bala Pamajay doon nag-trending gid ini nga 58 anyos nga babayi Pamajay nga kinaligar aswang no ay ini siya Pamajay ang higot no kung naging nakop sini sang kapumuloy sang barangay Gargato na ini suno sa pumulio dito Pamajay isa sa aswang no so padulungan nato no kung nagkuha kita no sa information sa mga kapulisan so ini siya ginkilala kay Janilyn Valencia Pamajay nga taga barangay Aranda Pamajay susunod kay Police Captain na Ryan Villasario hindi Pamajay may nabaton ini sila nga information gikan sa kagawad sa barangay Gargato kag sige yun girespondihan ini sa mga kapulisan kung pag-abot dito sa mga kapulisan Pamajay wala na sa higot ang 58 nga babayi Pamajay kung nang 58 nga anyos ka sigulang Pamajay wala na sang higot no so imbalikan liwat sa mga kapulisan mangud nga nakita na nila sa social media nga gihigot ini gali nga tigulang Pamajay kun ini nga babayi no so gimbalikan kay kandakan sang investigation kay ang ining babayi Pamajay so pag nakita nila mayara sang pilas sa kamot kag gindapatan o kung gidala ini sa ospital para madapatan sang nagakaigo nga pag bulong Pamajay so ginahibalo pa ang rason kung diin inihali ng iya sining pilas o pagsaka niya sa atok o kung ang paglabo sa iya kay so ano gidang natabo Bombo Carla bali prior sa nakitna sa siya bala nakitaan siya nga may mga higot ano gidang natabo sa iya kag sa mga pumuluyo suno kay Police Captain Ryan Villasario so before no sang girespondihan ini nila nga insidente ini nga babayi nga 58 anyos Pamajay nag-ara sa babaw sang atop kag sang may nakakita ini sa iya damo may nagahambal na kawatan aswang do mo na bala Pamajay isa ina kabalay ang iya siningagin na sakaan no kag nagsaylo pag ini siya sa pihak na atop pag dito na no na bulabog na ang mga residente sang barangay Gargato kung sa may isa ka purok sa area sang barangay Gargato Pamajay kag dito na pag mayara sang kahoy no mga ang kataas ng isang balay nga sa kanya Pamajay mga 90 to 10 feet no mayara sang kahoy nga tupad so dito posible nga dito ini siya nag-agi sa pagpanaog nga Pamajay so nagdalagan pa ini siya ay syempre ginkuyog na ini siya sang pumuluyo kag dito na ini siya no ginhigdan ini siya sang pumuluyo Pamajay. So Pamajay ati una-una no ang pamilya sang biktima o kung pamilya sing 58 anyos wala pa hindi kung tani plano nga mag-complain no. So subong Pamajay o kung na pinakulasan sa mga kapulisan na ila complain kung nga amo na no pwede mapasakaan sa kaso ini nga mga naghigot sa 58 anyos nga babayi Pamajay. So kaya nga daan Bombo Carla may ini nga daan no sila pa to siguro ang nagasto bala sa hospital bill ti kayo kamahal pa nga daan magpa-ospital sa karon pero ining babayi wala man sa nga kumbaga diferensya sa pamisaron nga tuto siya sa atop abi sa mga tupad balay. So Pamajay hindi yan ni tupad balay no kasi taga barangay Aranda ini siya sunod sa iya sining nga pamilya nangihi lang ini siya kag nakibot na lang ini sila na wala na nakabalik. So sa information nila naglakat ini nga 58 anyos kaga dito na ini siya nakitaan sa barangay Gargato nga ara na sa babaw atop Pamajay. So nagasuprar sang depression ini nga 58 anyos nga babayi kay tungod nga kung sa nagsugod ani sang pagkadula sa iya sini nga bana Pamajay kag ginahibalo pa ini subong no sang mga kapulisan kung diin ang iya sini nga bata kag kung may bata ili siya Pamajay. So gali Bombo Carla no sa lain siya galing nga barangay so hindi siya siguro kilala sa mga tao kag gabi pa natabo ining insidente Bombo Carla. Yes Pamajay hindi ini siya amo na nga ginhigot kag hindi siya kag
damo suspekto no ang mga pumuloy sa barangay Gargato kay hindi ini siya kilala sa area sa barangay Gargato kay lain ang iya siniya nga barangay Bambajay. So Bambajay, pamatian nato na pahayagi kan kay Police Captain Ryan Villasario. Ang pinaka-information nato nga man na nagtawag si Kagawad Tugado ang barangay Gargato sa amon nga may na dakop kuno nga tigula nga nagsaka sa atop Kabalay. So nagresponde ang aton nagadto dito ang aton na alert team together sa aton investigator. And then pagkanto namon amo to ara naman dito ang relatives tapos wala na nakatali ang tigulang. Okay. Oo, okay naman ang nakita naman nga visible nga pilas isang sa kamotya. Amo to gindala naman sa sa diri sa hospital para matapatan sang medical treatment. Yes, sir. And then wala naman nagreklamo ang ila relatives tapos that time hindi na naton maistorya si si ang tigulang na ginatry sang Yes, sir. 58 years old. Oo. Okay. 58 years old. And then pagka buwas, Yes, sir. may naanuhan kami sa social media nga gintali siya gintali sa sangkalat. Yes, sir. So nagkanda kami to follow-up investigation. Paano ko na mga investigator to verify kung ano katuod ang amo na. So amo to namon o may nagtali manggid sa sigulang amo na naanuhan kay na anuhan nila nga aswang kuno para ginhiktan nila talian nila sang kalat para hindi makapalagyo o amo nang naton. And then so namon ang relatives kagang may kaistorya naman siya. So ginambala namon sila kung ma-file sila sang complaint magkadto lang di samon. Yes, sir. So, sir, sino ini, sir, ang naghigot ya sa iya? Ang naghigot sa iya, ang amo na, ang hindi na parente, ang taga Gargato. Oh, so may mga names na kami pero hindi ko danay i-reveal. Okay. Kay wala pa man ta witness man, kag wala pa ta pero may mga suspect na kami sa gatali sa iya. Okay, so sang nahigtan ini siya, sir, wala pa nakitaan sa iya sining mga parente? O kung mga bata niya, wala may pa, bata niya wala siya? pa. Oo. Ang iya ni daw auntie yan ni si Susana Valencia. One ay relatives ni Jeneline Valencia. Yes, sir. Na namon nga may gasuffer na sa depression tungod sa pagkapatay sang iya asawa. Wala pa namon maayo ginano ko nang may bata ni siya pero amon lang ni ang nagpindog as a relative si Susana ang iya ante. Pero wala pa namon naturo kung may mga bata pa ni si si Nanay Jeneline. So bali, sir, siya lang ni isa sa ila sini nga balay Star? Bali dito man na siya sa ila ni Susana ni Gaistam. Oo, adgra na ang ila mga pamilya man dira sa may sa barangay Sitio Mansulao, Aranda. Taga Aranda na siya, barangay Aranda. Paano ini siya, sir, nakalagpot yung sir sa may Gargato? Suno sang sa mga relatives nag-CR lang ni siya, then lakap na dayon pakadto sa Gargato. Actually wala nila na tipangdan dahil kay na nadula na amo to na ginapangita nila. O wala siya sang iya panumduman that time. Kag hindi naman siya may istorya that time nga ginano namon, wala siya gambal-ambal. Paano inigali nila, sir, na hambal, sir, nga nga aswang ini nga tigulang, sir? Kay ginano nila nga ara sa babaw sang atop. Noon. So may nakakita nga isa nga residente dito sa may barangay Gargato nga ara sa babaw atop gaano sa kuno, sir? Ato lang sa dito sa babaw atop tapos may nagambal man nga kawatan may araman gambal nga aswang. So sir, ang sakaan niya ni nga balay, manubo lang, sir, may tawo man?
May aratao, oo. Tapos medyo may medyo araman ng height siguro na ara sa mga 9 to 10 feet. Galing kay may kahoy mo. Oo, posible dito siya gaagi sa may kahoy. Okay. Ginanuhan niya, oo. Kag ang pilas nga ni sir nga naangkon sa diin ini sir sa paghigot sa iya o kun ang pagsaka niya. Mo nang ginaano nato no kung may naghambal man nga paglabo o kung paglagan niya nga na sandal sa o kung so amo nang ginaanohan naton. Ang tupad balay nga ang una-una diri man siya sa Piak Balay. Oo, tapos sa pagkadason dito naman siya naglumpat sa Piak na Balay amo tong nato. Oo, tapiray lang. Mga alauna sang kagahon. Ano nga adlaw sir? Sang February 3 ang pamilya. No. Oo, ma-file man sila no sang complaint. So ikita naton. Kay una-una wala man sila, hindi sila interested nga ma-file sang complaint. Sang sinanga gabi, galing kay pagkabuwas amo to nakita naton nga ngapos gali sa social media nato na balaan. Oo, amo to din nagkandak ta thorough investigation kung do nga gintansa. Ginahulat pa namon nga magkadto diri sa police station para maanohan naton, maklaruhan naton tapos makagather ta mga witnesses kag mga evidences para sa ma-file naton nga complaint. So sir, ano ni nga kaso ang mapangatubang sinisang mga naghigot? Una-una pinaka naton is physical injuries. So ang pag-post ang media kag is aggravating circumstances lang na siguro pwede naton maano, and then may pa nga ginlabo sa, so posible pwede man naton maanohan kung sa likod mo, pwede naton ma-frustrated murder or kung may indicators kag may evidence kag witnesses kita nga makuha nga nakakita sa ginlabo sa. Amo pa nang ginaano naton nga mapamedical kay hindi man siya visible kay kung may nilaban may dugo, wala man dugo, pero basi lang. Hana or basi hindi talumang or amo nang ginaano naton ginalantaw nga anggulo. Anggulo. Sa kagapon, undecided pa sila, pero na contact naton nga mapasaka ko sila complaint. So ginaano pa naton, ginahulat pa naton dire ang aton mga complainant kang biktima. Bomba Jai, so mo to no, ang pahayagi kan kay Police Captain Ryan Villasario regarding sa nagluntad no nga incident ko na ining ginaaligar na aswang no nga nagapanaka sang atop sa area sang barangay Gargato, Bomba Jai. Bombo Carla, alauna sang kaagahon abi kung may makitaan ka nga nagasaka sa babaw sang inyong atop, anong imo panumdumon? So, Bomba Jai, syempre no, base ko makambag kag inya kawatan, pero hindi man to the point nga hitan mo ini nga biktima no kay sa paghigot sa iya wala naman siya waras Bomba Jai no. So nakaiban siguro kung makambal magita siguro no nga base kawatan ang yara sa area, pero not to the point nga higtan no kay siguro syempre ano man naton nga Sigulang pagid Bombo Carla yes, nga sigulang daan, kagati babae sa pa. information, kaga mayara pa sang depresyon nga ginabatsyag ini nga biktima o kon ini nga 58 years old na Bomba Jai. Siguro galing Bombo Carla kay taga-Hinigaran sila no dito sa mga surgoro nga bahin sa nga Negros Occidental, nagapati sila siguro sa mga aswang galing kay makaluluoy ang masalaan bala Bombo Carla kayo may ginlabo pa ini kuno. So grabe gid ang iyang ginagom kay may depresyon siya gali. Nabogi kani Bomba Jai no. So mo pa na ang pagka-sekaron pagit Bomba Jai sa medical sa 58 years old no kung may nilaban dito siya sa likod kay Sir Villasario do hindi man gid ating kitaon, pero kung makita ini sa medical depende no kung ano ang pagkatumangon sa mga nagigot kag sa mga naglabo sa 58 years old Bomba Jai. So Bombo Carla, kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Yes, Bomba Jai, so far malinong-linong na. Madamo gani ang
pagsakay sa mga salakyan Bombo Jay, no, busa gid. Makita diri naton nga hindi 70%, no. Sige mo ni ang makita naton, makambagi naton nga amon siya katon nga makita sa Bombo Jay. Hindi mo serve ang 70% no na capacity sa mga pasahero Bombo Jay. So madamo pagid sa mga naganilakad diri nagahingagaw pauli sa ila sining puloy-an Bombo Jay. Kawala man Bombo Carla, no, sa pagpanglibot sang patrol halin sa naliligad nga mga inadlaw, may nakitaan ka nga nagapang checkyar sa nga unod sang jeep Bombo Carla? So far, Bombo Jay, sa paghalibot sang patrol, no, wala kita may nasikatan, no, nga may nag-sumay. Basi bala kung matimingan lang paglabay nato, wala sang may nag-bantay, no. Pero kay ti ang sa information na nato, diriya sa BCTO, ang Police Visibility, ara gid Bombo Jay, sa area naman sa mga bitaw, ti amo pa na aton sining nga checkeron, kiti ginahibalot pa ni nato, no, kung sino ni ang chief no sang bitaw sa totoo Bombo Jay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jay, sa mo inang report gikan sa patrol ni Bombo Carla Media Officer para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Stat overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natitipon sang patrol. 21 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We
stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We